Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin batiin ng maligayang Pasko. Sampung taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, o maligayang Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko.
dahan-dahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, akong siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda, pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin, para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time, sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang prinsesa. Puso ko katulad ng ginagawa mo, prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Bayang magiliw, perlas ang silanganan. Alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng wataw at mo'y tagumpay na nagdilimlim. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya dapat may mamapit, ang namatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father,
May you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio.
Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw, mga hinigugma ko nga mautod kagabyan kay Kristo sa sinaikaduha nga Sabado sang bulan sang Nobyembre sa kapiestahan ni San Josaphat, obispo kag martir. Tungod sang kasugtanan sang Ginoo kag sang kasuguan sang mga katigulangan, ang mga santos sang Dios nagapabilin sa paghigugma bilang magululutod tungod kay maisa lamang ka espiritu kag pagtuo sa tunga nila. Mga muyo kita. O Ginoo, pukawa sa imo simbahan ang espiritu nga nagtulod kay San Josaphat, obispo kag martir, sa paghalad sang iya kabuhi para sa iya mga tumuluo, kag pabakura kami sa amuman nga espiritu, agud indi man kami magkahadlok sa pagtugyan sa amon kabuhi para sa amon mga kauturan. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 18, versikulo 1, tubtob 8. Sadto nga panahon, si Jesus nagsugid sa iya magintutunan sining palaanggiran sa pagtudlo sa ila nga dapat sila magpangamuyo permi kag indi magpakaluya. Sa isa ka banwa, may isa ka hukom nga wala nakakahadlok sa Dios ukon nagatahod sa mga tawo. Kag may babahi nga balo sa sadto man nga banwa nga wala patay ang kadto sa iya nga nagasiling. Buligi ako batok sa akon kasumpong. Sa malawig nga tinion, hindi gid magbulig ang hukom. Pero sang ulihi nagsiling siya sa iya kaugalingon. Bisan pa nga wala ako nagakahadlok sa Dios, kag wala man ako nagatahod sa tawo, pero sa iya kasabad, tingwaan ko nga mabuligan siya, base kon matak-an na ako sa iya pagbalik-balik diri. Kag ang Ginoo nagpadayon sa pagsiling, pamati ninyo ang ginsiling sang hukom nga di matarong. Karon, hindi ba lang ang Dios magaapin sa iya kaugalingon nga mga tawo nga nagapangayo sa iya bulig sa adlaw kag gabi? Magapabuyan-buyan bala sa inya sa pagbulig sa inyo? Nagasiling ako sa inyo, mag-aapin siya sa ila sa gilayon. Pero kung magkari ang anak sang tawo, makakita pa bala siya sang pagtuo diri sa duta? Para sa aton pagpamalandong, mamati kita kay Seminarian Leo Latube, halin sa Apostolic Vicariate of Puerto Princesa, Palawan, isa ka third year theology student sa St. Joseph Regional Seminary. Upda naton siya sa pagpamati sang iya nga reflection. Mayong aga, kag welcome sa aton programa, Brother Leo. Maayong adlaw, Sister Ninya, kag sa tanan nga nagapamati sa aton nga programa. Isa sa mga wala ginatagaan pagtamod sang tawo, kung wala sang kinahanglanon, amo ang pagpangamuyo. Isa sa mga ginakalimtan kaysa pamatyag kag pananaw sang iban, hindi gid man ano sina kaimportante ang pagpangamuyo. Kag isa sa mga ginapatumbayaan naton, amo ang pangamuyo. Siguro tungod nga una, nagasiling kita nga wala ginasapak sang Dios ang aton mga pangamuyo. Ikaduha, kis-a ginakapoy man kita, kag luyag man naton magpahuway. Kag ikatlo, natak-an na kita sang sulit-sulit sa aton pagpangamuyo, pero wala man ginasabat sang Dios. Isa sa mga mabudlay nga himuon kag paninghuaan sa sining kalibutan, amo ang pagpangamuyo.
sa sining masako nga kalibutan, mabudlay mangita sa lugar para magpangamuyo. Sa tuman kakapoy sa bilog na kaadlawon, kabudlay maghatag sang oras sa pagpangamuyo. Mabudlay ang mangintampad sa pagpangamuyo, labi na gid kung abi naton wala ini ginapamatian. Mabudlay mangintampad sa pagpangamuyo, kay tungod ini nagakinahanglan sang aton bug-os nga kaugalingon kag tiyempo. Kag mabudlay mangintampad sa pagpangamuyo, kung kita mismo wala nagapati sa gahom sang pangamuyo. Kabudlay mangamuyo kung kita may pangduwa-duwa sa grasya sang pagpangamuyo. Sa aton ebanghelyo, kita ginapahanumduman nga magpangamuyo. Kag sa aton pagpangamuyo, hindi gid man naton kinahanglan nga magluhod kag magpiyong sa mga mata. Ang importante nga yara kita sa espiritu sang pangamuyo. Ang aton tagipusoon kag paminsaron yara diri. Biskan kita nagaluto, nagapanglaba, yara sa bukid nagapanguma, kag sa tunga lawod, pwede gid kita makapangamuyo. Basta yara kita sa espiritu sang pangamuyo. Ang pangamuyo hindi pagusto-gusto lang. Amo ini ang aton pagpakanubo kag pagsalig sa Dios. Pagpakanubo nga nagapangayo kita sang bulig sa iya. Kay kabalo kita nga hindi kita kasarang nga kita lang. Ang pagpangamuyo amo ang pagdayaw sa Dios. Igahatag naton sa iya ang tanan. Kay sa iya daog kita. Sa iya wala kita kaperdihan. Ginapamatian sang Dios ang tanan naton nga pangamuyo, pero ginatuman niya ang makapamaayo sa aton kag sa nagakaigo nga tion. Kung ano kag san-o pwede nga hindi naton maintindihan subong nga kinahanglan naton magtuo. Isalig naton sa iya kay sigurado kita nga mas nahibaluan sang Dios ang makapamaayo sa aton kag sa aton isig katawo. Gani, padayon lang kita nga magpalapit sa Dios paagi sa pagpangamuyo. Padayon lang kita nga magapamati sa iya, kay ang pangamuyo, hindi ini magabag-o. Bisan kisaabi naton wala may nagakatabo sa aton pangamuyo, pero ang Dios mahipos lamang nga nagahikot para sa aton. Hindi naton pagkalimtan ang magpangamuyo. Ano gid bala ang 5 ka minuto nga pagpamalandong sa sulod sang 24 oras nga ginhatag sang Dios? Ano bala ang pagsindi sang kandila para maghatag kapawa sa aton kabuhi nga ginhatag sang Dios? Hindi pa bala tuman ang mga bituon, ang hangin, ang duta nga ginatamna naton, ang baybay kung diin kita nagapangisda para magpalapit kita sa Dios, magpamalandong kag magpangamuyo? Sa liwat, kita ginapahanumdum kung ano kaimportante ang pagpangamuyo. Ang Dios nagapanghikot kag ginapamatian ang aton mga pangamuyo. Gani, hindi kita dapat madulaan sang pagsalig sa iya. Mangin mapinadayunan kita kag maging tampad sa pagpangamuyo. Madamo gid nga salamat Brother Leo sa imo matahom nga refleksyon.
Kag sigurado nga ang aton mga tagpalamati may natun-an na naman, kag may mabalon nga mensahe sang ebanghelyo para sa pagpadayon sang ilang nga pagpangabuhi bilang mga sumulunod ni Kristo. Madamo gid nga salamat Brother Leo, kag hasta sa madason. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sa Bombo kahit
kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong, pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 43 dias na nabilin bago maabot ang adlaw sang Pasko. Welcome naman kayo pagpapalagad sa Patutunan Bombo Reports First Edition. Pang sa balong edisyon sa Patutunan Petsa 12 kita karon niya sa bulan sa Nobyembre kadungan sa balong sa konsing bulan tuig 2022. Kamusta na kamo? Welcome. Mga suki na muna matagpalawatin natin mga kabombo sa kabusan ng 61 ka mga barangay sulat sa Bacolod. Mga kabombo natin sa mabano kasulat sa kabusan niya sang aton sining probinsya. Of course, welcome ta mga nakatutok live sa aton sa FBK YouTube channel mga taga-Negros, taga Bacolod, di mas kabahan sa Pilipinas, di mga bahan sa kalibutan, nila na makitan, mabatian natin pagpalagan siningagas niya Patutunan Bombo Reports sa First Edition. Pagkuha sa ato sila, aga pa nga makuturang nga nagabulugta, aga pa natin nga matindas sa deras volantira sa mga merkado, publiko natin, kamusta na inyo siling aga, kamusta na baklanay, kamusta na bintahanay, sining adlaw sang Sabado. Pagkuha sa aton nga mga driver nga aga pa karon nagabulugta, preparara, balik biyahe, banat mo to sining adlaw sang Sabado, apisar wala sang klase, kag wala sang trabaho. Sa aton siniya mga eskwelahan, pribado man ukon pang gobyerno nga tratapan. Of course, sa aton nga mga mangisda baga pang mangisda naton lumpat sa aton kalawra ng mga mangisda naton sa Kabaybayon, mga manguma sa mga kabukiran. Ay mga senior citizen naton nga aga pa karon nagabulog tao. Gapulo pa init na siniya no. Nagapreparar naman sa ila siniya mabulaton man siniya adlaw sa Domingo. Of course, sa mga nagpreparar man ko mag-ehersisyo, mag-jogging, walking, biking, ano mga sa isang ehersisyo niya daw sa mga nag-sumba na to, haga pa man nag-himos para mag-ehersisyo niya daw sa Sabado. Of course, damo pagkita makuturan nga aga pa nagpuli na sa ila, tagsa puli bago sa ila sinipag Friday nights mga gabi, especially sa ato sininga mga young ones. Kaupo nyo tagsa sininga kay Gahon Bombo din is Rubica. No mga balita, nga aton nga patang balita aton balon sininga pagpalagad siya Patutunan Bombo Reports First Edition. Sa aton siya nagapaunaya mga balita lokal sa Gyapon kapulisan padayon nga nagatutok sa ning insidente naman sa pagpanglutang gabi sa may barangay Estefania. Sospechado padayon pa ginaka-identify sa mga polis. Matapos nga patay gining biktima sa inutang gabi sa Guasi na ginaboardingan. Ining saya ka barbiro nga maigo sa isa ka bala gikan sa isa ka lutang sa sospechado nga nagasakay niya sa motorsiklo. Daw nga pagin nato niya mga balita lokal, ang Negros Oriental may ara na ko 29 ka mga patay sa kaso iya sang dengue, kag may 28 na ka makumpirmado nga kaso iya sang kolera. Kag si Vice Governor Jeffrey Ferraro mas ginapakamayo nga pabilin kita o kunin buhion liwat in Negros Island Region sang sa rekomendasyon sang NIDA ang mas mayo pa kuno nga magpaidalom lang sa sub-region ining Negros Occidental kag Negros Oriental. Sa balita natin nyo sa palibot sang pungsod, ang Department of Health nagpanugyan karon sa mga kabataan nga magkaroling sining paabot niya sang bulan sa Disyembre nga dapat gid magamit magsuksok sang face mask. Abisar nga ti voluntaryo na lang gani ang pagsuksok ta sang face mask bisan sa mga indoor activity.
Dugang pagkain nato niya mga balita national, ang suspendido nga Bureau of Correction Chief, no, si General Bantag, nag-question karon, no, sa mga impormasyon nga nag-abot kuno sa kay Presidente Bongbong Marcos, no, sa bahin sa pag-ulamid siya sa kaso ng pagpatay sa journalista nga si Percy Lapid. Sa balita naman nato niya sa luwasang pungsod, mga ASEAN leaders nagpanawagan karon nga dapat ipatuma na isa ka masangkaron nga peace plan, no, dito iya sa pungsod Myanmar. Sa muna mga balita nga aton nga butamol balita aton yung baloon sa lingaga pagpalagay sa Pratutunan Bombo Reports First Edition. Oras nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligan stock na nga alas 4 sa nga kagahon. Kaya kayo ko ang report sa patrol sa bayan siya ng update sa gintiro kagabi dito iya sa may Barangay Stefania, no, Purok Fortune B, Barangay Stefania sinisudad sa Bacolod sa DNT ining biktima ang napatay gid magkamanan. Dumduman nyo sa Anthony Pumasyon, kadugangat nila ko sa reporting Bombo Carla Defensor, daw relative ni siya or pakaisa ato balang nadakpan sa sila sa drug bypass operation sa Barangay Mambulak atong nag-viral nga nag-hublas iyamang kaminan. So ginibalo pa na ko ano man yung motibo sining pagpatay sining biktima, kay daw may-ari man sa ganing kaso ko ng rape nga na prisuhan niya pero doon nakagawa ni siya ito balok ano mga base may mga arrangement nga nakagawa ni siya, no, so gumawa di ka ng mga motibo ginasundan man sa aton sining kapolisan kaya nga sospechado isama lang mo nga nagasakay man niya sa motorsiklo matapos nga tiniro ining biktima nagapalagyo ining suspect sakay sa motorsiklo mga kaminan. Ito lagid makabawi, no, lagid makasalbar ining nasambit yan nga biktima. Bulong tani karon sa dugang pa nga mga paye kag dugang nga mga investigasyon sa aton kapulisan sa area sa police station number 4, no, do nag pila na ka mga binulang do nagkanay-kanay na sa syudad sa Bacolod naghagahanaga ng mga kaso sa kaso sa tiniruhay, kaso sa pagpamatay. Ari naman nagbalik naman mga kaminan nung dumatong nagliga daw last week lang no, 2 weeks ago. To balang gintiro man to sa may area sa Tangaw ba tong isa ka tag-iyas isa ka kwanman ka Palabukan sa may area sa barangay sa may barangay Fortes Libertad tong galabayan man sang duwa ka mga suspect nga nagasakay mas motor ining biktima nga nagamotor man, no, tinag-huray ay blatos nga sa highway to sa may area sang Tangob tilang atalan do sulo-sobra sa kasmana. Ari naman isa naman kining kagabi nga shooting incident that's may Fortune B, na Barangay Stefania syudad ya sa Bacolod daw ulo giniblang igo sa suspect sa asang biktima, no, nga maningin tunaan man niya sa gilayon niya yang kamatayon natumbalan to sa ginapong kuha niya samtang hampang-hampang to sa cellphone niya, pinalapitan lang to sa sospechado na pinalukpan, no? Isa lang kalupok ang nabatian sa mga palibot, sa mga residente. Nakita na na dugoon kay nag-rayad na ining biktima. Sino yung biktima nung pinakalites yung insidente, pinakalites investigasyon sa ato siniyang mga kapulisan dahil sa may area sa police station number 4. Of course, kahapon man ito, masubo-subo man itong insidente dito iya sa may Banwa sa Calatrava. Ito blank insidente ito sa kalipasero nga jeep. Nakabunggo sa puno sing kahoy patapos nga na loose brake, nadulaan sa prino. Grabe man itong iyang pasero, sobra 30 bilog. May pasero sa sulod, may pasero sa ibabaw. Galing kaya timamunin lang ang biyahe ni mga pang
bukid-bukid nga biyahe, ba spektaron tagi manang at mo nang magkargahan ay sing pasero kasi bala naman kung mga malagyo yang mga ginabihian pa kadto sa mga rural barangays, spektaron magina kasi pasero sa sibabaw pa kon kuha na bala, mga sapo na, mga last trip na pagbiyahe. Di muning ang mga kuha man na, follow up siningaga ni Bombo Carla Defensor iya sa patrol. Di magsalita kahapon, isa ka shooting kagabi, aksidente sing hapon, mga apat gidang mga kabuhi naman. Buda ito may mga critical pa ito sa aksidente kahapon dito iya sa may Banwa sing Calatrava. Ano si Bombo Carla sa aton sining paglili man sining kakagahon aga pa daw mainit-init naton sining tiyempo, temperatura naton daw mapulo paang-paang especially karon mag ulo-adlaw naman kibanan munang pila ka mga utod naton gibati magisumong kay daw nagninit-ninit na mga brown tanay basta ligad gyud mo sinimana daw di kay ka kuana ka pahuway sining mga pag burnout yan sa aton pila ka mga repo basta may schedule kita sa mga pag-burnout diri sa pila ka porsyon sa Seneco franchise area diri sa Central Negros mga kabanan. Kadasig lang sa aton sining mga inadlaw mga kabanan po samtang yang sining ko nagapalapit kita sulod kita sa bulan sa Disyembre. Ang mga ginamatay naton nga mga kaso sa cholera kag dengue do lala nga nagalala do padayon nga nagasaka sa nagligad mga kimanan last week sa to report do 24 ka nagligad nga adlaw pinaka-latest nga report karon sa Provincial Health Office may 28 na ka mga kaso sa confirmed cases ng cholera diri sa kabug-usan sa aton sining probinsya sa Negros Occidental ang mahilo na diri kay duha naton ka mga fatality since nga nagsugod ining kaso sa cholera diri sa Negros Occidental wala na madugangan kay siyempre uno sa aton nga mga health expert nga importante man ko batsyag ka angay sa mga simptomas ng cholera it's pwede kung ginadiarrhea ka ang pinaka the best mo imon kadto ka gid sa ospital kay once arak na sa ospital itis matagaan gid sa pagtamod tedi ganis sulod sa Bacolod sa tinikdan nga adlaw to di sa may area dang Mandalagan ato lang sinaton tong gin-testingan tong sa tukbubon to kay basti kon may ara to sing positive sa kaso sa cholera kay di sa Bacolod gasaka man mo gataas man ang kaso sa cholera man kabinan. Sinato di Senegro siya confirm sa bisa atong impormasyon nga 28 na ang kaso sa cholera kay tining bakterya nga nagatugas sa cholera ni hindi man may tubig mo base ibalam sa mga pagkaon atong gina-intake nga na-contaminate mga kabinan kay sa mostly sa mga kaso sining cholera ni ang daw duwa tatlo pinaman natin sila ang konfirmado nga ang nakuha nila ang nakontaminate na sila sa bakterya sa cholera sa tubig nga ilagin inom based man sa mga samples based man sa mga water sample nga ginapadala sa aton nga mga health expert dito sa RITM ang gina-check ini kung yung mga tubig nga source ng tubig sa mga area nga may mga confirmed cases ng cholera kontaminado muning subungadan siyempre yung mga nagligad may baha may mga pag-ulan susentib lang kung nagagamit kita sa tubig nga ginainom naton halin niya sa mga deep well sa mga bubon bla pinaka-the best yung sinadara mo nang panugyan sa aton sining Provincial Health Office nga kundo hindi ka mukhang pante sa tubig nga ginainom ninyo pabukalan gid pinaka-the best kung pinaka-safe way nga mas rin ka sigurado ka
nga ang tubig ininom mo hindi ka mo contaminate, no? Pabukalan gid makabinan, no? Kasi di ba na nagligat kasi kani sang pagluna gini kaso sang cholera, bisan una gini pang checkar na yung mga refilling station naton, water refilling station sa mga LGU nga mayara sa kaso sa cholera, no? Ini lang mga gina-deliver ginabakal naton nga mga tubig nga gininom, no? Kay subong niya sa gripo bisan to ding supply naton sa tubig nga ginakwa sa aton nga mga gripo, oti may mga gina-treat man niya halin to sa mga planta, like abi sa basiwata, may mga treatment ina ang ginabutakan na chlorine, para kung ano ang mga bakterya kay iban pa magkalamatay. Kaling problema sa dablang mga linya, ang mga tubo nga ginaagyan, ginalabayan sa aton water supply, sa aton sining nga mga gripo kay iba na balo ko mga daan ni mga tubo basi mga leak na nibla dito sa underground, no? Do tabi kundi hindi nga ginalabay mga tubo na ton pagkato sa aton nga gripo basi kung da bla mga source ang contamination, da nagasulod sa mga leak, sang linya ngati wat walo makainom ter tubig, ati data makontaminate na mga kabinan, so muna pinaka-safe especially kung may mga kabataan may gagmay ng mga ginagamit ang timpla sa gatas nila, kuti imbutahan na tubig, ang pinaka-safe ginapabuka lang yung tubig, kag din ibutang sa safe man nga bulutangan, hindi sa contaminate ka. Of course, sa ating mga pagprepara sa pagkaon, kaya kung sa daan lang sources, daan contaminasyon sa mga pagkaon, nga aton man nga ginakaon, kasi hindi ito nababalaan, pa kung mga ginabakal tanamla, kundi hindi ininda, hindi ito nababalaan kung paano ina ginapreparar, paano ina ginaluto sa kusina, kay based sa pagton, 80% sa mga kaso sa cholera, ang mga nakontaminar ang mga pagkaon ti dagi kwan na through sang process sa pagproseso sa pagkaon nagasulod o kung nagasugod ang kontaminasyon sa paghandle blang tawag food handling, nagasugod ya ang ginatawag nga kontaminasyon. So hoping ining 28 naton ka latest nga kaso sa cholera diri sa probinsya nga may duwa ang patay so far, way nag-increase, hindi na madugangan pati expect ron tanan sa pag sulod sa aton sa bulan nga sang Disyembre, sa holiday season, ang kinanay na ang party daw mo ginalantaw ang magdinaguso naman, after sang duwa ka tuig nga naganaga ng atong nga pag-giyo sa bulan sa Disyembre bangod sang pandemya sa COVID-19, subong da open na tanan, pwede na maka-party, open na, way na face mask, way na kunano, basta sa likod ba pag hinimusay, tas pagkaon, di na mula magsulod ang mga kontaminasyon, kag maglala, madaugangan naman kaso naton niya sa cholera, kahit way labot sa cholera sa acute diarrheal disease naton dito sa probinsya, taas-taas man ang aton kaso mo. Mga kabinan, damo sa mga LGUs, presmente sa kaso ko ron sa cholera, ang nagapakuna diri ang syudad ya sa Talisay, nga may 13 na ka mga confirmed cases ya sa cholera. 44 minutos na nakaligid yung stock na alas 4 sa Afghanistan. Kuhaan tarang una sa mga balita, dolong ni Bombo sa patrol, no? Magkibanan ang sitwasyon niya sa palibot niya sa syudad sa Bacolod. Kago of course, sining update, sining shooting, sining gabi sa barangay Stephanie, no? Mga detalye sining kag dugang pang mabalita upod sa kay Bombo Carla Melifensor sa patrol. Bombo Carla, good morning. Come in. Yes, Bombo, Denise, live kita diri subong sa may area San Gonzaga Street. Sa subong ti malinong-linong pa ang aton sining dalanon diri sa syudad sa Bacolod, Bombo, Denise, kag do mainit subong Bombo, Denise, no? Do
mabatyagan nato ang kapaag subong kaagahon bombo dani sa subong ti ang aton sini nga mga street cleaners ba ti tapos na sila sa ila sini nga pag panilhig no diri sa may palibot sa public plaza, palibot sa downtown area bombo dani. So madamo gid sila nga nagapanilhig diri kag taas sa subong mga tinion ti patapos na ini sila no sila sini nga pagpanilhig bombo dani kay alas 4 pa lang nagapadulong na ini sila diri sa downtown no para panilhig bombo dani kag sa aton sini nga mga PUJ do laka-laka pag gid ang aton sini nga makita nga nagalibot diri sa syudad sa Bacolod bombo danis makita nato no sa likod ko ang Halandumon Tower bombo danis wala sa gasiga no kay ginapatay na diri bombo danis every mga magtungtong 10 or 11 ginapatay na diri ang suga sa Halandumon Tower bombo danis nami ganinit sila taling bulan sa Disyembre dapat masigag na siya kay isa ni tani sa sadto sa mga attraction diri sa city Bacolod mo gali kay doon naman ko tibo siya sila mga ligang ito daw sobra man siya tuwig lapit man duwa ka tuwig nga wala ini magasiga so do ko nami man tanay bombo Carla kon pwede mo na guro amot lang kun pwede mo pasiga nabi pagsugod kagat sing kasidmon until naman sa kagahom lang magsanag na para kung gabi daw kanami man tarawon kung daw mayara ka sing makulokitan lang nga mga suga daw namin nga suga sa tinion niya sa kigabi on pasmente ti lapit ni sa plaza pasmente nga nagapasro di kita karon niya sa bulan sa Disyembre sa Manita dugang dapat nga traksyon di sa may sulod sa Bacolod bombo Carla. Yes, sakto gid tani sakto gid bombo danis no tani pasigahon no kung padulong na bi mga 5 magdulom-dulom na and then antis magbutlak ang adlaw bombo danis no kay sakto ari gid ini siya sa sentro diri sa may downtown kag sang public plaza bombo danis meron kung kaisa kung gabi do wala ini siya gasika bombo danis so siguro kasi kung kakalipatan so susubong ti wala makita diri sang may makita sang nagligad di bombo danis may bantay na dira no may ara gid sang isa sa mga persona nga nagabantay dira bombo danis sang Halandumon Tower so far sa subong do wala na makita may makita dira nga bantay bombo danis kay may mga baral man sa palibot may ara sang baral bombo danis so bantayan ni nato na base kung ipasigahon gina siya no bilog nga gabi hasta magkaagahon kay mas nami no bombo danis para at least dira ang area ilang taon naton madulom no so mas mayo pagin nga pasanagon pagid bombo danis presmente sa bulan sa Disyembre ti bala ta public plaza naton mga kahoy naton dira ginapambutangan ni sa mga Christmas lights no problema naton nga dekorasyon dira sa aton na plaza sus marami pagini kon mangin added attraction pagini ng aton sining Halandumon Tower masaling ko do ang iyang ngalan do ka signifikante man do na angod do na kwan man do nagsanto man sa struktura ti nanging kontrobersyal nimo ti hindi ta madumdum hindi ta malipatan madumduman tagid permi ining Halandumon Tower bumukala. Yes, ang pangalan pa lang nga daan bombo danis nga Halandumon ati Handumon gid bombo danis so kami pa nga magsiga no para at least nga magdugang pagid ang kanamion kung madulom ang area bombo danis kag sa diri sa may public plaza wala pa makita gid may makitaan diri nga mga Christmas decorations sa bombo danis so base kung by December first week sa December makita na nato ng kasanag sa public plaza sa iti in bombo danis sa halos tanan gid ang una-una gid ang attraction diri sa syudad sa Bacolod is ang public plaza bombo danis kay ti dekada naman niya no nga natukod diri sa syudad sa Bacolod bombo danis. Tisubong public plaza ta kag NGC naton daw mo nang ang ginadapuan sa aton nga mga pumuluyo sa tiniod sa kagabi especialmente sa pag-abot sa bulan sa Disyembre kay makita mo daw mga manami nga mga Christmas light na nga nagadugang sa lingkod sa katahom sa ato sa public plaza po dapat sa lingkod at sila mang butang dira sa mga kuan bala mga Christmas decor kung mga Christmas lights sa ato na public plaza subong kita naton bukali ka guro obserbar ka man da ning mga ambot sa may waiting shade da tubangan sa police station number 1 ambot yung mga nagatinulog pa dira nga mga
kauturan naton kag sa pila pa ka porsyon dira sa public plaza bumukarla kon gabi presente mga homeless naton blaneng. Yes, sakto gida Bombo Danis, no? Mayara sa gihapon bisan diri kani sa may dalan na Gonzaga. May makitaan kita diri nga nagalapag sang mga nagabutang inisa sa ila sini nga mga karton ay dala ini sila nagatinulog Bombo Danis bisan sa mga bench sang sa sulod mismo sa public plaza mayara sang mga gatinulog kang mga kabataan kag dira man to Bombo Danis sa tubang sang Police Station 1 before may nagabaligya na dira, no? May mga trapal na dira iyak ng agahon nga makita naton nga nakatabon subong wala na pero may ara sa gihapon nga nagatulog Bombo Danis. So kiti ini mga nagatulog naton dira kasi ti mo man maka makapaguba sang manami naton tananawon sa plaza kiti sang mga nagliligad o ginapang kuha na sila da especially mga minor. Dala na sila sa dingan balay da blang balay ano na panawag sa dalom da bla sang base center skilled blada dalom to ito mayroon da bumbukar lang iya kasudad nga dagi na pambutan da mga homeless naton especially mga tigulang naton nga makitaan nga na daga ligid sa downtown naton especially sa palibot sa nga public plaza kasi una way ginada no ginapang saway na sila ginapang libot sa aton nga pulis galing lately daw wala naman matalopang das especially during sang pandemic damo gid ara man nagbalalik naman da especially nang ibanda blabo mo kala nga naga ubran na da mga car watch boy ni nagapang man pasaka da sa pasero pamantay sing magparking ka sa lakya parking ka sa motosiklo iban to naman naga tulog pag gabi bumukarla. Yes, sakto gina Bombo Danis, no? So diri na lang gid ini sila yung nagatinulog. Although tod Bombo Danis may rason ini sila nga diri sila nagakuha sa ila suni nga pang-adlaw-adlaw pero Bombo Danis paano na ini sila no gipabalik na ini sila sa tagsa nila ka mga panimalay kung dito sila ginpatniner dira sa may kilid sang base center Bombo Danis sa gayapon galing dra man sila gyapon tinir Bombo Danis sa kalabanan nato diri nga makita sa public plaza na bilang mga tsulo-tiyanggi nga gagmay Bombo Danis dra lang ini sila nagatulog sa tupad sa ila sini nga mga tsulo-tiyanggi Bombo Danis. Ano pinaka-latest sa shooting kagabi mo Bukarla sa Barangay Estefania? Yes, Bombo Danis. So nagapadayon pa ang investigasyon sa Police Station 4 sa pagtiro patay sa isa ka barbero sa Purok Fortune Town B, Barangay Estefania, syudad sa Bacolod, Bombo Danis. Susunod kay Police Major Richie Gohe, ginkilala ang biktima kay Brian Diaz. Brian Diaz, 41 anyos, kag ini siya Bombo Danis, residente ini siya sa Barangay Mambulak, syudad sa Silay. So ini siya galing o kontemporaryo ini siya nga nagapang-arkila sa Fortune Town B kung sa diin ini nagatrabaho bilang isa ka barbero sa parlor kag barbershop ni Gina Recla Bombo Danis. So sunod kay Police Major Richie Gohe sa ila sining inisyang investigasyon nagapungko sa guwasang boarding house ang biktima kag nagahampang ini siya sa iya sining cellphone sang hinali na lang gimpunduhan sa isa ka suspect sakay sa scooter type na motorsiklo kag nagasuksok sa pula nga helmet. So ginuthang sa isa ka beses sa ulo ang biktima kag gintunaan sa gilayon sa iya sining kamatayon Bombo Danis. Ang na-recover sa lugar isa ka baseyo sa bala sa gipatihan nga caliber 38 Bombo Danis. So ang background sini sang biktima, isa ini siya ka barbero, ay nakaagi ini si Diaz sa priso Bombo Danis sa paghimulo sang iya sini nga manak, no? O kung mayara ini siya nga kaso nga rape Bombo Danis, pero ini siya nahilway matapos ng pahayag nga nakipag-areglo, no? Ang biktima. So nagwa ang iya sini nga warrant of arrest. Nagindakop ini siya sang Silay City Police Station kag turnover sa Police Station 4 Bombo Danis. So kaga ini siya pakaisa ini siya ni Jezreel Diaz na madumduman naton Bombo Danis ini nga si Jezreel Diaz subject ini siya sang buy-bust operation sang Silay City Police Station. Nagtrending man ini Bombo Danis kay ini siya nag-ubah no sa tubang mismo sa Barangay Mambulak. Yes, sa area sa Barangay Mambulak ag ini siya nag-ubah sa tubang mismo sa mga operatiba Bombo Danis.
kag ini siya ang pagkakilala ni sa iya. So hipuson ini siya Bombo Dennis kag ti apat naman ini siya kabulan nga nagatinir board no sa may purok Fortune Town B Barangay Estefania. So subong Bombo Dennis ti Blanco pagid ang aton sini nga mga kapulisan sa identity sang sospetsado. Bombo Dennis, pamatian bala nato na pahayagi kag kay Police Major Richie Gohe. Pasado alas 7, nagpungko mo lang ng victim to sa iya motor. Naghampang sa cellphone niya. Then, may nagpundo lang ni sa tubang niya nga scooter type nga motor. Isa man lang drive. Gulpi lang ni sa tinero dayon. Pero isa man lang nabatian. Kag na-recover sa crime scene, isa man lang. Caliber 380 initial. So, nalagyo dayon tong gunman. Griktadaan din nag-left turn sa may gym. So, ang description is naka-helmet to siya pula, gamayon lang, mga niwangon panglawason, mga 5'4" ang height, niwangon na mo itong description sa suspect. Ongoing pa man ng investigation no? But then gin-background check ta ng victim, iya ni Obra is barbero na siya. Bali may kaso na siya nga previously sa iya nga stepdaughter sa iya nga allegedly himuslan niya. So nagwa ni warrant niya. 2019 natabo ang krimen, 2020 na nagreklamo. So nagwa warrant niya, ang nagdakop siya 2021 na taga Silay. So gin-turnover siya sa aton. And then namotong remit na siya sa BGMP. So almost a year na siya na preso. So nagpa-areglo to, that's why na-dismiss ang kaso niya, nakagawa siya. And then ang isa pagid ka anggol, amo ng background niya no, ang isa pagid kung nadumduman nyo, last may nag-viral sa social media atong ginbaybas ang Silay nga taga Mambulak, nagaubaw-uba to pakaisaya. So dire way gid na may maka tanan di hambal sa Pumuloyo kay 3 to 4 months pa man lang siya ga-board hipuson man lang na siya kag wala man pati siya board mate gin-interview ta wala man siya ga-share sa mga problems niya or mga personal niya nga mga dealings, basta mapuli lang na siya maligo and then mahampang sa iya cellphone. Nga to ni victim amo ning si Brian Diaz Iyusa, 41 years old, lalaki, taga Mambulak Silay, temporarily reside sa Fortune B. May asawa na siya noona pero anal naman sila. Bombo Carla Boti mo ning so posible duwa ka mga anggulo diri ang usuyo naman sa aton kapulisan station number 4 para mabalaan ang motibo no galing kiti sa identity sa suspect Bombo Carla daw naka-helmet mo sining ka nakasuksok sa helmet bisan mo ano pa to CCTV dira footage kung di mo makuha gid ang husto yang itsura unless naguro kung ang motorsiklo abi nakuhaan sa nga plate number kati matrace mo kung sino ga panag-iyas na kung sining naka-helmet lang kag nagapalagyo mabulubudla po depende sa pulis depende sa paningo sing pulis nga mo sisay Bombo Carla. Yes, sakto gid daw mo danis no. So lato na nato na ang investigasyon sa aton sini kapulisan sa Police Station 4 regarding diri sa shooting incident ka nagluntad sa may Barangay Estefania, Bambadanis. Pero Bambadanis, diri kita, so nakilala na ang tatlo ka mga nagkalamatay nga sa aksidente matapos madulaan sa preno ang di pasahero nga salakyan sa sitio proper, Barangay Malatas, Banwa sa Calatrava kagapon sa hapon Bambadanis. Susunod kay Police Major Lumia in Lidawan, ang mga nagkalamatay ginkilala nga Sanday Rochelle Visitacion, 32 anyos, kasado in siya, kag residente sa sitio Dugma, Barangay Malatas, Elma Baynosa, 72 years old, sang sitio Baybayon, Barangay Hilubang, kag si Araneta Agravante, 63 years old, sang sitio Hinangdanan, Barangay Hinabungan, kag ini sila tanan residente man sang
Banwa no sa Calatrava Bombo Danis. So magluwas sa mga nagkalamatay, may arasan 16 ka mga pasahero ang natalana na nga ipadalom sa X-ray, 5 ang refer sa ibang nga ospital, 3 ang under observation, kag 12 ang mahimo nga pauli na o kung nagpauli na Bombo Danis. Susunod kay Police Major Lidawan, 38 ang kung 38 tanan ang sakay sa jeep nga na aksidente kung sa diin na 15 ang yara nga nagapungko sa atop, kag tiini sila mga biktima gid no Bombo Danis. Kag santo sa investigasyon nawadaan sa preno sa dulhugon nga dalan ang salakyan, kag nabunggo ini sa isa ka kahoy nga Gemilina, kag nagresulta sa kamatayon sa 3 ka mga mambala naton may na gid ini sila no, may edad na Bombo Danis, kag muman pagkasamad man sa iban pa Bombo Danis. So yara karon sa ila sini nga kustudiya o kunara sa kustudiya sang Calatrava Municipal Police Station ang driver sang jeep nga si Jose Hiquito Florencondia, 53 years old, kag residente sa Barangay Suba, Calatrava. Kag ini siya Bombo Danis may kaso ini siya nga pag-atubangon nga reckless imprudence resulting to homicide, physical injuries, damage to properties Bombo Danis. So imagine damo gid ang o kun damo ini siya sang sakay, kag mambagi nga loaded ang iya sini nga ginadala nga salakyan Bombo Danis. So Bombo Danis, pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Major Lumiain Lidawan. 16 po na passengers. Ito po ay subject for X-ray. Then 5 na passengers are for referral to other hospital. And 3 is under observation ngayon, ma'am. And 12, pwede na po silang umuwi, ma'am. So, ang sakay na reported is 38, including po yung driver and yung conductor po. Ang nangyari po dyan is nawalan po ng preno, and sa pababa kasi na portion yun, ma'am, and overload din po din yung isa na kaya nawalan po ng control yung driver sa inamanghong jet po. According sa driver, 15 po yung nasa taas po, yung sa roof ng jeep po. Meron na po, ma'am. Yung 3 pong namatay ay sina Rochelle Visitacion, E. Binilan, female, 32 years old, married, in a resident of Sitio Dugma, Barangay Malatas. Then yung second is si Elma Bainosa, E. Oriense, female, 72 years old, in a resident of Sitio Bayon, Barangay Hilubang. And tong pangatlo, ma'am, is si Aranita Agravante, E. Maluluon, female, 63 years old, married, and resident of Sitio Hinagdanan, Barangay Hinabungan, all of Calatrava, ma'am. Ngayon, ma'am, is maliban may kwan po, ma'am, yung baby lang po, yung binabantayan po ngayon na critical. I-confirm ko pa, ma'am, pero ito yung isang critical kanina. Ito po yung si Rochelle Visitacion, ma'am, yung isa na namatay. Ito po yung nanay niya. Sa harap po kasi sila nakasakay ng jeep. Pag tignan mo po, ito yung tumama po sa kahoy. Kaya naipit po sila doon. Bali sa front seat po sila nakaupo? Yes, ma'am. So, based sa interview natin sa driver, ang ruta na ito is dito sa Barangay Suba, papunta po sa Sitio Pison, Barangay Minautok po. Hindi po naman anong kabilis, pero pagdating kasi sa pababa na portion, doon bumilis yung jeep kasi sa bigat and overloaded po. So yun yung nagpabilis, kaya yung force sa pagbangga sa kahoy po. Kaya yung kahoy po na buwal dahil sa impact po. Yun lang po yung damage doon sa sasakyan, sa jeep mismo, and doon sa binangga niya po na may bahay po kasi doon, ma'am, yun lang po yung partially damage po. Kasama na po yan, ma'am, na nakaparada lang po doon sa area, na kasama sa binangga po ng jeep.
Nandito po sa police station po ngayon. Under custody po natin. Yes po ma'am, possible na i-file natin po dito is reckless imprudence resulting in multiple homicide and physical injuries and damage to property. May ganit mo Carla, ning balay nga lapit sa puno na sing kahoy, si Jimelina nga napit man porsyon si balay, wa ito may napilasan kag sa sining duwa ka motor man nga nadala sa sining jeep, mananti way man may kasakay Bombo Carla. Yes, Bombo Dennis, motorsiklo lang gid na nga nadala sa nga jeep Bombo Dennis. Galing kiti sa nagluntad nga aksidente, 3 gid ang nadulaan sa kabuhi Bombo Dennis. Ti imagine gid no? Aksidente gid Bombo Dennis kag sa inera pag isang sa isya nga nagmayara sa mga pilas Bombo Dennis. Kaya kung lood din yung 1-year-old nga bata sa isa sa mga napatay, daw ara pa karon sa critical ning bata, ining 1-year-old, Bombo Carla. Yes, Bombo Dennis, amo na subong ang bulubantayan Bombo Dennis kay critical ini nga isa ka tuig nga bata Bombo Dennis. Sige, balikan na lang sa dugang pagiging babalita, Bombo Carla. Bombo Dennis, sa may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Damos salamat Bombo Carla, may defensor. Mga balita dulo sa patrol sa nagkakapapalagan si Patutunan Bombo Reports first edition mga kaminan. Sa mga nagapalagiya sa mga salakyan, especially privado, kumanda ako di pasahero, dapat always i-check nyo gida ang inyo salakyan, especially kung nagabiyagan before magwa sa grahe, i-check gid ang pinaka-importante ng mga function sa salakyan, ang guma, hindi bulog, o hindi kulang hangin, ang preno mo hindi man gubaon, basta ibig kay ko kada mag-preno, tag 5 pa katinda ka maghawid la. Di mo ning ito naan sa aksidente kapon ito sa may Banwa sa Calatrava, ning pagkapatay sin 3 iya ka mga pasahero siling jeep, makita makabot na madamong pasahero niya. Pilatan sa kay ito 38. Lakit na bingko doktor kay ang driver. Buina mo na duwa dati 36 ang pasahero, grabe ba? May 15 pa ka mga pasahero, aras babaw sa atop mo, sining jeep. Magkapinan, galing kita na loose brake, na dulaan, control ka medyo dulugo ng area. Dito bumuraho ang jeep. Sa puno iya sang kahoy, segad sang dalan, may dalasa pa ito nga 2 ka motorsiklo, kag tapos may porsyon sa balay pa ito nga na damage, kag dito bangod sing impact kay ti dulugon. Tapos loaded siya, hindi na makontrol sa driver. Siyempre kung loaded ka kagdulugon pa ang pwersa, ang buwilo sa salakyan, dasi ka mo ito pag-impact, pagbunggo sa puno ng kahoy, na medyo gilay pa itong puno ng kahoy, puno ng Jimelina groto, nga binungguan niya, galing kita yung impact dito sa front seat. So ini nga mga napatay, dito niya nagasakay sa front seat makabinan. Magaling driver waya gid matamaan kay ang impact dito lang niya sa right side sa nga driver. Dito ini nagapungko ang mga biktima, kalakip na ining 1-year-old nga bata sa isa sa mga napatay nga nagasakay sa front seat sining nga nasabit siya nga jeep. Iting biyahe niya lingkod sa proper sa Calatrava, pakadto ko na sa mga rural barangay na sa Banwa sa Calatrava mga kaminan. Tikita mo itong sa atong gina-play natong video ang jeep la, medyo daan-daanan niya sa jeep. So kangay sini dapat tabla dapat i-check around gid permi, ang maintenance especially kung mga daan ng salakyan, ang mga permi, ang galing kita sa aksidente, ito gina-maintain. Manigurang kita yung aksidente, may mga tiyempo nga angay sini. Ang isa lang dari ka punto, overloaded. Over sa iya sining capacity, dapat seating capacity lang na. Wala iya sa nagapungko si baba, kasi kung overloaded ka, bugati mo salakyan. In kaso malokpang ka na guma, hindi mo na makontrol kay tuman kubugat. Over sa siyang
load limit abi, capacity niya kung pila na katawo makarga. Ti mabudlayan na sing control. Tini na loose brake, dulaan sang preno, medyo dulugo ng area, bumurahog dito iya sa may puno iya sing kahoy. Ting impact sina dito gid sa may right side sang driver sa front seat. Dito gyud nakita tong dako nga impacto nga daw yupi itong ulo sa jeep. Dito mga nagkalasamaran. Especially tatlo ka mga nagsakay dito gid na sa front seat nga mo ning patal-patal gid, no? So tatlong patay, 16 ang ipangdala sa ospital. Din ang isa sa mga wounded mo ning 1-year-old nga ara karon sa critical yang sitwasyon. So ipalawap na ikaw dito sa may kalatraba, PNP kung kamusta ng latest yung medical bulletin si mga nagka-wounded, especially yung 1-year-old nga kapon sa ngapon, gin-report nga tiara sa critical yung condition. So malas 2:30 ni kapon sa portable ito iya sa may Banwa sa Calatrava. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 11 minutos na nakaligastak na nga alas 5 sa ngaga. Inyo platuntunan Bombo Reports first edition. Maga pa na balik makaligay lamang pala kay mga importante nga mga pahanumdom. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silainon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Balik din pang palakit sa Patutunan Bombo Report sa first edition. 15 minutos na nakalabay stock na ang alas 5 sa aga. At sa itong balikan na duga pagiging ma-report ni Bombo Kalam Defensor di kita na sa pagtutok man sa kaso bala sa dengue. Diriya sa aton sininga probinsya. No? Kay lately lang na talapag na natin sa pinaka-latest nga data karon sa gikan sa Provincial Health Office na ang kaso sa dengue nato puno daw mo ginabantayan ta mo magduwas abi sa kaso sa COVID-19 ang dengue kay pinaka-lately ang cholera po sa latest nga data iya sa atong Provincial Health Office ang kaso sa dengue nato diri sa probinsya saka man kabinan kay pinaka-latest may ara na 29 na kay mga fatality sa kaso sa dengue diriya sa aton probinsya sa Negros Oriental since January 1 until October 29 amo ning ang countdown sa data from January 1 until October 29 sini ang tuig so may ara na 4,964 ka mga kaso sa dengue sa kabusan niya sa aton sining probinsya kumpara mo sa last year gani nga kaso naton niya pila lamang way gani kalabot 500 mo 486 lang ang kaso ta 2021 sa dengue. Tinakita niya mga 921.40% na ang ginsaka sa dengue cases diri sa probinsya kumpara ta last year. Kay last year gamay-gamay galing iti palantra may every 3 years nagadako gid man ang number of dengue cases diri sa pungsod Pilipinas. Namo nang ang trend bala every 3 years ining 2022 amo nang ginalaw man ngati magasaka-saka man ang kaso sa dengue naton hindi lang din sa Negros sa Bugos nga Pilipinas kay amo ning data amo ning trending bla ang trend daw sing kaso every 3 years kuan siya saka ang mga LGUs ang top 10 LGUs nga may ara sa nga mataas nga kaso sa dengue of course number 1 gid ang panguna na diri ang syudad sa Carlota na may 392 cases. Then Himamaylan 377 cases. Ang Kabangkalano may 363 man ka mga kaso. Mga ang top 5 di mga dalagko gid nga syudad, no? Then ang San Carlos 325 man ka kaso. Ang Cadiz City 292. Ang Hinigaran 268, ang Binalbagan 246 kag ang Sagay 210 kag ang Pontevedra 202 ka mga cases so halos is top 10 naton mga kuan gido mga city isa duwa lang o tatlo lang ka mga banwa ang nagsulod sa top 10 nga may mataas ang kaso sa dengue. The rest ang 7 ka mga area, mga dalagko ni nga mga syudad. Diriya sa aton sining probinsya. So sining 4,964 ka mga cases, 29 binadiri ang fatality. Ang patay sa dengue compared mo last year 2021 nga 3 lang niya. Ang aton nga dengue fatality diriya sa probinsya sa Negros Occidental. So sila natin ang data natin si dengue separado na why niya ma-include diri ang data or cases from the city of Bacolod kay ti ara man niya separate man ang aton nga syudad sa Bacolod
sawahin sa pagtutok no sa kaso iya sa dengue. Mga kabinan, no? So sa sining mga nagkalamatay ning may mga fatality wala no? Sa kaso sa dengue, ang nagapanguna sa diring Banwas ng Nigaran. Ang Banwas ng Nigaran may 4 ka mga fatality. Din sa Mamaylan, Calatrava, Murcia, may 3 ka mga fatality. Ang Talisay, Sagay, Isabela, kag Silay, may 2 ka mga fatality. Santang tag-isa naman sa may Banwas sa Tubuso, La Carlota, Victorias, Manapla, Pontevedra, Bago, La Castellana, kag Ibi Magalona, may mga tag-isa ka mga fatality no sining kaso iya sang dengue. So kung sumahon sin nato na may 29 na kita ka mga dengue ke fatality. Diri iya sa aton sining probinsya sang Negros Occidental. 20 minutos na nakaligas na nga alas 5 sang aga. This time balikan taliwat dugang balita, dugang report ni Bombo Carla Defensor sa patrol. May pilapag ka mga drug bypass operation, kapilapagin ka mga mga accomplishment ng ato siniyang mga kapulisan diri sa sulat sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Of course, ini mga ginakandak nga mga mga pagdakop o mga drug bypass operation sa aton sining kapulisan ongoing man gyapon no. Dumay pinaka-latest no tong ang barangay Kagawad no sa may area sa barangay Alihis no tidako-dako man to nakuha sa mas sobra sa milyon nga balor iya sa ginadumlian nga droga na mas maintaining shabu nga na ginatransaksyon sa aton nga mga drug pusher sa mga sa mga police push your buyer ng mga transaksyon sa aton nga mga nagabaligya o nagatusok sa droga nga tayo mo sa nagresulta sa mga apprehension sa mga sospechado. Sa paglinya balik report ni Bombo Carla gikan sa patrol. Bombo Carla, come back. Yes, Bombo Dennis is sa kahaya value individual dakop sa gipatigay nga bypass operation sa Police Station 4 sa Puro Curvias 3, Barangay Villamonte, Ciudad sa Bacolod. Ang suspetsado diri amo ang kilala kay Oscar Ogahayon. Oscar Ogahayon, 44 anyos, isa ka lantern and pillow maker Bombo Dennis kag residente ini sa nga nasabit nga lugar. Ang nakuha sa iya sini nga paginakop, isa ka 500 peso bill, amo ini ang buy-bust money, isa ka elongated heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu, amo ini ang buy-bust item. Nakuhaan man ini siya sang isa ka coin purse kag nakuhaan ini siya sa iya sini nga posisyon sang 5 ka big heat seal transparent plastic sachet sang suspected shabu. Ang suspected shabu Bombo Dennis nagabug at 15 grams kag nagabalor 102,000 pesos sa Bombo Dennis. Sa subong nga rin na ini siya sa Bombo Dennis sa subong sa kustudiya sa Police Station 4 for proper disposition. Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis. So, sa subong tiya mo na ni nga aton sininga sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod. Bombo Dennis, wala kita sa may mabatsyagan nga pagpanalithi. Nagasanag na subong Bombo Dennis no kag madamo-damo naman yung mga PUJ bisan Sabado meron sa badamo no aton sining makultura ni makita diri naton sa syudad sa Bacolod nga himos na no nagaiban diri nagapadulong na sa ila sintag sa tagsa ka mga ulubrahan Bombo Dennis. Sige. Yes, Bombo Dennis, sa manang report gikan sa patrol ni si Bombo Carla Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat kay Bombo Carla May Defensor. Dugang na ang mga balita kasi nato continuous yapon mga drug apprehension, drug bypass operation sa aton siniya nga mga kapulisan. 24 minutos na nakaligas na alas 5 sa ngagan. Takbo kita sa aton nga mga association dire sa may
Western Visayas mga kabinan. Di kita na sa pinatagod ka mga gaan tulupangod mga kabinan sa pinatagod ka mga national issue. Ini bilang kaso ni suspended Bucor head na General Gerald Bantag ati dumantas ng ligan nga may nadala ng pahilan sa sing kaso angot ya sa pagpatay na sining journalista nga si kilala sa kay Percy Lapid ang pinakalitis na dito na sa pila ka mga statement kag ipugwa ni Bantag magkabanan nga do iya question karon ni mga impormasyon nga nag-abot kuno sa kay Presidente Bongbong Marcos nga do ano ka mga katuod ini mga impormasyon nga nag-abot sa presidente nga nag-ulamin siya sa sining kaso nga pagpatay sining broadcaster nga si Percy Lapid kahapon nga nito di ba magibuyan mo sa to nga statement against sa kay Justice Secretary Rimulya ito muna siya kuno sa likod diri sang drugs to sa marijuana pagpasulod sa marijuana diri sa Pilipinas ito yung magawa magtinluanan naman sila ni sing kaso lingko pa si ma-divert na atensyon sa kaso sining pagpatay sining broadcaster kag mag-divert naman dili naman ang isyu iya sa pagtuluanay sining duwag ka mga personalidad na ini akusado, isa sa mga akusado nga si General Geraldo Bantag ngati karon hindi naman siya makita gani after nga na suspend siya kag ginapailan na sa kaso nga pagpatay kaya ginatudlo na siya nagwa ni ngalan niya based man to sa pahayag sa isa ka gunman nga based man to sa ginpatay kung napatay nga middleman sa sining pagpatay sining broadcaster di ni siguro makita pero no sa iyang abogado ari lang ko sa Pilipinas na kati ginagawa magani sa DOJ nga magpagawa sa whole departure order batok sa sining sa kay General Bantag kag sa pagka-opisyal sa Bureau of Correction nga nalakip sa mga ginpasakaan sa kaso nga murder sa sining kamatayon sining broadcaster makabinan ng puntos ni kundi base maghinabuyanan sa blasing akusasyon tagsa sa sila gagagawa niya mabutang sa limot yang matutuod nga kaso pagpatay sining journalista mga kabilang kaya ang mga angganman kami durman nga dati ara sa sulod sang kwan mo sa New Bilibid Prison kilala tabla nga Muntinlupa di senator na paano makagwa sulod ang mga kriminal dira kung wala sang blessings wala sang panugot sa mga nagadumala or official sa nga sambit nga Bureau of Correction. Sa bagay, ini nga mga sistema sa una nagaginawa ng mga istorya mo. Nga may mga mukangay sina, nga may mga gun for hire, nga nagagawa sulod lang sa Muntinlupa. Ikaw karong kung butan tabi matuod yung akusasyon ka ikaw sa mga gun for hire, tisipin mo, kung i-hire ka dura, may problema, gagawa sulod mo na yan. Magka-money ka pa, may kwarta ka pa mga binan. So dapat risaon giniman sing aton sining gobyerno, hindi lang ang kasong pagpatay sa sining broadcaster kundi ang sistema kung ano matuod. Nga ini nga mga ining kangay sining katabo dira iya sa sulod sang New Bilibid Prison. Nga may mga ara dira na priso nga gina-hire sa paghimo sa krimen. Tigabi, no? Sige, ano, ito sa mga pelikula na makitaan mo bla? In reality, ganito katabo man. Kahit ibalaan na makadamo na si mga nagkarapriso man nga mga manugpatay mo. Paano mag-exist nga say isang kwanabi isang bulaton siling naton kung wala sang panugot or wala sang connivances sa mga nagadumala sa mga opisyalis sa Bureau of Correction.
Ama ko mo yan, magwaslod lang da. Di ba? Gwaslod ka lang da mo kung ikaw isa sa mga gina-hire abi. Gun for hire ka. Gwaslod ka lang da ti makamani ka pa. Tapos may mo sinkremento, balik ka matusulod. Palapahuway ka to, palapalinong ka to na dito ka pa hinae, tusulod to samtang may kwarta ka. Kung may ara naman transaksyon, kung sino man naman transaksyon, si mo da, guwa ka naman maghimo ka naman sa krimen, mga krimenan. Sa edugay ng kalakaran nga nagkakatabo na sa sunod sa New Bilibid Prison. Yung muning angay sini. Hindi ba ganing mga transaksyon na sa droga, dam na ganing katabo gyapon sulod kiti mga dagko da mga drug lord nga nagkaladakpan naglapriso ara na sulod. Ti samtara sa sulod, sa tonte mo ning katabo. Ang transaksyon ara gyapon, ang transaksyon ato sulod sa New Bilibid Prison, of course ang droga sa gwadi. Sige man gyapon ang supply mga kabinan. Tiyambot yung matagaan para sa kasulbaran, ining pagpatay sa nasabit ng broadcaster kasi lingko dapat padalman man isang gobyerno, ining mga ginihimo nga kalakaran sa sulod sang New Bilibid Prison. Ano mga ginagamit nga mga gun for hire nga mga persona nga sinatonti giro mga kaso na di sa kung nga naglapriso na sa New Bilibid Prison mo ni mga pagpatay man mga kilala man guro nga mga gun for hire nga rada karon niya sinaton nga ginatransaksyon ginagamit sang mga opisyales di man tanan basi kung grupo level or sindikato na da nga mga patakaran nga muning kalakaran dira mga kamanan na kung mangita ka manugpatay dito ka kung the price is right pwede ka to transaksyon nga pangitay ko dabe nga kami patumba ko aring presyo aring kuano ti mangita na sa desing komisyon da ti pila man lang guro makadto dabe sa gunman man pila man katawo dagyan sa nadan mo ti siyempre may kiyad na sa presyo di ba until nga maglabot sa gunman kung na-hire ka to sa kamilyo base kung paglabot to sa gunman base mga 300,000 lang to kaya pila na katawo na nagyan sa transaksyon mga kabinan. So gabay pa sinaton nga ti mag-aal man ng tulpangod dyan dito masinto sining papatay sa broadcaster pong kalakaran dira sa lod si New Bilibid Prison matagaan man sa investigasyon sang aton siniya nga gobyerno. Kay ginakabalakan tani base blaning kaso ni magwa sini magpersonal na blaya magbayloana sa mga akusasyon niya si Bantag kag si Justice Secretary Rimulya. Kay subong niya daw mo na nagagawa nga mga malita daw sila tirahay nga duwa. Si Bantag yung ginatiray na si Rimulya. Kaya sunod siya tinya ining mga impormasyon kuno sa kay Presidente Marcos nga abot nga tiambot daw nung nakamatuod nga ginapatihan man sa presidente. Gitakbo ta na sa aton nga session Bombo Radio Lilo. Bombo Donny, good morning. Welcome gid ka, good morning Bacolod, Bombo Dennis. Good morning, Bombo Donay, Bombo Western Bisaya. Sa rin mga dalag ko, mga nagapauno namon nga mabalita dito sa Negros Oriental kag probinsya sa Negros Oriental kag syudad ya sa Bacolod. No? Kahapon, masubo-subo man nga balita dito sa may Banawa sa Calatrava, northern part sa Negros Oriental, tatlo ginang kalamatay. Bombo Donay, Western Visayas. No? Kay matapos nga aksidente, ginasakyan lang di pasero nga jeep ang nadulaan sa Prino kaya medyo dulugon ining area dito iya sa may Banwa sa Calatrava bumurahog dumiritso ining jeep nga sakyan bumunggo sa puno no sa Jibilina sa higad sa dalan nga mo ning gitunaan sing kamatayon sa tatlo kay mga persona nga nagapungko sa front seat no isa pa sa 16 nga mga wounded ining isa ka tuig nga bata nga ara sa critical kondisyon bata sining isa sa mga napatay nga nagapungko sa front seats no kay ining jeep nga nagabiyahe sa may Banwa sa Calatrava alin sa proper abi pasaka sa nabukid o
rural nga area sa nga barangay da sa may Calatrava, ang pasahero sini Bombodone, ini tipikal lang jeep, no? Tipikal lang grupo pasahero da kung sitting kada pulo-pulo abis sulod, no? Tapos duwa sa front set, no? Ang karga sining di pasahero nga jeep naglapot na sa 38. Lakip na biling pasahero kagang konduktor. Ibuhin mo na 36 ang karga. Magluwas sa seating capacity sa sulod, may 15 pagid ka mga pasahero nga nagapungko sa atop. Si Babo atop sining nasambit nga jeep. No? So loaded o kung overload ining nasambit nga jeep ni rason nga sang mawadaan sang preno tiway na makontrol sing driver nga si Hikito Florin Kunja ang monobela rason nga ini ang bumunggo dito sa dako nga puno sa Jubilina sa dalan kag dito gid nga sa right side sa driver passenger seats dito gid nag-impact ang dako abi nga ang daang impact sa pagbunggo nga dito man nagasakay ko nagapungko ining tatlo ka mga nagkalamatay. Isa tatlo nga patay, 16 ang ipangdala sa ospital. Lakip na diring isa sa critical, ining siling ko isa ka tuig nga bata, sang isa sa mga napatay, samtang ang iba niya na kahapon mismo nag-outpatient na. So ining driver karon sa nasabit nga jeep ara na sa kustudiya sang kapulisan dito sa may Banwa sa Calatrava kaya magpakatubang niya sa kaso nga reckless imprudence resulting to multiple homicide and property damage kaya may duwa pa ka mga motorsiklo nga nadala sa ining nasambit nga jeep kaya may porsyon pa to sa nga balay sagad sining tupad sining sambit ka puno si Jimelina nga na damage man sang magbunggo ining nasambit nga jeep. Kagagabi man din sa may surat sa Bacolod, sa naman ka shooting incident, sa naman ka individual ang tiro patay din sa may barangay Sifania na biktima din ang klase kay Brian Diaz, 41 years old. May igon siya sa isa ka bala, gikan sa pagbutang sa iya sining ulo mo rin gintunaan sa iya sining gilayon nga kamalatayon. Ining biktima, nag-arkila dira sa may Purok Fortune B na barangay sa Penesula sa Bacolod, nagatrabaho bilang siya kabarbero, pero tumandok na siya sa sudad sa Silay. Kaga pakaisa ini siya ambot ko naglabot sidang nagtrending ito ba sa social media at ang ginbaybas sa kapulisan sa may Silay, sa may barangay Mambulak na nagublas. Ining biktima gintiro, pakaisa ini siya. Sining nasambit nga ginbaybas man ito nga nag-uba sa may sudad sa Silay apang din sa temporada almost 4 months siya nga nag-star diri sa may barangay Stefania. Kaya ini siya may kaso man nga paghimulos sa iya sining manak sa 2019 na priso ini siya almost 1 year nakagwa kay daw gin pagorodo gin ariglo abe nakagwa ini nasabit nga biktima, no? So mo pa na ko ginauso sa aton kapulisan diri sa police station number 4 kung anong motibo sinadre, no? Kaya ang suspect isanon mo lang nga nagasakay iya sa motorsiklo samtang ini biktima nga sa gwa sa sandalan sa gwa sa iya boarding house nagalompang siya sa cellphone pinalapitan niya sa suspect nga nagasakay sa scooter nga motor. Dinero isa lang ka lupok, tumba patay ining samit nga biktima. Sa tando nga paginamon nga mga balita po, ang kaso de Blas Ramon dengue dito sa probinsya sa Negros Occidental, bumudali bumuha si Visayas. May ara ng kami dito sa 29, kabukusan sa bilang nga probinsya sa Negros Occidental, may 29 na kami ka mga nagkalamatay sa kaso sa dengue malin sa bulan sa Enero. Oktobre 29, siniya nga ito. Isa mo na pinaka-latest nga data, mag-ipagawa sa among Provincial Health Office. Kay as of October 29, mga 4,964 na ang kaso sa dengue dito sa probinsya sa Negros Occidental. Kontra-kontra sa data, ipagawa sa Western Visayas Department of Health sa Gyapon, kami dito sa Negros, nagapanguna sa Bugos ng Western Visayas, kami mataas ng kaso iya sa dengue. Padayo man nga ginatipan, padayo man nga ginatutukan masamon tagsa mga local government units, basimente sining mga ulan-ulan naman panahon sang tig-ululan sining bulan sa Nobyembre kapag sulod aton nga sa bulan sang
Disyembre. Of course, sa pinaka-latest man sa cholera namon din update. May 28 na kami ka mga confirmed cases no, sa cholera sa bugos mga probinsya. Sa 28 direti, duwa dire ang mga nagkalamatay. May nagani kay samtang nagataas mga confirmed cases man namon sa cholera dire ang amon yang fatality nagapabiling yapon sa duwa. So para po mo doon gusto mo saya sa mga panguna namon nga mga balita diriya sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bombo Doni. Maraming salamat Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. Insaktaman ang Bombo Radio Rojas or Bombo Radio Kalibo. Welcome ka. Good morning Kalibo. Welcome on kag good morning Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas, ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri padayon nga gina-question sang mga pumuluyo diri sa amon nga bilog nga probinsya sa Aklan ining aksyon kag tika nga ginahimo sang Kalibo Municipal Police Station kag Aklan Police Provincial Office sa gina-allege nga nagakatabo nga illegal gambling sa pila ka mga peryahan diri sa amon sa banwasang Kalibo. Even abing nagalap naag na to sa social media ang mga video kung saan nakita ang mga minors ara gani kaintok pagid nga mga kabataan nagakadto sa mga peryahan kag nagapusta sang kwarta kag dako nga mga taya ang involved dire sa operasyon sang peryahan. Tiway sa gihapon sang nakikita ang mga pumuluyo nga ginahimo nga tikang sang amon nga may katapo sang otoridad ti damo to nagahulat sang ining aksyon sang amon nga Kalibo PNP kag APPO kay ti nga daan subong pila ka mga simana na panuhan nga may ara sang mga insidente sang panakawan diri sa amon sa probinsya sang Aklan involving mga minors. Hindi mo malayo nga isipon sa mga klanon nga base ang iban nga mga kabataan nagapanakaw agud lang nga may ipusta sa ini nga peryahan. Samtang dugang man nga balita diri sa amon as what promised by our congressman nga may ara gid matabo nga cash payout matapos ini nga pagpanalasa sa nga bagyong Paeng diri sa amon nga probinsya sa Aklan damo to nagdangop diri man sa amon sa Bombo Radio Kalibo, particular ang mga residente dito sa may bahin sang Barangay Bulwang sa banwasang Numancia nga may pinili kuno ang ini nga paghatag sang 3,000 pesos nga cash assistance sa mga gindalasa or naapektuhan sang ini nga si bagyong Paeng. Damo to nagambal nga amon lagpas tawo way kami nakabaton sang 3,000. Ang ara nga mga tuhod o kung natamsikan lang gid sang tubig baha, sila pa yang nauna nga naka-avail. Samtang dugang man nga balita diri sa amon sa mamalagpuan nga police report, patay man diri ang isa ka 5 ka tuig nga bata matapos nga mahulog sa septic tank. Ginapayag nga ini nga biktima taga Barangay Puis sa banwasang New Washington kung sa diin nagahampang ini kag sang ulihi nahulog sa isa ka septic tank. Tiway na ini sang alintro sang gindala sa amon nga ospital. Samtang dugang man nga balita diri sa amon patay man sa gyapon ang isa ka lalaki man. Samtang ginabulong sa may bahin sang amon nga Aklan Provincial Hospital matapos man nga ginlabo sa may bahin sang Barangay Libang. Makato ini nga biktima ginkilala kay Godofredo Taladro, 47 anyos, kagang suspect man si Johnny Absalon, 26 anyos, kag pareho man nga residente sang nasabitan nga lugar. Nagainuman ko ni nga duha, nakaangkon sang diskusyon, ginatulop sang suspect ang biktima, kag kulihi natigayon pa niya nga labon. Wala mo lang ini so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo kag Bugos man nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Doni. Maraming salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Kanta man ang Bombo Radio Rojas. Welcome ka. Good morning, Rojas.
Good morning, Bombo Doni. Mayang aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri ang mga balita sa sulod sang Rojas sa Bugos nga probinsya sang Capiz. Kahapon nagpatulong diri sanday Senator Christopher Lawrence Bongo kag si Senator Robin Hood Padilla kopod ng aktor nga si Philip Salvador agod nga maghatag sang financial assistance kag food packs diri sa Barangay Adlawan, Barangay Liong, kag Barangay Lugtugan sa syudad sang Rojas. Pitpit nila ining cash assistance pinaagi sa DSWD nga pagpanagtag nakabaton sang 3,000 pesos nga cash ang mga partially damaged nga panimalay sa itong bagyo kaya ni Agaton kag 5,000 pesos naman para sa totally damaged nga balay bangod sa bagyo. Kag inigani ginapakayag nga una pala ni nga hugnat sang ilang nga pagpanagtag sang ayuda kay man ginapayag nga ti posible may masunod pa kag tinguhaan nga mapangayuan na naman liwat sa iban pagid nga mga lugar diri sa Bugos nga probinsya. Ato man to kahapon ang gobernador si Governor Ferdinando Castro kag si Rojas City Mayor Ronnie Gadivas, pila ka board members kag pila man ka city councilors ang nagtambong nga sa hatagan ining 1,229 ka mga pamilya dito sa may nasambitan nga mga barangay. Sa dugang namon diri nga balita ginapahayag diri ni Provincial Veterinarian Dr. Lionel Abordo nga wala pa kami diri sang kaso matapos gani nga masobra na isa ka bulan nga tigin striktuhan nga amon diri nga mga border nga hindi gid pagpahanugutan nga makasulod ang mga baboy bugi man na processed dira halin sa may probinsya sang Iloilo, Bombo Doni, padulong diri pasulod sa may Capiz. Wala kami diri sang kaso pa sang ASF, wala man sang kaso sang Ebola or cholera rather kag ano pa dira so diri sa amon lang gid mo lang COVID-19 cases, red tide toxin amo lang inang ginakatubang diri namon yung mga problema man pero so far sa ASF wala kami diri sang kaso. Kagin pahayag nga pwede kami maka-deliver dira sang baboy sa inyo sa probinsya sang Iloilo, Bombo Doni, pero hindi lang kami diri magbaton halin sang baboy nga halin dira sa may Iloilo. Sa Kaaklan pwede man kami makabaton diri sa may Capiz. Kag sa amon pagid diri dugang nga mga balita nagbukas na kahapon or kagabi ining Kagay River Tour. Ginbuksan na nila sa publiko ang ilang Christmas decorations or Christmas village. Kung sa diin, sunod diri sa kay City Councilor Maureen Gonzaga nga libre ang ining paglantaw, pagkapadulong sa Christmas village nila kay ilan na iyang kumbaga inaangdan na nila nga hinuon pag-abot sa Christmas ang ilang pamilya. Kag magadugay inang ilang Christmas village sa January 4, 2023. Ang ginakalangkagay sang tanan ang Panay Christmas Village dito sa may Banwa sang Panay natalana man nga magabukas sa katapusan nga semana sang Nobyembre base man sa ilang tentative schedule. Amo na ni mga balita diri sa amon sa syudad sang Rojas kag Bugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Doni. Maraming gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Raj Rojas sa mga balita man sa amon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Diri sa syudad sang Iloilo ginausisaman karon sa amon diri nga mga otoridad padayon sini nga ginamonitor ang sitwasyon sang mga baboy sa may barangay Takas sa Haro, syudad sang Iloilo. Kasunod sang report nga may nagkalamatay allegedly nga mga baboy sa area pero sang ginapagkikangutan namon sini diri ang mga barangay officials according sa ilang ang mga baboy ito yung nagkalamatay hindi kuno bangod sa African swine fever kundi ang iban to bangod kay na lanusan kuno pagbata nila kay daw na disorbong ila sini nga pagbusong sa tong nagapanalasamang ang bagyong Peng. Pero just the same thing nagapanigurado man ang amon sa diri nga syudad kag iga paidalong gyapon sa blood sampling or sa testing ang mga baboy dito iya sa may area sang Takasaro
para masigurado nga safe gid man niya kami diri sa may syudad sang Iloilo sa sining African swine fever nga subong naga-infect sa 5 na ka mga kabanuhanan sa probinsya sang Iloilo. And speaking man sa probinsya sang Iloilo, ginahulat-hulat man namon diri ang resulta pagid sang blood test nga himo man sa mga baboy dito sa may banwa sang New Lucena, Iloilo, nga may mga suspected African swine fever cases man. Kung magpositibo ti mga tabuan nga may aragid kami diri sang 6 na ka mga banwa sa probinsya, kay subong 5 pa lang mo nga apektado or may mga infection sang African swine fever. Kahapon man sa nga gagin tayog sang 4.8 magnitude nga linog ang Aniniie Antique, batsagan dito magnitude or intensity 5 ti baskog ni, no? To the extent nga ang ining Spanish era nga Baroque Church sa may Aniniie Antique, ang St. John de Nepomuceno Parish Church ang nakitaan gid sa mga crack or mga litik sa iya sining istruktura. Magluwas sa sining nakitaan sa mga litik nga Baroque Church sining St. John de Nepomuceno Parish Church ang river control sa barangay Taligayan ang may nakitaan man sa litik dito man to sa may banwa sang Aniniie Antique. Ang ila sining municipal hall may nakita man sining mga litik after sang sining linog. May mga pamalay man dito nga may mga kagamitan sila sa sulod sang balay nga sang nagtayog ang linog ti nagkalahulog, nagkala-damage man ang ila sining mga pagkabutang. In suspenda insigida kahapon ang klase dito sa may Aniniie, but ongoing pagkaroon ang ining assessment sa mga otoridad dito sa kon pilagid bala ang ining natugang kahalitan sa linog sa may Aniniie Antique. Bombo Dennis sa Bombo Radio Bacolod, daw nagalapuyot pagkaroon nga nagalapuyot ang ining kaso bala sa pagpatay sa broadcaster nga si Percival Mabasaw kon Percy Lapid. Matapos nga si suspended Bureau of Corrections sa Director General Gerald Bantag ang naga-surface kaga counter-strike man, ginatudlo man karon niya si Justice Secretary Boying Rimulya nga among may ara sang pakana sa likod sining pagsamad kuno sa iya sining pangalan nga para mapahalin siya sa Bureau of Corrections kag mapabuslan man sa mga tawo nanday Rimulya. Gintawag niya pa si Rimulya nga way na kuno sang moral ascendancy kag dapat mag-resign na ni sa Department of Justice. Kay iti ang bata niya na implicate man sa kaso sa illegal nga droga. Bacolod, Bombo Dennis. Sakto na Bombo doon ang magandang balkong laki. Nasa ko ba si ining kaso wala ni broadcaster ng ipatay nga si Percy Lapid. Basi mag-labot nibla sa personalay na yan between na sa kay Justice Secretary Rimulya sa kay suspended Bucor Chief General Gerald Bantag. Okay, subong niya, guwaya daw sila na yan nagbombahan na yung dua. Matapos nga ginfilan sang kaso si Bantag kag isa pa opisyal to sa Bucor ka at pila pa to ko mga priso sa sining Percy Lapid killing. Dili ko magamon ba si malimtan nato yung pagpatay kay Lapid to kag si Rimulyan kag si Bantag mag bombana magbayluhan na sa akusasyon. Bumudone. Amo gani, pero tinakita naton nga bangod sa sining Percy Lapid case, daw na-expose or naglutaw ya karon ang kun ano man niya bala ang may ara sa karon sa pila ka mga opisyales sang Marcos administration nga may ara ya sang power struggle dra karon sa may Bureau of Corrections sa kag sabahin man sang Department of Justice. Pero si General Bantag ya kuno ti hindi man niya magpadako pa buhi mo. Kung magkainano gin man kuno ti mailinaway na malang sila kag mabato na malang siya. Hindi siya kuno maghalin sa Pilipinas mo kay diri saya mangin matay sa pungsod da Pilipinas. Way pa ni siya sang warrant of arrest bisan na pasakaan ni siya sang panumbungon sining murder o nalakip na to siya sa mga ginpasakaan sang kaso sining murder. Pero base bala kag gumawa ang warrant of arrest kag amo gyapon ni ang panindugan ni General Bantag nga hindi saya mag-surrender kay para sa iya inosente saya mo, no? Base bala kag isuhan ni sang shoot to kill order sang
gobyerno. Ta, Bombo April, Kalibo? Tama kagidira Bombo Doni, no? Kay ti nagapanindugan man to siya kay hindi gida siya surrender kay inosente siya pero gani alino naton Bombo Doni kay nagaguwa gid sa investigation nga nagatabid gid ang iya nga pangalan nga connected gid siya sa ini nga murder case for silapid killing sa Bombo Doni. Nagapati kita Bomborita, Bombo Radyo Rojas kung may involvement gid man si General Bantag, hindi guro siya ang pinakamataas sini nga opisyal nga may ara sa involvement na. May ara pagiguro sa ara sa likod sini niya, ginhimo lang siya nga dapalan, full guy para nga kung sino gid ang ara sa likod sini ti makasalbar Bomborita Rojas. Amo gini ang bantayan naton Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas no kung sino din nagasugid sa matuod sa ila no kay kanya-kanya sila isa-isa sa ila may ara gid sang mga aligasyon kag gibaluon tati kun matuod bala ining akusasyon ni General Bantag sa kay DOJ Secretary Remulla nga si Remulla ya ang nagakontrol sa mga drug lord dira sa mga presuhan Bombo Doni. Amo pagid na kay ti siling ni General Bantag gusto la na yan nila nga mag take over sa drug operation sa Bureau of Corrections sa kululbaan kun magamo sini kay ti kun natabo gani sa Bureau of Corrections nga didto na plano ang pagpatay kag didto man naghalin ang manugpatay no kun may kasubong yagali sila nga naka in place na nga system kag may mga network yagali inadra ang mga mastermind kag ang mga gunmen nga ara sa sulod ya sang bilibid no hindi man na malayo nga hindi lang na sa bilibid ga katabo no who knows sa iban pagid nga mga prisuhan sa iban sini nga bahin sa ngaton sini nga pungsod base among manabala nga ang mga nagakabatian ta sadto ang mga nagaka-report sadto nga mga extrajudicial killings, mga riding in tandem killings nga hindi madakpan ang mga suspitsado, hindi makilala ang mga suspitsado, hindi na matray sa mga suspitsado kay ti basi ara man gali bala sila sa sulod in pagwa lang. Maraming salamat sa aton sini nga mga sisters sa Salamat kay Bombo Doni, Western Visayas. Sakto na, base dugay ng kalakalan yada sa sulod sa New Bilibid Pression. Lata pa natin pagpalagad si Pratutunan Bombo Reports first edition mga kebenan sa atong sining Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Siling naton 43 diyas na nabilin bago mag-abot ang adlaw sang Pasko. Lata pa natin pagpalagad si Pratutunan Bombo Report sa first edition. Tambay na kamo sa mga balita ang tipo niya sa Bombo Radio Bacolod. Nyolagad, Bombo Dennis Rubica, plus pabansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang. Philippine Standard Time, 6 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga. Mayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago. Mainit-init pa nga mga balita dili sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Sabado, thank God, it's Saturday, TGIS. Petsa 12 na kita sa bulan sa Nobyembre 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa aton sini nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayara na lamang kita 43 dias, 43 days to go before Christmas. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines sa mga balita lokal. Napulo kay iban pa nga miyembros ng Team Ascenso nga nagpadulong sa Japan, nagpositibo man sa COVID. 3 ka mga pasahero patay matapos na dulan sang preno kag nakabunggo sa kahoy ang jeep sa Calatrava. Samtang barbero sa barangay Estefania, syudad sa Bacolod, ginpatay sang riding in tandem suspects. Balita National President Bongbong Marcos nagduso sang yearly conclusion sang Code of Conduct sa West Philippine Sea. President Bongbong Marcos sa iban nga leader sang ASEAN kag UN nagsapol. Samtang suspended Bucor Chief Gerald Bantag naghangkat kay DOJ Secretary Boying Remulla nga mag-resign man. Balita International, Republican leader gilalantaw nga mabudlayan mangin House Speaker kung magdaog ang Republican sa House majority. Sa balitang espesyal, pinakagamay nga football league sa bilog nga kalibutan, ginabugusan lamang sang duha ka team. Samtang balita sa negosyo forecast para sa 2022 economic growth sa Pilipinas, ginpasakaan. Sa balita sa inampang mga ginsumbag
sang player nga si John Anthony Amores sang JRU Heavy Bombers nag-file sang complaint. Balita naman sa entertainment, pangbato sa Pilipinas sa Miss Planet International 2022. Uy, nag-isul! Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa Gama Kabombo. Kamoy ato aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita, labi na gid balita lokal. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa detalye sa ato nagapangunang nga balita lokal. Napulo tanan ka mga nag-upod kay Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez nga nagbakasyon sa Pungsod, Japan ang nagpositibo sa COVID-19. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Cesar Distrito, ang spokesman sang Team Ascenso, ginkonfirmar sini nga magluwas kay Bacolod City Mayor Albi Benitez mayara sa napulo nga nagpositibo sa COVID. Nalakip sa nagpositibo sa COVID-19 amo ang iloy ni Attorney Cesar Distrito nga si Councilor Simplicia Simple Distrito. Nagpositibo man si Councilor Thady Saison. Ang iban nga nagpositibo wala na ginangadlan pa apang ama ini ang nagpaidalom na sa home quarantine. Sunod sa kay distrito, wala man ama ini sang ginbatsyag nga severe symptoms ng COVID-19 kag mga asymptomatic man natalana nga matapos ang home quarantine sa maini sa Lunes kag mahimo na nga magbalik sa tagsa-tagsa nila ka mga trabaho. I think it's 7 days. So by Monday, tapos naman. And they will be out and ready to work. But they are just choosing the safer side. The reason why sila the reason why nga wala sila nagigwa. No? Those were found negative, for example. Ang kabay sa pagpayag ni Attorney Cesar Distrito spokesman sang Team Ascenso. Samtang tatlong patay matapos na dulan sang preno ang dipampasahero nga jeep kag nagbunggo sa puno sang kahoy sa sitio proper Barangay Malatas, Banwa sang Calatrava kahapon sang hapon. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Lumnain Lidawan, ang hepe sang Calatrava Municipal Police Station naggagwa sa investigasyon nga nawadan sang preno sa duluhugan nga dala ng salakyan kag nagbunggo ini sa kahoy nga Gemelina nga nagresulta sa kamatayan sang tatlo kag pagkasamad sang iban pa ang mga nagkalamatay ang kinkilala nga Sanday Rochelle Visitasyon, 32 anyos, kasado residente sang sitio Dogma, Barangay Malatas. Elma Baynosa, 72 anyos, ang sitio Baybayon, Barangay Hilubang, kag Araneta Agravante, 63 anyos, sang sitio Hinangdanan, Barangay Hinabungan, tanan sang Banwa sang Calatrava. Magluwas sa nagkalamatay, may 16 ka mga pasahero ang natalana nga ipaidalom sa X-ray, 5 ang gin-refer sa iban nga ospital, 3 under observation, kag 12 ang nahimo na nga magpauli. Suno kay Lidawan, 38 ang tanan nga mga sakay sang na-aksidente nga jeep kung sa diin ang 15 ang yara ang nagapungko sa atop sang salakyan. Yara sa karon sa ilang kustudiya ang driver nga si Jose Chiquito Florencondia, 53 anyos, sa Barangay Suba, Calatrava, kinatala na nga pasakaan sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide, physical injuries kag damage to properties. Hindi po naman anong kabilis, pero pagdating kasi sa pababa na portion, doon bumilis yung jeep kasi sa bigat and overloaded po. So yun yung nagpabilis, kaya yung force sa pagbangga sa kahoy po. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Major Lumyain Lidawan ng hepe sang Calatrava Municipal Police Station. Duga nga balita lokal, patay ang isa ka barbero matapos giluthang sang suspetsado ang nagasakay sa motorsiklo sa Purok Fortune Town B, Barangay Estefania, Divisonan sa Bacolod kagabi. Gikilala ang biktima kay Brian Diaz, 41 anyos, residente sang Barangay Mambulak, Silay City, apang temporaryo nga nag-aarkila sa nasabit na lugar kung sa din ini nagatrabaho bilang barbero sa parlor kag barbershop ni Gina Recra. Sunod sa kay Samson Uiko, ang Purok President sa Purok Fortune Town B, hindi man sini personal nga kilala si Diaz, bago dini ang nagaboard lamang man sa lugar. Sunod sa kay Uiko, ulihisang maini nga nakitaan ang biktima sa ini ang nagpamahaw sa karinderya malapit sa boarding house ni. Nagapungko ang biktima samtang nagahampang sa Mobile Legends sa cellphone sa ini ang ginpalapitan sa nagasakay sa
sa motorsiklo kag gintiro. Wala man ini nakahibalo sang rason sa pagtiro sa biktima. Bagon sa ibaluan sini, wala man ini sang kontra. Golpe lang blagitero sana kaya kasi dahuli balo ka naman ay nga in pag kuan sa pagtawag mo sa ambulance hindi mo na siling dayo magabot kinamo kisa delete mo na ilabot niya mo na bala mga ang sitwasyon nga mo na kay kung sa siling kanya tawagan na ginatawagan na dayo mo nanawag mo ko dayon sa barangay nga mo na may natabo Ang kamay sa pagpayag ni Samson Uyko, ang Purok President sang Purok Fortune Down B, Barangay Estefania, Syudad sang Bacolod. Samtang nagapadayon pa investigasyon sa Bacolod Police Station 4 sa pagtiro patay sa isa ka barbero sa Purok Fortune Town B, Barangay Estefania, Bacolod City kagabi. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Roche Gohe, ang station commander sa Police Station 4, nagapungko sa guwasang boarding house ni si Brian Diaz, 41 anyos, residente sa Barangay Mambulak, Silay City. Santo sa inisyal ng investigasyon kag nagahampang sa mobile games ang biktima sang iniyang ginapunduhan sang isa ka suspect nga sakay sang scooter type nga motorsiklo kag nagasuksok sang pula nga helmet. Ginlutang sang isa ka bes ang ulo sang biktima, gintunan sang gilayon sini nga kamatayon. Na-recover sa lugar ang isa ka basyo sang bala sang ginapatian caliber 38. Suno sa station commander, ang background sang biktima amo ang isa ka barber kag nakaagi preso si Diaz sa kaso nga paghimulo sa manak sini apang siyang nahidlaw o nahilway matapos nga ginpahayag nga nagpakig areglo ang biktima. Sang 2019 natabo ang krimen kag sang 2020 nagreklamo ang biktima. Sang nagwa ang warrant of arrest sini gindakop ini sang Silay City Police Station kag turnover sa Bacolod Police Station 4. Ginpahayag man ni Gohi nga pakaisa sang biktima si Jezreel Diaz ang suspect sa bypass operation. Ginpatigayon sang Silay City Police Station sang Oktubre 30. Hipuso ng pagkilala sa iya sang mga pumuluyo sang Purok Fortune Town B kag masobra 4 ka bulan nga nagabordery. Blanco pa ang kapulisan sa identity sang suspect. Bali may kaso na siya nga previously sa iya nga stepdaughter sa iya nga allegedly himuslan niya. So nagwa ni warrant niya. 2019 natabo ang krimen, 2020 na nagreklamo. So nagwa-warrant niya, ang nagdakop siya 2021 taga Silay. So gin-turnover siya sa and then namotong remit na siya sa BGMP. So almost a year na siya na preso. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Major Richie Gohe, ang station commander sa Bacolod Police Station 4. Sa kadapusan nga balita lokal, ginalantaw sang punong barangay sa Barangay Estefania, Syudad sa Bacolod nga may kaangtanan sa illegal nga druga ang pagpatay sa biktima sang suspect nga sakay naman sa motorsiklo sa Purok Fortune Town B, Barangay Estefania, Syudad sa Bacolod kagabi. Ginatugyan na lamang sini sa mga kapulisan na investigasyon agud nga matumod ang motibo sa pagpatay sa biktima. Sa ibaluan nga ang biktima ang gikilala kay Brian Diaz, 41 anyos, residente sa Barangay Mambulak, Silay City, apang temporaryo nga nagapang-arkila sa nasabit nga lugar kung sa dinhi ang nagatrabaho bilang barbero sa parlor kag sumuan barber. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay punong barangay Jerry Tingson, nakibot lamang ini sa nakabaton sang tawag nga may gintiro patay sa nasabit nga purok. Ang biktima isa ka barbero sa bag-o nga shop kag ini ang naghalinman sa isa ka barber shop kung sa din ang nagsarado matapos nga nagsirado man ini kag matapos na dalakpan sa bypass operation ang mayor nga barbero nga kilala man sa biktima. Ginatumod pa sa punong barangay kung sino ang na-contact sa biktima antes natabo ang insidente. Ipayag man sa punong barangay nga hindi man sila kilala gid ang biktima bangod nagapang-arkila lamang ini sa may Barangay Estefania. Yes, kilala sila puti. Subong yan, ari siya sa tayo. So, wala kas barber. No? So, wala pa ka na dugal na tanang investigation kasi damo man ta di monitoring team, no? So, we will see ito kung makuha nato ng tanang yung gulo kung yaagin tiro siya. Ang kamay sa pagpayag ni punong barangay Jerry Tingson sa Barangay Estefania. Samtang sunod naman sa kay Gina Recra, ang tag-iya sang barbershop nga ginatrabahoan ni Brian Diaz, mabuot nga tao ang pagkakilala sini sa biktima. Kagula man sang kontra, sunod sa kay Recra, si Diaz ang may pinakamadamo nga kita o kon bagod aga pa ini nga nagapadulong sa ila shop kag hindi marubo sa 40 ka mga persona ang maguntingan sini sa isa ka adlaw bangon sa iya sini kapisan. Gipayag man sini nga
bakas man ang biktima bangod ang asawa sini Ayala sa Manila kang manugpauli man kung sa diing ginapailalom pa sa chemotherapy. Ay, na siya sang kunta kay mabuot kay iya ganin ako mga may magbago bilang magsulod sa amon. Napahulam yan na iya mga resort kay siya namin pinakadamo resort. 4 na kabilog. Tapos na yun ang yan na resort may ara sa yang rechargeable. To kung mag-brown out, sige gapon ang income niya. To wala bala ano nga palya nga sila mag-brown out, puli siya. Hindi ya. Sige gid siya gapon ubra. Ang kabayansang panaysayo ni Gina Recra, amo ni Brian Diaz. Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo, amoy adtong aton sininigapangunang nga mga balita lokal. Sa bahay naman sa pagibalo naton sang lakat sang panahon sa pinaka-latest nga weather update, kag kasubong man sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita national, international kay iban pa nga mga balita aton panumbalikan. Pagkatapos, gilamang sini. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance. Time 21 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Una kitaan na sa pagibalo naton sa pinaka-latest nga lakat sang panahon. Sabay sa aton singa weather update, live and direct gikan sa aton singa Bombo News ukon Bombo Weather Center upon sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Yari si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Gracelyn, come in. Yes, Bombo Jazz, kag mga kabombo, ang Intertropical Convergence Zone o kung ITCZ o kung ang pagsugataay sang hangin nga gikan sa Northern Hemisphere kag Southern Hemisphere ang mag-aapekto sa Mindanao kag Palawan. Samtang ma-eksperyensyahan ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanagob sa Soxergen, BARMM, Davao Occidental kag southern portion sang Palawan dala sang ITCZ. Ang nabiling nga bahin sang pungsod kalakip na ang Metro Manila ang maka-eksperyensya naman sang magulugul umon tubtub sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sa pagulan kag pagpanagob dala sang localized thunderstorms kag ITCZ. Ang bilog nga pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtub sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nasidlangan tubtub na minha nasidlangan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtub sa kasarangan ang pagbalod.
Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 32 degrees Celsius nga may 83% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ng may kabasugong na 3.1 kilometers per hour nga may broken clouds. Metro Manila, 26 to 32 degrees Celsius nga may 2% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ng may kabasugong na 3 kilometers per hour nga may clear with periodic clouds. Baguio, 16 to 25 degrees Celsius nga may 87% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ng may kabasugong nga 2.1 kilometers per hour nga may few clouds. Tacloban, 24 to 32 degrees Celsius nga may 95% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ng may kabasugong nga 0.7 km per hour nga may overcast clouds. Davao, 23 to 31 degrees Celsius, may 85% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ng may kabasugong nga 3.5 km per hour nga may broken clouds. Ang adlaw nagbutlak las 5:42 sa subong nga aga kag magatunod las 5:22 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ini si Bombo Grace Lynn Lobaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Philippine Standard Time, 25 minutos na ang nakalipas sa takla las 6 sa aga mga kabombo. Kagkaron, lito kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita national. Ginduso ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang temprano nga conclusion sa Code of Conduct ukon ang COC sa West Philippine Sea santo sa international law. Siya sini nga intervention sa 25th ASEAN-China Summit. Ipayag ni Presidente Marcos na tuman ka importante ang gileon nga pagtapos sa COC karon nga ang mga kapungsuran ang nagmarka na sa 40 kag 20 katuig sa United Nations Convention on the Law of the Sea o kunang UNCLOS kag the Declaration of the Conduct of Parties. Santo sa kay Presidente Marcos, importante nga nagapabilin ang ginakabig ang UNCLOS bilang universal framework sa oceans and sea activities. Pahayag sa Presidente, ini ang dapat nga maging halimbawa kung paano matulid sa mga kapungsuran ang kinaiya nga nakabase naman sa rason kag kinamatarong ginawalkaman ni Presidente Marcos ang progreso sa textual negotiations sa COC nakaligan nga tuig kag nagalaom nga gilyon man nga maprobahan ang Code of Conduct sa labing madali nga tinion. Sa Oktubre, ginpahayag ni Secretary General Dato Paduka Lim Hukoy o kun Husoy kun sabay ni General Dato Paduka Lim Jokhoy nga nagatrabaho na ang ASEAN kag China sa second draft sa Code of Conduct sa West Philippine Sea. Payag ni Lim nga pisar sa mga kabudlayan kalakip ng delay bangon sa COVID-19 pandemic ang Association of Southeast Asian Nations o kon ASEAN member states kag ang China ang nagapaligayan sa effort agud nga ma-resume ang negosasyon sa COC kag ma-maintenar ang momentum sa trabaho kalakip ng pag-utilize sa virtual platform kag video conference. The DOC has played an important and indispensable role in promoting peace in the South China Sea, and this represents the very principle that we shall keep to in making and realizing long-term peace in the South China Sea. We are also conducting COC consultations. In this process, we take into account interests of all parties. We respect international law, including the UNCLOS. Kabayan sa pagpahayag naman ni Chinese Premier Li Keqiang pinaagi sa interpreter. Samtang ginpatigayon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag iban niya mga Association of Southeast Asian Nation akon ASEAN leaders ang akon ASEAN United Nation akon UN Summit kaupod kay UN Secretary General Antonio Guterres sa Phnom Penh, Cambodia sa Nobyembre 11, ginpalabot ni ASEAN Chair and Prime Minister Hun Sen sang Cambodia nga kinahanglan sang rehiyon nga ma-address ang ginapangatubang sa karon nga pagpanghangkat gikan sa climate change, pagduso para sa pag-uswag kag sustainable development kasubong man ang pag-promote sang human development. The ASEAN region, as well as the whole world, is at a juncture where we are now witnessing
increasingly volatility and unpredictable situation requiring us to forge concrete effort to recover socio-economy from the COVID-19, address the existential threats from climate change, push for progress on sustainable development, and promote human development. Ang kabayan sa pagpahayag ni ASEAN Chair and Cambodia Prime Minister Hun Sen, samtang gin-emphasize naman ni Presidente Marcos ang commitment ng Pilipinas sa pagkolaborar sa UN sa pagresponder sa mga pagpanghangkat dalasang naglala nga climate change sa kalibutan. Nagpanawagan ni sa pagpabilin sa international peace kag stability, kasubong man ang malinaw nga pagsulbar sa mga pag-ilinaway. Gin-highlight man ng Presidente Marcos ang commitment sang pungsod sa youth, peace kag security o kon YPS agenda nga magatugas ang paglunsyar sang National Action Plan o kon NAP on Youth, Peace and Security sa Pilipinas nga mong manginlabing una sa Asia nga magahatag pahanugot agud nga mabatian ang tingog sang mga pamatanon. Samtang positibo ang gin-welcome sa mga lideres sang naglilain nga pungsod ang presidente sa Pilipinas sa ini ang nagtambong sa 40th kag 41st ASEAN Summit sa pungsod Cambodia. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Che Ignacio Banuevo Reynosa, ang Bombo correspondent o kon Bombo International Correspondent sa Cambodia, malipayon ng mga Pilipino sa pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos sa ini ang nagbisita man sa pungsod Cambodia. Sunod sa kay Reynosa, wala sang may nagaprotesta nga mga Pilipino sa nag-abot ang presidente sa nasabit na pungsod. Sunod diri bayara sang 7,000 ka mga Pilipino ang nagatrabaho sa pungsod Cambodia, labi na gid sa capital city nga Phnom Penh, kalabadan diri ang yara sa amo nga capital. Gipaig man sang Pinay nurse sa Cambodia nga limitado lamang ang maakomodar nga makatambong sa meeting sa presidente sa Filipino community sa Cambodia sa maabot nga Domingo, Nobyembre 13. Wala man si Reynosa nangin mapalaron o kung sa sunod pa kay Reynosa, wala siya nangin mapalaron agud nga maging isa sa 400 o kung 400 nga ginapanugutan nga makatambong sa meeting ni President Marcos sa maabot nga Domingo. Nagparehistro man ini apang wala makakuha sang slot bangod madamo sa mga Pinoy nga luyagin nga makitaan kag maistorya man ang presidente sang Pilipinas. Gipaig man sini nga ginaduso sa mga nurses sa Cambodia kaangay ni Ma'am Che nga isa man ka nurse nga hatagan sang maayong oportunidad ang mga nurses sa Pilipinas agud hindi na magpadulong sa iba na pungsod, agud lamang nga magtrabaho. Well, I think very happy kami sa administration ni President Bongbong Marcos. Same as with President Duterte before. I think very quiet ang Cambodia as in terms of the OFW sa Cambodia. Wala sa mga rallies or wala sa mga kung ano man nga mga negative gatherings against him. I think we're very okay here in Cambodia. And happy kami nga to work here. Ang kabahin sang pagpahayag ni Che Ignacio Banuevo Reynosa, ang Bombo International Correspondent dito sa Cambodia. Samtang ginhangkat sang suspendido nga si Bureau of Corrections sa Bucor Director General Gerald Bantag, si Justice Secretary Jesus Crispin Boying Rimulya ngayon magpanaog sa pwesto. Para kay Bantag, wala na sang kredibilidad ang pinuno sa Department of Justice. Ilabi na kasunod sang pagka-aresto sang iyang bata nga si Juanito Rimulya III bangod sa illegal nga marijuana. Madumduman niya gindakop ang bata nga Rimulya sa Oktubre 11 matapos ang control delivery operation kung sa diin siyang nakuhaan sang kapin 1 kilo sang kush o kon ang high-grade marijuana nga nagabalor sa masobra 1.3 million pesos. Ginangkat ni Bantag ang Justice Secretary nga magpanaog na sa pwesto bangod wala na inisang kredibilidad kag moral ascendancy. Ginakusahan man si Rimulya nga ginakondisyon ang pinsar sang publiko kag siya ang ginapasipalahan nga responsable sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Pahayag ni Bantag nga nakahibalo na mga pumuluyo sa ginabuhat ni Rimulya agud niya mabalo kon mabalo sa iya ang pagpatay. Ang suspendido nga Bucor official ang nagpagwas ng statement bilang sabat
sa nauna nga pagpanghangkat ni Remulla nga tubangon nga kaangay sang isa ka matuod nga lalaki ang murder complaints nga ginfile batok sa iya may kantanan sa kamatayon ni Lapid kag sa ginalagar middleman nga si Cristito Palanya nga anay ginkilala sang otoridad nga sa pangalan nga June o kon Crisanto Villamor. Samtang dugang pa nga balita nasyonal, ginalantaw sang abogado sa syudad sa Bacolod nga nagalaom pa ang Percy Lapid o kung nagadulom kang nagadalom pagid ang Percy Lapid case. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Jomax Ortiz, ang killer ang hindi mahimo nga maging state witness bangod sa idalom sang criminal law ang ginahimo nga state witness amo ang less guilty. Sunod sa kay Attorney Ortiz, ginatun-an ni Remulla nga sa karon kung himuon si General Bantag nga state witness bangod kun ini ang mangin state witness mahatag ini sang testamento nga mangin pabor sa estado. Sa karon santo sa mga report ang ginatudlo nga nagsugo sa kay Joel Escorial ang self-confessed gunman kag alleged middleman nga si Christopher Bacoto nga magpatay sa media man nga si Percy Lapid amo ang Anay Bucor chief nga si General Bantag. Madalom na o kun madalom na sa karon ang istorya kag mahimo nga may twist ang mga hitabo. Balantayan man kon himuon ni DOJ Secretary Boying Remulla nga state witness ining si Bantag ang desisyon ginatugyan na lamang sini sa DOJ. Nagpanugyan man ni sa mga media personalities sa kon magtirada hindi magpatama ka below the belt. He will be compelled, no? Mapilitan siya na manugid sang kamaturan. Sinugid bala ang nagsugo sa imo. Kaya ang matudlo iya, ang bureau chief lang gid si Bantag. Karon ko itudlo iya si Bantag karon, ang guaya gintudlo iya ang nagsugo sa iya. Pero ang question is, sinugid bala ang mastermind? Kabay sa pagpayag ni Attorney Jomax Ortiz. Kaya sa ito ng katapusan nga balita national, ginaduso sa Department of Health o DOH ang pagpasar sa ang ginapropose nga hagna nga magaserbe bilang basis para sa mangintikang sang gobyerno. May katanan sa COVID-19 pandemic apisan nga maga-expire na ang deklarasyon sang state of calamity sa pungsod. Naibuloan niya ang Pilipinas ang yara sa karon sa state of calamity bangod sa coronavirus outbreak. Matapos nga ini ang gin-extend ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. tub-tub pa sa Disyembre 31, 2022. Suno kay DOH Officer in charge Maria Rosario Vergere nga kasunod sang state of calamity, sila nagsumitar sang Public Health Emergency for Emerging and Re-Emerging Disease Bill sa Kamara. Sa nasambit nga hagna, makitaan ang nagkalain-lain nga mga components sa mga dapat himuon bisan pa wala sa idalom sang deklarasyon sang state of calamity, kaangay sang pagbakal sa mga bakuna, pagpatuman sang vaccination, pagresponder sa health emergency kay paghatag sang benepisyo sa mga healthcare workers. So whenever the state of calamity ends, maybe by the end of the year, if this law will be passed, we don't have to worry about anything because this replaces and this will become the basis of the different actions that we will do in terms of public health emergency. Ang kabayan sa pagpayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere. Samtang mga kabombo, lito kita sa ato nagapaunang nga mga balita sa luwasang pungsod. Una kita sa Estados Unidos. Kaangay nga nadula na ang suporta sa mga membro sang pro-Trump House Freedom Caucus kag House Grand Old Party o kuna GOP o kuna Republican leader Kevin McCarthy para sa bid sini agon nga mga House Speaker kung sa din ang grupo ang nagpagwa sa listahan sa ilang nga mga demands. Ini ang nagabutang naman sa risgo sa bana sa mga Republicans sa California sa pagsiguro sang 218 ka mga boto sa tiyon nga makuha sa partido ang House of Representatives sa gamay lamang nga abanse. Hugot nga nagapati si McCarthy nga ang team sini nga siya ang makaangkon sa pinakamataas nga boto agon nga maging speaker. Apa nagapati naman ang conservative hardliners nga maging dikit ang gap apisar nga maging dominante gidman ang Republican Party o kanang Grand Old Party sa House of Representative. Gani sila ang nagapamahog sa pagbawi sang suporta. Ang tikang ginalantaw nga makabutang sa alang-alang sa bid ni McCarthy o kung mahimo nga magpuwersa sa sini nga pag o kung maghuma naman sa kasugdanan agod nga pahuyangon ang speakership. Butang nga madugay na sini nga ginapamatukan.
Samtang ginalantaw nga mangibabaw ang mga Republican sa US midterm election suno sa isa ka abogado, suno kay Attorney Joe Max Ortiz nakadepende sa sitwasyon sa pangabuhian sa isa ka administrasyon ang ginalantaw sa mga Amerikano sa tiyon niya magbuto sa mga opisyales. Suno kay Ortiz tuman ka crucial sa karon ng US midterm election kag nakataya diri ang kapalaran ni US President Joe Biden sa karon abanse pa ang Democrat sa pangbalantayan ng resulta sa Nobyembre 19 sa tiyon niya magdaog ang mga Republicans mapiang na si US President Joe Biden sunod diri kung ano nga partido sang senador kag congressman ang magadaog ini ang magadominar sa electoral vote sa masunod nga US presidential elections. Bangod sa inflation sa karon sa Estados Unidos ginalantaw nga mga ibabaw ang Republicans bangod economically wise mas maayo ang ekonomiya sang US sa tion ni Donald Trump. Kag napirdi siya, kay ba siya makapare-elect, di kung mag-abansi ni karon damo, karon ng Republican sa Senate kag sa House of Representatives, makontrol man nila ang electoral votes. Pumupons, meaning nga kung sino ang damo iya sang senador kag House of Representatives nga membro dira, in all likelihood, ini siya dako ning influence sa ginatawag electoral votes nga among nagapili sang aton president. Ang kabayan sa pagpayag ni Attorney Joe Max Ortiz. Samtang sa katapusan nga balita international sa Cambodia naman, gikasugtan sa mga Southeast Asian leaders nga panugutan ng East Timor nga makabahin o kung makapagigbahin man sa 10-nation ASEAN Regional Bloc. Sa statement naging pagwas ng summit host nga Cambodia, gipagsining nga in principle nakasugtan na sa mga lideres sa Association of Southeast Asian Nations o kung ASEAN ang paglakip sang Timor-Leste agud nga mangin ika-11 nga miyembro sang ASEAN. Ang Timor-Leste o kun ang East Timor amo ang pinakabata nga pungsod sa Southeast Asia nga nakaangkon sang independence gikan sa Indonesia sa tuig 2002 lamang matapos ang 24 ka tuig nga occupation. Sa summit sa Phnom Penh gikasugtan sa mga regional leaders ang paghatag sa East Timor sang observer status ang kinamatarong sa pagtambong sa ASEAN meetings kag summit sessions. Ang bloc magahuman naman sang roadmap nga magatukod sang criteria nga dapat malabot sang East Timor antes matagan sang full membership status. Philippine Standard Time, 40 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 8 sa hapon mga kabombo. Sa aton kung sa alas 40 minutos na nakalipas sa takna nga alas sa aga. No, 40 minutos na nakalipas sa takna o kung alas 6 sa aga mga kabombo. Sa aton sining balita espesyal, isa sa karon sa ginabatayan amo ang pinakadako nga football competition, ang FIFA World Cup 2022 nga patagayunon sa Qatar. Ini ang ginabugusan sa tuman kadamo nga mga teams gikan sa nakalilan nga bahin sa pungsod. Apang nakahibalo kita nga kalabanan nga pungsod ang may kaugalingon man nga liga para sa footballs. O sa diin mahaymo o kung madamo naman sa mga local teams ang nagakompete. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang pinakagamay nga official football league ang ginabugusan lamang sa duha ka team kung sa rin sila ang magkasumpong. Sila lamang ang magkasumpong 7 ka beses sa kada season. Ini among Isle of Sicily Football League. Bangod, ginakabing nga home of football ang United Kingdom, ang mga pungsod nga kabayan diri, tuman ang huyog sa nasambit nga team sports, kalakip ng Isle of Scilly, ang archipelago sa mga sobra 140 ka mga isla sa southwestern tip sang Cornwall. Kaangay sa iban nga mga rehiyon sa Inglaterra, ang Isle, ang may kaugalingon nga football league, apang ang kinalain sa iban amo ang size sang liga. Bangod ang liga sa Isle of Sicily, ang ginabugusan lamang sa duha ka team, ang Garrison Gunners kag Woolpack Wanderers nga amo ang naghampang sa kada weekend sa tiyon sang season kasubong man sa duha ka tuig ukon duha ka tuigan nga Cubs kag ang traditional nga old men versus the youngsters game ang ginahampang naman sa tiyon sang Boxing Day. Payag sa local player nga si Will Lithbridge nga ang hampang masami nga competitive kag tanan ang ginahatag ang ila sini nga masarangan. Sa pag-umpisa naman sa kada season ginagamit naman sa mga ini ang mga teams agud nga mangin mix, agud nga mangin mas interesante kag agud nga lain-lain nga player ang makasumpong kag makaupod.
Ang mga players ang natunga naman sa nagkailan nga posisyon samtang may alternative picks naman nga ginapili sa mga captains kung ginapamensar nga boring ang paghampang batok sa pareho lamang nga team kada weekend. Para sa mga players sa Isle of Scilly Football League, mangin boring lamang ang kabuhi kung wala sang football. Samtang sa ito naman nga balita sa negosyo, ginpasakaan ang forecast para sa 2022 economic growth sa Pilipinas suno sa isa sa mga ekonomista. Yari ang report ni Bombo Glory Faith El Shario. Na forecast para sa 2022 economic growth bangod sa mas madasig sang sa ginalauman nga third quarter output apang ang pagtubo siniya mag-aumpisa sa paghina sa tuig 2023. Ang forecast ng pagtubo sa gross domestic product o GDP sang pungsod ang nagsaka sa 7.4% nagikan sa nakaligad ginalauman nga 6.6% lamang. Apang ginpanubuan sang economic analyst ang 2023 growth forecast sa 5.9% nagikan sa nauna nga 6.2% bangod sa mga factors dala sang monetary tightening, paghina sang global growth environment kasubong man sang inflation. Ang private consumption ang nagpanami pa sa pagtubo sa ekonomiya sa third quarter apang ini ang mahimo pa nga magbago bangod sa mataas nga galastuhan suno sa mga analyst. Para sa exchange rate, so sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 57 pesos and 23 centavos. Samtang sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 42 pesos and 6 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 41 centavos. Ang euro ang may baylo nga 59 pesos and 35 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 15 pesos and 46 centavos. Ang average na presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations 66 pesos and 65 centavos tubtob 66 pesos and 75 centavos ang presyo sa unleaded. 66 pesos and 85 centavos tubtob 67 pesos and 65 centavos ang presyo sa premium. Kag 76 pesos and 55 centavos tubtob 79 pesos and 45 centavos naman ang presyo sa diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Glory Faith El Shario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa hinampang, nag-file na sang reklamo ang duha ka ginsumbag sang player nga si John Anthony Amores sang JRU Heavy Bombers sa tunga sang match-up sang iya nga team kag sang College of St. Benil Blazers. Para sa dugang nga detalye, yari ang report ni Bombo Fons Espino. File sang reklamo nga physical injury sa San Juan City Prosecutor's Office ang duha ka ginsumbag sang player nga si John Anthony Amores sang GRU Heavy Bombers sa tunga sang match-up sang iya nga team kag College of St. Benilde Blazers. Kaupod sang ilang abogado kag coach nga si Charles Chu, personal nga nagpadulong sa Frederick James Pasturan kag Tane Mitchell Davis sa City Prosecutor's Office antes ang ilang hampang kahapon sang hapon nakaagom sang black eye si Pasturan samtang sasag-ang naman ang igo ni Davis kag naka-experience pa sang paglingin sang ulo. Nag-file man sang i-affidavit bilang witness si Chu. Ramirado si Chu nga naka-epekto na sampang sang team ang kaso apang kinahanglan suno sa iya nga ipakigbato ang ilang kinamatarong. Ginkondenan ni San Juan City Mayor Francis Zamora ang insidente sang pagpanapungol nga natabo sa PhilOil Eco Oil Center sa syudad. Welcome development naman para kay Zamora ang pag-file sa formal nga reklamo kangot sa insidente. Samtang sa aton sa ring FIFA World Cup trivia. Sa karon ato naman kilalahon kung sino ang pinakatigulang nga player sang FIFA. Siya si Albert Roger Miller, nga mas kilala nga Roger Milla. Siya ang isa ka anay Cameroonian professional footballer nga nagampang bilang forward. Siya ang isa ka una nga African players nga nangin major stars sa international stage. Siya man ang naghampang sa 3 ka World Cups para sa Cameroon national team. Kagamit ang ato sa ring balita sa patag sa hinampang, ini si Bombo Ponce Espino para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Philippine Standard Time, 46 minutos na ang nakalipas sa takdang las 6 sa aga. Mga kabombo, amo yan itong amon sinipagdulong sa inyo sa mga dalalag ko. Bag-o, mainit-init pa nga mga balita dito sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw, Sabado, thank God it's Saturday, TGIS. Petsa 12 sa bulan sa Nobyembre 2022. Kasaton sa Bombo Radio Philippines Christmas Countdown.
There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton si Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayara na naman kita 43 dias, 43 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports second edition upod sa kay Bombo Erlin Bayunita. Sa gihapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the second. Kag Bombo Jazz Di Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Kag sabay naman sa aton siningan news analysis nga ginpadala sa aton maukon nga tagpalamati pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, aton siningan news analysis may tigulo bilibid. Prison ang mas naglala. Krimen kag druga nga nangin ordinaryo na. Pwede ipahimo kaya sa sulod ang nagamando kaanga nga may nagapayong tawo nga dako. Duha ka mga tawo nga ginbutang sadto ni Digong. Una diri amo si Faildon. Ginpalin man tungod iya ginhilway mga high profile nga mga priso. Kay sa good conduct time allowance sila kuno ang pasado. Ikaduha na ining si Bantag nga karon hindi na malabot. Pagpatay sa kay Percy Lapid siya ang ginatudlo nga utok. Madamo pagid ang nagtuhaw nga mga sugilanon mayara ginatawag nga tanda sa iya nagapayong. Sino ayan ining ginatawag nga tanda nga mo ang ginakandukan sa mga yara sa silda? Isa man balay ni ka personalidad nga yara lang sa sulod o kon liwan ini nga tawo nga yara sa guwa nga ang poder masyado kabakod. Sigurado nga may dako gid nga sindikato apang wala matumod kun sino sa tion nga hindi matapos ang sindikato nga dako sa prisuhan sa Muntinlupa. Ang ini nga panguna-una pananawa ng ginpadala ni Leandro Acero sang barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid Sang nabilin antes ang alas sa 7 saga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Sabado Petsa 12 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2022. Sa mga aga manginang po na walagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta kita asala sa 7 ang atak na sa mga aga sa dulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhagad rin sa ato na sa maya syudad sa Bacolod na Kalakipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Bangod sa sining mas ginapasan nyo pang kampanya sa militar para sa mga new People's Army members nga magabalikan na sa sabaka sa gobyerno. Labi pang nga nagadamo ang ini mga nagdesisyon nga magbiya sa hublag. Ang mga former rebels nga nagabalik sa sabaka sa gobyerno ginatagan sa bulig pinansyal. It's either halin sa aton nga national government o kon mismo sa Banwa o kon na syudad na nga din sila nag-aistar. Ang 25 ka mga anay rebelde dira sa maya syudad sa Himamaylan ang nakabaton na sa nga bulig pinansyal nagikan sa LGU matapos nga nagdesisyon nga magabalik sa sabaka sa gobyerno. Ini nato na sinimalipod na maligara sa nga tinalikdan pila ka adlaw ang mga sporadic balang mga encounter dira sa pila ka makabaranggayan sa maya syudad sa Himamaylan nga nagaresulta sa pag-evacuate sa mga pumuloyo. Pila man nagawa ka adlaw pagtender nila sa evacuation centers antes sa nakabalik sa normalcy ang sitwasyon na dira sa may barangay Carabalan, syudad sa Himamaylan. So pilaning nabato na sa mga former rebels. Bombo Carla May Defensor sa report. Kamin. Yes, Bombarlin Benchenko ka mga former rebels ang nakabaton sa cash assistance sa 250,000 pesos nagikan sa local government sang okon LGU sang Himamaylan City kag City Social Welfare and Development Office Bombo Erlin iniging patigayon no kon naging distribute ini ang cash assistance kag educational assistance sa Old Himamaylan City Hall sa Barangay 1 Himamaylan City, Negros Occidental. Ang cash assistance kag ang educational assistance sa Bombo Erlin ati ini programa ini no asang LGU nga maka-provide kung maka-support sa mga pamilya nga apektado sang local armed group Bombo Erlin kag samtang gina proseso ang ila sini nga iklip o kon enhanced comprehensive local integration program. So ang mga former rebels sa Bombo Erlin makabaton ini sila sang tiga 10,000 pesos. So each na Bombo Erlin no sa isa ka former rebel makabaton ini siya sang 10,000 pesos Bombo Erlin. So ini sila ati amo ini anay ang igahatag samtang ara sa proseso ang ila sini nga iklip Bombo Erlin kag under sa enhanced comprehensive local integration program o kon iklip ang former rebels ini sila tigin aging qualified as a beneficiary nga maka baton sang benepisyo guaranteed ini sa ila sini nga safety, security, financial assistance, subsistence allowance kag food expenses Bombo Erlin samtang naghatag ini kon naka ara ini sila sa idalom sang iklip Bombo Erlin. So amo inang ila sini nga mabaton. So matamat na Bombo Erlin no nga Bombo Carl ang 10,000 pesos upod na dira ang educational assistance. Yes,
aside from that, Bombo Arlene, kay timiraman sa mga agi panghatag sa mga kabataan, kay iningang kwarta, Bombo Arlene, para masustain ang ila sininga. Para masustain ang ila sininga pang adlaw-adlaw, Bombo Arlene. Okay, so pwede kita nila manegosyo, Bombo Carl. Yes. Dason maka-income sila ya. Mas maayo, Bombo Arlene, no? Nga inabalang maroling nila ang ila sininga assistance nga makuha at isa, Bombo Arlene, na bisan pa nga wala pa ara pa sa gyapon sa proseso ng ila sininga iklip at least bala, Bombo Arlene, may ara inisleya sang adlaw-adlaw ginila nga kwaan, Bombo Arlene. Ang yan nabisang iklip, livelihood assistance na ginaya mo, no? Yes. Yes, Bombo Arlene, na may ara gin sila yato pag may ara manina, Bombo Arlene, nga pagatuduan ini sila kung ano ila sila mag-remote para at least nga ma-maintainer nila ila pwede sila makanegosyo, Bombo Arlene. Kay medyo mamago naman na sila. Although ang iba na dra before sila nagsulod sa vlog, ang kapalo naman na maguma, Bombo Carl. Yes, sakto gid Bombo Arlene, no? Mula na galing kay ti may ara sa extortion nga kakatabo nga kadala ini sila bangod man sa kapigaduhon na Bombo Arlene tinagaupod ini sila ti sa paagi sa ato sining gobyerno at ini Bombo Arlene mabag-o kag hindi na ini sila magatinir pa sa kabukiran at isbala, Bombo Arlene, may ara ini sila sa magasto kada adlaw, Bombo Arlene. Support naman gawag galino mga nag-surrender na dara sa Mamaylan, Bombo Carl. Yes, sa Bombo Arlene, madamo-damo naman, no? 25. Yes, Bombo Arlene, namo man ang sa area sa Gihulngan, madamo man sa mga nag-surrender na ng mga NPA, Bombo Arlene. Aba nga sulit-sulit ang kapanawagan sa militar sa mga miyembro sa rebelde nga grupo kay tining ka pa na makasalapo iyang nga nagrebelde ka na pag balik ka mo, Bombo Carl, mayra pa ayuda mo. Yes, amo gani. Amo gid sakto gid Bombo Arlene, ti amo gina ang sulit gid nga panawagan nga mag-surrender na ini sila, no. IT wala man sila sa gyapon nga kwaon, Bombo Arlene, kung magagay man ini sila sa tinir sa kabukiran, no. May mga magluntad nga mga encounter, Bombo Arlene, ti diin ini sila pangitaon, no. Do mo gining problema sang kadamaan kag sa mga army man, Bombo Arlene. So mas maayo na lang gid nga balik ini sila sa gobyerno at least nga matawhay kag may ara gid ini sila pang adlaw-adlaw gid nga gamiton, Bombo Arlene. Oo. Sige, Bombo Carl, thank you gid. Bombo Arlene na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl, may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Carl, may defensor rabaning ginaingganyo gid sang militar ang mga miyembro sang rebelde nga grupo kagabisan na pagan mga local officials magabalik na sa sabaka sang gobyerno at least makapangabuhi na sang normal. Sa minutos sa nabilin nantes ang alas sa Shata sa aga, standby kamo magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala, madamo. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ay Sabado, Nobyembre 12, taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 43 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, asahan muli ang paggalaw ng presyuhan ng langis sa bansa sa susunod na linggo.
Si Pangulong Marcos Jr. naman nahaharap muli sa ilang pulong ngayong araw si Cambodia at inungkat din sa ASEAN Summit ang pagsasagawa ng missile test ng North Korea. Samantala, ang Pangulong Marcos agaw pansin din sa traditional photo ng mga ASEAN leaders na magsuot siya ng tanging barong Tagalog. Ang Bureau of Corrections Officer in Charge Gregorio Catapang Jr. naman meron pa raw ibubulgar kaugnay sa kanyang mga natuklasan doon sa Bilibid sa panahon ng suspendidong si Bucor Chief Gerald Bantag. Samantala naman, ilang mga lider naman sa bansa ay nanawagan para sa ibayo pang atensyon kailangan daw sa sektor ng agrikultura dahil naman sa mga nagdaang pananalasa ng mga kalamidad sa bansa. Ang pagsasagawa naman ng Christmas party, pagtitipon, mga reunions ay maituturing na mga high risk pa rin para sa COVID-19 transmission ayon yan sa babala ng Department of Health. Abangan din ang detalye yung ingrande at nakakabighaning mga Festival of Lights dyan sa lungsod ng Makati abay umaani ng maraming mga bisita at turista gabi-gabi. Sa international news naman, Ukraine President nagdiwang matapos mabawi ang Kherson mula sa kamay ng Russia. Samantala, Amerika naman bibili ng 100,000 na bala mula sa South Korea para ibigay sa Ukraine. At sa atin namang sports balita, ang Danish football team sinita ng FIFA World Cup organizers nila sa pagsuot ng statement shirt sa kanilang ensayo doon sa bansang Qatar. Sa entertainment news naman, pelikulang pinagbibidahan ni Tony Labroska wagi bilang Best Psychological Film sa prestigyosong Cannes World Film o Cannes World Film Festival. At live nationwide, worldwide via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Ka-Star Nation, asahan pa rin daw ang mga paggalaw ng presyo ng langis sa bansa sa papasok na linggo. Sinabi ni Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, nagbabadya na naman ang pagtaas ng presyo daw ng gasolina at kerosina. Habang ang diesel naman ay maring magkaroon ng bahagyang pagbaba o hindi paggalaw ng presyo nito. Una ring napaulat na posibleng magtaas ng presyo. Itong gasolina ng hanggang 91 centimos kada litro. Sa kerosina naman ay nasa piso at 38 centimos ang pagtaas bawat litro yan. At yung rollback naman sa diesel o kaya naman ay crudo ay meron lamang napakababa, aabot lamang posible sa 28 centimos kada litro. Gayunman yung mga nabanggit na presyuhan ay posible pa rin magbago ngayong mga darating na araw. Dahil sa araw pa kasi ng Lunes, malalaman talaga yung tunay na oil price adjustment ng mga oil companies at sa araw naman ng Martes, ito na yung pagpapatupad naman sa tunay na presyuhan sa mga produktong langis. Samantala, sa ibang balita naman, maki-update muna tayo kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. na dyan pa rin sa may bahagi ng Cambodia, kaugnay pa rin sa ginaganap na ASEAN Summit at harap na muli sa ilang mga pulong ang Pangulong Marcos sa Bombo Dennis. Go ahead, Bombo Dennis. Malalaking aktibidad pa rin ang nakahanay ngayong araw para kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bahagi ito ng ASEAN Summit 40th at 41st ASEAN Summit kung saan ay mayroon ding mga related activities, sidelines kung tawagin, at inaasahan ang pakikipagdialogo sa ilang mga leader ng mga bansa. Nitong nakalipas nga na araw ay China at Korea ang nagkaroon ng pagkakataon ng Pangulo na sila ay makadaupang palad at ganun din yung kinatawan ng United Nations. Dito ay napagkasunduan ng ilang mga bagay, pati na ang inaasahan pang mga susunod na biyahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pero ang economic managers ng Pangulo ay todo pagtatanggol doon nga sa sunod-sunod na biyahe ng Pangulo dahil malaki umanong may tutulong ng nasabing mga hakbang para sa pagpapalakas ng ekonomiya ng bansa at yan ay dahil sa iba't ibang factors. Ayon nga sa economic team, ito ay makakatulong para maparami pa ang economic activities ng bansa. Nangyayari kasi ito kung mas maraming investment ang nakukuha ng Pangulo. Pagka may mga pagkakataon kasi mismo ang Pangulo ang umaapila doon sa mga negosyante ng mga bansang kanilang kapulong. At hindi lamang yung mismong economic managers, kundi pag may tsansa, sabi ng Pangulo, siya mismo gusto niyang siya ang humimok doon sa mga negosyante at ipakita kung ano ang meron dito sa ating bansa. Nangangahulugan kasi ito na mas maraming Pilipino ang mabibigyan ng dekalidad na trabaho
kapag maraming investment no pumapasok. Sinabi pa ng economic team na kinakailangan ding makasabay ang Pilipinas sa paggamit ng makabagong teknolohiya at sektor ng transportasyon, business process at iba pang industriya, at ito manong nagiging daan pagka may mga ganitong pagkakataon. Sa kabila niyan ay sinasabi nga na kinikilala naman ng economic team ng Marcos administration ang kinakaharap pa rin ng mga problema dito sa ating bansa, yung inflation at iba pang kaganapan. Pero ang Pangulo ay optimistic at positibo ang pagtingin dito sa mga development dahil kahit daw may mabilis na inflation record na naitatala, ay maganda rin naman ang takbo ng ating ekonomiya na siyang nagbabalanse sa mga bagay-bagay at naghihimok dun sa iba pang mga investor na maglagak ng puhunan sa ating bansa. Narito ang ilang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Within the Philippines, within our economy, I think we have made the right policy decisions. We have started to make the right initiatives, and in certain cases we have had to intervene, but we have a mix of interventions and non-intervention actions to alleviate the problems that we feel in the economy. So we feel with that, those figures, with the lowering of the unemployment rate, the very high growth rate, that we at least internally are headed in the right direction. Anumang oras sa Bombo Elmar, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay maglalabas muli ng update ang Office of the Press Secretary kaugnay doon sa mga pinal na schedule ng Pangulo. Lalo't dito ay aasahan yung pakikipagkita niya sa ilang grupo ng mga Filipino na nakabase na diyan sa bahagi ng Cambodia. May ilan na tayong mga personalidad, mga kabombo, mga ka-Star Nation na nakadaw pampalad at nakausap natin sa pamamagitan ng linya ng komunikasyon doon sa bahagi ng Cambodia, at kabilang sila doon sa magiging parte ng meeting o meet and greet with the President, at yan ay nakapaloob dito sa huling 2 araw bago ang pagbabalik sa bansa ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bombo Elmar? Bombo Dennis, isa sa malaking balita ditong nakalipas na araw, itong pagtanggap ng Pangulong Marcos sa imbitasyon ni Chinese President Xi Jinping na bumisita sa China sa darating na Enero. At sumunod dyan yung issue rin sa posibleng 2 beses pa ang biyahe ng Pangulong Marcos doon sa Estados Unidos. Kasama ng posibleng tumuntong pa siya sa White House dito sa China. State visit yan. Ibig sabihin, in grande red carpet ang paggagawad kay Pangulong Marcos. So ito palang mga sidelines na meeting niya sa mga ibang mga leaders dyan sa Asia, Bombo Dennis, baka tuloy-tuloy ang pag-invite sa kanya at napakarami pa yung mga imbitasyon sa pagbiyahe ng Pangulo. Bombo Dennis. Ganun na nga, Bombo Elmar, mga kabombo, sapagkat yung, kumbaga, hindi pa tapos yung kalendaryo ng 2022. Pero sabi ni Undersecretary Cheloy Garapil ay nagtala na sila ng pang 2023. So, yan yung isa sa malaking development. At sa initial record, may 2 o 3 bansa pa na may interest na imbitahan ng Pangulo, at ito ay hindi isang working visit na gagastusan ng Pilipinas, kundi state visit na yung mismong bansa na pupuntahan o yung tinatawag nating host country, sila yung gagastos sa lahat ng kinakailangan para lamang pumunta si Pangulong Bongbong Marcos. Ganun sila kainteresado na madalaw ng ating presidente. So yan yung mga antabayanan natin, lalo't madaming issue na nakapaloob pagka nag-usap ang Pilipinas at China. Napakaraming paksa. Hindi lamang ito nangangahulugan ng issue sa teritoryo at yung palitan ng kalakal, kundi mahaba pa sapagkat yung mga tulong na pinagkakaloob din ng China ay nandyan pagka mga panahon ng kalamidad, pagka may mga usapin na kinakailangan ay siyempre kapitbahay natin. Ganun kaya importante yung kapitbahay, ka nga Bombo Elmar, mga kabombo, sapagkat sila yung may easy access na makatulong sa atin if ever na may mga panahong dumarating na kailangan, mga kabombo. Bombo Elmar?
Meron pa kayang mga listahan dyan na Bombo Dennis, yung host country, si Hun Sen, ay nakapulo ng Pangulong Marcos at iba pang mga leader dyan. Last 2 days ng Pangulo sa kanyang leg, sa kanyang mga bisita. So, meron pa kayang mga hahabol pa na pulong sa kanya, Bombo Dennis. How's that? Yes. May tatlo pa tayo ditong nakatala sa listahan, pero ang pakiusap nga ay yung kumpirmasyon ay maglalabas yung Office of the Press Secretary sapagkat may mga adjustment. Minsan kasi nagkakaroon ng conflict doon sa mga schedule nitong mga presidente, yung iba Prime Minister, so sabi ng tanggapan ng Malacanang, sila yung magkukumpirma kung anong pinal para doon sa mga schedule na yun. Although ito'y gusto ng Pangulo, gusto rin ng kabilang panig. Yun nga lang, pagka may pagkakataon, pag napahaba yung meeting with the other leaders, naapektuhan din. Kumbaga may chain reaction. Kaya mismo ang Palasyo Malacanang ang maglalabas ng mga pinal na schedule at kung anong mga development dyan ay atin namang ihahatid sa ating mga taga-subaybay. Kailan ang balik ng Pangulong Marcos sa Bombo Dennis? Sunday, yung kanyang schedule ng balik. At pahinga ng konti, hindi naman totally pahinga, sapagkat may iba pang trabaho dito sa Pilipinas at by mid of next week ay maghahanda na naman para doon sa biyahe patungo naman sa Thailand sapagkat meron pang mga aktibidad na nakahanay. Ito naman yung APEC Summit at more on economy talaga ang focus nito at yan ay aasahan natin hanggang another weekend na naman. So malaki-laking mga kaganapan pa ang ating aantabayanan bago matapos itong buwan ng Nobyembre, and then I think December meron na ding nakapila na biyahe ang Pangulo, and up to January ngayon ay kumpirmado na meron pa siyang panibagong lakad. Yung meeting pala sa Filipino community sa Cambodia, Bombo Dennis? Mangyayari yan yung weekend, Bombo Elmar. At may schedule na at may venue. At mismo yung Filipino community excited na rin doon sa naturang inaasahang kaganapan. Sapagkat dati sa bahagi ng Indonesia nung kanyang unang pagdalaw, pagdating pa lang, ilang oras, isinagawa na yung meet and greet with the Filipino community. Ganon din yung nangyari sa Singapore. So naiba dito sa Cambodia dahil nga sa ilang konsiderasyon. Inuna yung pakikipagpulong sa ilang mga leader ng mga bansa bago yung meet and greet with the Filipino community. Pero sabi ng Pangulo ay marami siyang inaasahan na talagang magiging makulay itong pagkikita-kita nila, Bombo Elmar. Alright, maraming salamat sa mga updates yan at mga recap din sa patuloy na pagbisita ng Pangulo at nagpapatuloy nga dyan sa Cambodia. Maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis kami ito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa iba nating mga balita, tiniyak po ni Bureau of Corrections Officer in Charge, Gregorio Catapang Jr. na meron pa siyang ibubulgar kaugnay sa kanyang mga natuklasan mula sa kanyang pinalitan na suspended Bureau of Corrections sa Chief Director General na si Gerald Bantag. Ginawa ni Gel Catapang ang pahayag sa naging interview ng Bombo Radio bilang kasagutan na rin sa aligasyon sa kanya nitong si Bantag. Ayon kay Catapang, kinukumpleto lamang niya ang detalye at ilalabas din daw niya ito sa tamang panahon. Isa rin sa kanyang inhalimbawa na kanyang pinaimbestigahan ay ang ginagawang pang-aabuso ng dating mga opisyal ng Bureau of Corrections sa ilang mga bilanggo at mismo mga prison personnel. May isa niyang hinalimbawa niya na hindi lamang sinaluduhan ang isang opisyal ay nabugbog na yung isang inmate at pinagsasaksak pa. Ito naman daw ay nakwento mismo kay General Catapang sa ating naging panayam. Ukol naman sa dami ng mga bangkay na nakalagak pa rin sa isang funeral parlor sa Muntinlupa City, patuloy na raw nilang inaalam ang tunay na sakit o ikinamatay ng mga naturang bilanggo at yung pagpapugnayan na rin o koordinasyon sa kanilang mga pamilya bago naman tuluyang ilibing ang mga ito. Samantala, tiniyak naman ng Department of Justice na walang tumatarget sa suspendidong si Bureau of Corrections o Bucor Director General Gerald Bantag kaugnayan sa pagpaslang sa radio commentator na si Percy Lapid at ng nasawing middleman. Sa isang statement, sinabi din ng Department of Justice na walang sinuman ang may kagustuhan na maituro ng mga ebidensya na nakalap si Bantag. Wala din anyang ibang motibo kundi ilabas ang katotohanan at realidad kung saan nanindigan
din ng Justice Department na kanilang gagawin ito sa pamamagitan ng legal na proseso at due process para sa lahat ng sangkot sa naturang kaso. Hindi din titigil ang ahensya na isilbi ang hustisya sa pamilya ng mga biktima sa naturang kaso. Sa kabila naman nito, hindi naman nabanggit ng Department of Justice kung ang naturang pahayag ay tugon sa umano'y paghamon ni Bantag kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na bumaba na ito sa pwesto bilang head ng department. Kung maalala nga, bago pa man mangyari ang pagpatay kay Lapid, sinabi ng Department of Justice na may matatag at magandang ugnayan sina Remulla at Bantag kung saan magkatuwang na tinalakay din ng dalawang opisyal ang mga reforma, operasyon at pagpapalaya sa mga inmates. Si Justice Secretary Remulla din ang sumuporta at nag-insist na manatili si Bantag sa kanyang posisyon bilang Bucor Chief sa ilalim ng bagong administrasyon nang magpasa ito ng courtesy resignation sa Marcos administration. Samantala naman, ilang grupo ng mga magsasaka sa ating bansa ay ipananawagan yung dapat bigyan ng mas malaking atensyon ngayon ang agrikultura sa bansa dalan pa rin sa sunod-sunod na pananalasan ng kalamidad, lalo na itong mga nagdaang mga bagyo. May mga detalye pa si Bombo Alayza Eclarinal. Binigyang diin ni former Agriculture Secretary Leonardo Montemayor na nasa hindi magandang kalagayan ang agrikultura at pangisdaan natin matapos na manalasa ang sunod-sunod na mga kalamidad sa ating bansa. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo sa dating Agriculture Chief, ipinaliwanag niya na sa naging 3 quarter mula noong January hanggang katapusan ng September ng kasalukuyang taon ay hindi naman lumago ang produksyon ng ating agrikultura at pangisdaan. Ito ay kinumpara niya sa mga nagdaang datos na kung saan tumaas naman daw ang produksyon nito sa parehong buwan noong nakaraang taon. Dagdag pa dito, kung titignan niya ang buong sektor ng mga pananim kasama na ang palay, ay bumagsak umano ng 1% ang halaga ng produksyon ng mga pananim ng ating bansa. Sa produksyon naman ng pangisdaan, bumulusok ito ng 4% kumpara sa datos noong taong 2021. Anya, isa sa naging dahilan ng pagbaba ng produksyon ay ang mga nagdaang kalamidad tulad na lamang ng bagyong Paeng na malaki ang naging pinsala sa mga karatig lugar ng ating bansa. Kaya naman kailangan daw ang ibayong tulong at atensyon ng gobyerno sa sektor ng agrikultura na matagal nang napapabayaan. Pakinggan natin ang kanyang dagdag pang pahayag. Sa kaso ng palay, nagkaroon ng slight decline of 0.1% sa halaga ng produksyon. At in terms of yung volume o yung kantidad ng ani ng palay, sa first 3 quarters ng 2022, may slight decrease, bumaba ng 0.2%. So fisheries, bumagsak ng 4% compared to the same period in 2021. Ang medyo paborable lang na finding sa kaso ng manok at saka mga baboy, nagkaroon ng significant na pagtaas sa halaga ng produksyon. Ngunit ang dahilan ay bumabangon sa naging problema sa 2021 na mababa yung production noon. Kaya yung kaya nung nagkaroon ng recovery, slight recovery this year, ay naging positibo yung growth ng poultry at saka livestock sector. Ay hindi maganda ang sitwasyon natin, lalo pat hindi pa na bibilang ng Philippine Statistics Authority yung epekto ng mga bagyo dito pong 4th quarter ng 2022. Yan si Agriculture Secretary Leonardo Montemayor sa exclusive interview ng Bombo Radyo. Kaugnay niyan, sa ngayon ay umabot kasi sa 6.1 billion pesos na halaga sa agrikultura ang nasira dahil sa nagdaang bagyong Paeng. Una rito, kabilang sa mga pananim na naapektuhan ay ang palay, mais, high-value crops, fisheries, livestock at poultry supplies na naging dahilan para tuluyang bumagsak ang produksyon ng agrikultura ng ating bansa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alayza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!
Sa karagdagan pang balita, patuloy naman ang panawagan at paalala ng Department of Health sa publiko, lalo na doon sa hindi pa nagpapabakuna po kontra COVID-19 na magpaturok na bago pa man ang holidays. Umaapila si Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na sana ang mga hindi pa nagpa-first booster at second doses ay ituloy na para mas lalong maging protektado pa. Ayon din sa opisyal, sa darating daw kasi na mga Kapaskuhan ay wala na silang hinihiling na mga restrictions dahil halos lahat naman daw ngayon ng mga local governments ay nasa alert level 1 na. Nagbabala pa si Undersecretary Vergere sa pagsasagawa ng mga Christmas parties, mga pagtitipon at mga reunions ay maituturing ng mga high risk para sa COVID-19 transmission. Maalala pa nito na ang pagsusuot nga ng face mask at pagbabakuna ay isang malaking bagay para makatulong laban yan sa coronavirus. Samantala, sa kaugnay pa ring balita, pababa na rin ang bilang ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Ayon sa Department of Health, sa pag-uulat naman ni DOH Officer in Charge, Undersecretary Maria Rosario Vergere, nakikita na ang mga kaso sa Mindanao ay plateauing na habang unti-unti namang bumababa ang mga kaso sa Visayas, bagamat nagkaroon ng uptick o pagtaas sa mga nakalipas na araw. Tuloy-tuloy naman ang pagbabari ng mga kaso sa National Capital Region o NCR. Sinang-ayunan din naman ni Undersecretary Vergere yung naging pahayag ng infectious disease expert na si Dr. Ronjen Sulante na yung tinatawag na wave ng COVID-19 cases dala ng Omicron subvariants na BA.4 at BA.5 sa Metro Manila ay nagtapos na. Sa datos pa ng Department of Health, kabilang pa rin ang Metro Manila sa nanguna raw sa listahan pa rin naman ng mga reyon sa bansa na may mataas naman na bilang ng COVID-19 cases sa nakalipas na 2 linggo na nasa halos 3,000. Sinusundan ito ng Calabarzon area na merong 1,654 cases at pangatlo ang Western Visayas region nasa 1,293 cases. Ang Central Luzon naman ay nasa 974 cases at yung Davao region naman ay nasa 911 cases. Sa kabuuan, nakapagtala ng 1,227 cases o mga bagong kaso ng COVID-19 as of November 11. Kaya naman yung kabuuang aktibong kaso sa buong bansa ay nasa 17,188 na. Sa kabilang banda naman, isinusulong ng Department of Health ang panukalang batas para ipagpatuloy ng gobyerno ang iba't ibang protocols sa ilalim pa rin ng state of calamity. Sakali man na ideklara na ang pagtanggal ng umiiral na public health emergency sa gitna pa rin ng COVID-19 pandemic. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, nakapagsumiti na ang ahensya ng public health emergency for emerging and re-emerging disease bill sa House of Representatives at nilagdaan na niya ito bilang isang priority bill ng kasalukuyang administrasyon. Paliwanag pa ng Department of Health official na sa ilalim ng naturang panukala, ang gobyerno ay maaari pa ring bumili ng COVID-19 vaccines, magpatubad ng mga pagbabakuna at magbigay ng benepisyo pa rin para sa ating mga healthcare workers kahit na wala ng deklarasyon ng state of calamity sa gitna ng public health emergency. Sa oras na maisabatas ito, wala nang dapat na ikabahala at ito na ang magiging basihan ng iba't ibang aksyon na gagawin naman ng kagawaran pagdating sa public health emergency. Kung magugunita nga na unang idineklara ang state of calamity sa ating bansa sa ilalim ng dating Pangulong Rodrigo Duterte noong taong 2020, kasunod na rin ang pagsibol ng COVID-19 virus. Nito lamang din namang buwan ng Setyembre ay pinalawig pa ito ng Pangulong Marcos Jr. hanggang sa katapusan ng taong 2022. Mamaya abangan pipilitin natin magkipugnayan pa rin dyan sa Department of Health at sa isang ekonomista na rin pagtalakay pa rin sa mga napapanahong mga issue. Sa iba pang balita naman, inungkat din ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang issue naman sa North Korea na sinabayan niya ng panawagan na dapat itong sumunod sa United Nations Security Resolutions kaugnay ng serye ng pagpapakawala kamakailan ng ballistic missile test. Ginawa ng Pangulong Marcos ang intervention sa ginaganap pa rin ng 41st Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit Retreat. Ayon sa Pangulo, na nanawagan sila sa North Korea na sana sundin ang UN Security Council resolutions at ipagpatuloy
patuloy pa rin ang dialogue at pakipag-usap sa mga concerned parties na naglalayong magkaroon ng mapayapang rehiyon. Ipinabot din ng Pangulong Marcos ang kanyang pagkabahala na ang mga nuclear weapons ngayon ang siya nang naging conventional weapons. Nalimbawa pa ng Pangulo ang ginagawa rin ng Russia laban naman sa Ukraine, kung saan ang ganito anyang tanawin ay magpapalakas ng loob sa iba pang mga bansa na gamitin na rin ang mga nuclear weapons na maaaring magdulot ng pagwakas sa lahat. Sa kabilang dako, nangamba rin naman ang Pangulong Marcos sa tensyon sa pagitan naman ng China at Taiwan, kaya naman ipinapaalala ng Presidente doon sa mga ASEAN Foreign Ministers na nagpulong na nakalipas na buwan ng Agosto na panatilihin ang maximum restraint at iwasan naman ang mga provokasyon sa magkakabilang mga panig. Samantala, mas dinoble ng Department of Trade and Industry o DTI ang kanilang price and supply monitoring operations upang gayon ay matiyak na sumusunod pa rin ang mga negosyante sa price regulations. Ilan nga ng mga negosyante ang pinagpapaliwanag na nila dahil sa paglabag sa price tag. Dumarami na rin niya ang reklamo na kanilang natatanggap sa opisina, lalo na ngayong nalalapit ang panahon ng Kapaskuhan. Patuloy din ang panawagan nila sa mga mamamayan na agad na isumbong sa kanilang opisina ang mga establishmento na basta nagtataas na lamang ng kanilang mga presyo. Samantala pa rin, abagan pa rin ang mga detalye ng ating mga balita. Abay, may update tayo naman dyan sa nakakaengganyo at ingranding light and sound na dinarayo naman ng mga turista at iba pang mga bisita dyan sa lungsod ng Makati. Pero bago ang mga balitang yan, samantala muna sa mga paalala. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Naman ay nananawagan na hindi pa napapanahon ang taas sahod dito sa ating bansa. Kaugnay pa niyan, may kabuang detalye si Bombo Jovino Gala. Malamig ang tugon ng Employers Confederation of the Philippines o ECOP sa panawagan ng ilang grupo ng manggagawa na dagdag sahod. Sinabi ni ECOP President Sergio Ortiz Luis na marami pa ring mga negosyante ang hindi pa gaanong nakakabangon mula sa COVID-19 pandemic kaya hindi pa napapanahon ang nasabing taas sweldo. Naniniwala din ito na sa pagluwag ng gobyerno sa mga health protocols ay tuluyan nang makakabangon ang mga negosyante, ganun din ang ekonomiya ng bansa. Mga karating bayan natin nagluwag na, hindi na gumagamit ng mask. Iba naman yung nakikita sa mga investor natin, mga foreigners, na tayo lahat ay nakamaskara pa, samantala yung mga kalaban natin, Vietnam, Thailand, hindi na. Ibig sabihin, para lumalabas sa malaki pa problema natin para sa gaya sa turismo. Nag-i-encourage ka kumuha ng mga tourist, pero makikita nila na nakamask pa tayo rito. Siyempre iba ang dating sa mga turista at mga investors. Sang-ayon din dito na lumalago ngayon ang services sector na nalalagpasan ang agricultural sector na siyang makakatulong sa paglago ng ekonomiya ng bansa sa mga susunod na buwan. Ang lumalaki talaga ngayon sa atin, ino-overtake ng services sector, yung usual mga manufactured products natin, no? Pero sa sector, ang tuloy-tuloy na lumalaki at ay pinakamalaking sector, electronic sector natin, tuloy-tuloy ang paglaki, no? In spite of the fact na disrupt your supply chain, I think there is still projecting 10% growth. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radio Bombo!
Abangan pa ang detalye ng mga balita sa international news. Ukrainian President Zelensky abay nakisama sa kanilang pagbubunyi matapos mabawi na nila ang lugar dyan sa Russia o sa Kherson. Dyan po naman sa mga sundalo ng Russia. At abangan din yung ating ingrande na feature story, yung nakakabiganing Festival of Lights dyan naman sa lungsod ng Makati. Samantala muna, magpapatupad na rin ng 24 oras na operasyon ang EDSA Bus Carousel. At good news dyan sa mga biyahero sa Metro Manila, yan ay pagdating naman ng Desyembre 15 hanggang sa katapusan ng taon. Ayon sa Department of Transportation o DOTR, susulitin nila ang libreng sakay dyan sa mga EDSA Bus Carousel. Maniningil na kasi sila ng pamasahe sa susunod na taon dahil sa wala na raw na ilaan na budget ang gobyerno para naman dito. Mula sa dating operasyon ng alas 11 ng umaga hanggang alas 11 ng gabi, ginawa na ito ng DOTR ng 24 oras sa huling 2 linggo ng papasok na buwan ng Disyembre. Inaasahan kasi nila na marami ang lalabas at mamamasyal doon sa mga lugar na yan at ilang lugar sa Metro Manila at sa lalapit ng turang panahon. Nanawagan din naman ang Department of Transportation sa mamamayan na umano'y sulitin ito habang libre pa sa lakabaan naman ng EDSA. Samantala, sa iba pang mga balita, pinatigil na muna ng local government unit ng lungsod ng Maynila ang pagbibigay ng mga COVID-19 vaccines sa mga malls at mga hospitals. Sa anunsyo ang inilabas ng city government, titigil na raw ang COVID vaccination. Simula po yan sa Nobyembre 14. Ayon pa sa syudad, wala na rin daw kasing COVID-19 vaccination sa mga city-run hospitals tulad ng Gat Andres Bonifacio Medical Center, sa Ospital ng Sampaloc at sa Old Building ng Ospital ng Maynila at gayon din sa Santa Ana Hospital. Samantala pa rin mga kabombo kay Star Nation, nakatakdang buksan na sa publiko ang moderno at mala world-class na Manila Zoo. Yan ay gagawin naman sa darating na Nobyembre 21. Ayon kay City Mayor Hani Lacuna, ito raw ay para bigyan daan pa rin yung pinal na preparasyon sa muli namang pagbubukas ng makabagong Manila Zoo. Kaya't ipinagpaliban muna yung initial na plano pagbubukas ng Manila Zoo sa darating sana na Nobyembre 15. Magiging bukas naman itong Manila Zoo mula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 yan ng gabi, kung saan may cut-off ito. Pagpasok naman sa dakong alas 6 ng gabi. Hindi na magiging libre ang pagpasok dito sa napaka-ingrande na at modernong Manila Zoo. Dahil sa meron na ditong mga admission fees. Subalit na nang itiniyak ng alkalde na mabibigyan pa rin ng diskwento yung mga Manileños, yung mga residente dyan sa lungsod ng Maynila. Yung mga estudyante rin ay meron daw discount din. Yung mga senior citizens at the persons with disabilities. Para naman doon sa mga residente ng lungsod ng Maynila, yung admission fee daw ay 150 pesos. Habang 300 pesos naman para sa mga non-residents. Sa mga mag-aaral na residente ng lungsod naman ay 100 pesos at 200 pesos dito po naman sa mga non-residents. Habang merong 20% naman na diskwento para naman sa mga senior citizens at person with disabilities. Yung mga batang 2 taong gulang naman na pababa ay makakapasok daw ng libre dyan sa Manila Zoo. Magunitang nagsagawa ng unang soft opening ang zoo noong Disyembre 30 na nakalipas na taon matapos naman ang multi-billion rehabilitation sa 5 ektarya ng zoo sa ilalim ng dating mayor na si Mayor Esco Moreno. Samantala, balikan natin mamaya at meron pa tayong mga panayam din kaugnay pa rin dyan sa mga ilang issue na rin dito sa ating bansa at nasa linya na ngayon at makakapanayam natin ito pong profesor ng Asian Institute of Management at EIM. Siya po ay dati ring presidente ng pamantasan ng lungsod ng Maynila at dating naging DSWD officer in charge. At magandang umaga po sa inyo, Professor Emmanuel Noel Leco. At ito po si Bombo Elmar, aking co-anchor ay si Bombo Everly. Good morning po sa inyo, sir. Mabuti naman po at maraming salamat po sa inyong paanyaya. At ipagpaumanhin nyo na kung nung mga nakaraang imbitasyon ninyo ay hindi po ako nakarating at talaga pong busy tayo ngayon. We understand na napaka-in-demand nyo po at ito po Professor Noel pwedeng pakipiliwanag po itong issue sa issue ng ekonomiya unang-una na medyo surprising kasi nito mga report kahapon at nakalipas na mga araw. Sa kabila ng serye na managdaang bagyo, umangat pa raw yung ekonomiya ng Pilipinas 7.6% sa third quarter. At yung second quarter naman ng taon, nag-revise yung gobyerno
at umangat din daw. 7.5% ang tinatawag na gross domestic product o GDP. Ano pong sabihin nito, Professor Noel? Well, ang forecast po natin ng mga GDP growth rates ay batay po yan sa paglago ng ating ekonomiya kumpara nung nakaraang taon. So sa panahong ito, maaari po namang umaakyat pa rin ang ating ekonomiya, pero hindi pa po talaga tayo nakakahabol doon sa bago po magpandemya. Ang hinihingi po natin siguro mga 10% na growth rate ng GDP natin para po makabalik tayo doon sa bago magkaroon ng pandemya. Dahil malaki po, malalim ang dinausdos ng ating ekonomiya noong last quarter ng 2020, nag 16.5%. So nakabawi po tayo ng mga 8%, pero noong pong ngayon po, nasa may mga 7%. Maganda po yon, pero hindi pa rin po sapat yan na sabihin na nakabawi na tayo. Okay, Professor, ang aking co-anchor, si Bombo Everly, may tanong din po sa inyo kung ninaturang usapin. Go ahead, Bombo Ever. Yes, Professor, ganito po, kung meron man pong pag-angat sa agrikultura given the fact na tulad nitong nakalipas pong bagyong Paeng lamang po ay makapag-sustain pa ba ang pag-angat po ng agrikultura at sa iba pa pong sektor sa ating bansa? Nandyan po ang fisheries at iba pa po, Professor Noel. Opo, maganda po yun. We welcome those reports na patuloy po na umaangat ang ating mga agrikultura. Pero again, hindi pa rin po sapat yan dahil katulad po nung nakikita natin na patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, lalong-lalo na po ang mga gulay, ang pagkain. Malaki po ang itinaas kung nung nakaraang anunsyo ng ating Philippine Statistics Authority na 7.7%. Napakalaki po ng inakyat naman ng food inflation. Kung hindi po ako nagkakamali, nasa mga 9% po yata yan. At ang ating pong transportation ay nasa mga mahigit kumulang nasa 12% po ang pagtaas ng transportation inflation. So kung hihimayin po natin ang mga datos na ito at ilalagay po natin sa konteksto na ang ating ekonomiya ay dumausdos, bumaba, bumagal noong panahon ng unang kasagsagan ng pandemya, malayo pa po ang atin dapat na tahakin para makabalik tayo doon sa pre-pandemic levels. At yung mga sinasabi na pagtaas ng mga forecast natin, okay lang po yun. Pero ang ating kailangan tingnan ay nakabalik na ba tayo at nakakayanan ba ng ating mga mamamayan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin? Okay, Professor Noel, sa gitna po ng mga iba't ibang problema, nandiyan na po ang inflation, presyo po ng mga pagkain, fuel. Sa ngayon, mayroon po mga nagsusulong. Napapanahon po ba itong pagtataas po ng sweldo ng mga manggagawa para makaagapay po dito sa krisis na kinakarap po natin? Pero mahirap din kasing i-balance yan. Nandiyan po yung side po ng mga employers, mga negosyante. Ano po kaya dapat ang gawin, Professor Leyco? Malaki po ang magiging epekto ng bagyong Paeng sa ating agrikultura sa susunod na buwan. Dahil sa susunod na buwan po makikita ang epekto nito. Malawak po ang damage na nagawa nasalanta ng bagyong Paeng. Kaya po magkakaroon talaga ng epekto yan. At kung hindi man lang makabawi, talaga pong makaka-epekto ito sa pamamagitan ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, lalo na po ang mga gulay at mga pangunahing pagkain ng mga Pilipino. Balik po sa akin, Professor Noel, kasi sa issue naman ng piso, napansin kasi natin medyo lumalakas yung piso, bumabawi siya, pero the past few days talagang lumalakas siya, itong piso kontra dolyar. Ano po sa tingin nyo? Magtutuloy-tuloy ba ito? Masustain ba ng piso yung paglakas pa nito? At before the year ends kasi inasahan bubuhos pa yung remittances ng mga OFW. Ano pong tingin nyo, forecast nyo po, Professor Noel? Tama po kayo. Hindi naman po pwedeng magpatupad ang wage hike na hindi maapektuhan yung ating mga negosyante, lalo na po yung mga maliliit na negosyante. Kaya po ang mungkahin natin, kung magtaas ng
na magtaas ng sweldo ng ating mga manggagawa na kailangan naman talagang gawin natin dahil kung hindi itataas ito, mataas na po ang mga bilihin, marami po sa kanila ay hindi na makakasabay sa pagbili ng mga pangangailangan nila. Pero sa pagtataas ng sweldo, kailangan man po tulungan natin yung mga maliliit na mga negosyante. Ito po ang hindi makakasabay sa pagtaas ng sweldo. Kaya po, bigyan po natin sila ng mga subsidies, yung mga maliliit na mga negosyante, bigyan natin sila siguro ng mga tax breaks, katulad ng mga ginagawa natin pagka nagkakaroon ng imbitasyon ang pamahalaan sa mga bagong negosyante, binibigyan po sila ng tax break. Ganun po ang gawin natin sa ating mga maliliit na mga negosyante para po makasabay sila sa pagtaas ng sweldo ng ating mga manggagawa na kailangan na po ngayon ng ating mga manggagawa. Opo, yung peso pala yung nabanggit ko kanina, no? At saka yung usapin dyan sa kung meron pang sapat na panahon at kinakailangan na magdagdag sweldo para sa mga isang punto pa dito kasi sort of unsolicited advice nyo, Professor Noel, yung maging mode din ng ating mga kababayan, at least maging Merry Christmas tayo, kahit man lang sa darating na Pasko, lalo na the past 2 Christmases, naka-lockdown po tayo, Professor Noel, sir. Sana po ay patuloy na lumakas, pero sa ating tingin, patuloy pa pong palalakasin ng Amerika ang kanilang interest rate. Kung kaya po sa pag-iitan ng dolyar at ng piso, mas magiging mahalaga ang dolyar kaysa sa piso. Kaya ang palitan nito ay mas magiging mataas ang dolyar kontra piso. So, bagamat medyo lumalakas, hindi naman po lumalakas kasi nung nakaraang taon, wala pa po sa 50 ang palitan ng piso sa dolyar. So ngayon po, naglalaro na lang sa mga 58, mataas pa rin po yun. Mahigit na 10% pa rin po ang itinaas kumpara po sa nakaraang palitan sa pagpasok ng taon. So ngayon naman po, inaasahan natin na magtataas muli ng interest rate ang Amerika, muli pong maapektuhan yan ang ating piso, ang palitan ng piso sa dolyar. So, hinay-hinay lang po. Maski na po tayo tumatanggap ng dolyar mula po sa ating mga kapatid na mga OFWs, kinakain naman po ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin, ang pagtaas din ng palitan ng piso kontra dolyar. Kaya po, overall, mahina pa rin po ang ating kinatatayuan. Kailangan po talaga na maghinay-hinay tayo sa ating paggastos at tingnan din po ng pamahalaan kung paano mapapalakas ang purchasing power ng mga pangkaraniwang mamamayan. So yan pa rin talaga, higpit-higpit muna sinturon, Professor Noel. Maraming salamat po on that note. We really appreciate itong pagpapaunlak nyo na makapanayam kayo this early, especially for your time, Isa pong kilalang ekonomista, Professor Emmanuel Noel Leco po ng Asian Institute of Management o EIM. Maraming pong salamat at God bless, Professor Noel. Mamaya, pipilitin natin makapanayam din diyan po naman sa may bahagi ng Department of Health. May mga kontrobersya kasi na nakulapol diyan sa Department of Health sa pagtatalaga mismo ng Pangulong Bongbong Marcos, isang dating PNP chief. At sabi ng iba rito, itong grupo ng mga health workers unusual at hindi raw na nararapat ang isang dating PNP chief na manungkulan bilang undersecretary sa Department of Health. Ang tinutukoy po natin ay si dating PNP chief General Camilo Casculan. Siya po ay natalaga dyan ng Pangulong Marcos at makakapanayam natin just a while, itong si Pangulong Marcos. At pagtalaga ng Pangulong Marcos kay General Casculan. Dito na, si General Casculan, first time General Casculan, ang bagong Undersecretary ng Department of Health. Good morning po sa iyo, dating PNP Chief General Camilo Casculan, ang ngayong kasalukuyang Undersecretary ng Department of Health. Ito po si Bombo Elmar, aking co-anchor si Bombo Everly. Good morning, General Casculan. Yes, Bombo Elmar and Bombo Beverly, magandang maga po sa inyo at sa lahat po ng inyong tagapakinig. Yusek na palang tatawag ko sa iyo. It's good to see you again, Iba yung uniforme nyo na ngayon, Hindi na yung 4 na estrella na star nyo dyan, General Casculan, bakit ang isang dating PNP chief at retired general, 4-star general, nandyan sa Department of Health bilang undersecretary, Undersecretary Casculan?
Well, alam mo naman, Elmar, tayo naman ay hindi lang po pagiging pulis ang ating nagawang trabaho. Ang ating po talaga management and administration po ng Philippine National Police. Marami po tao yan. It's more than 220,000 po nung ating pinasukan po yan bilang GPNP. At ako po ay magmula nung 17 anyos, nandyan na po ako sa military. I started my schooling po dyan sa PNA. Pagka 21 mo, nandun na po ako sa Mindanao. Admin and managerial functions as stated clearly by our President, PBBM, President Bongbong Marcos. And of course, we are also going to help out. Of course, meron po tayong mga experience po sa anti-COVID at sa mga some kind of operational management po nung tayo po ay nasa kapulisan, most especially last 2020 hanggang most especially in 2018 to 20. Ang aking co-anchor Everly, question to Undersecretary Casculan. Go ahead, Bombo Ever. Yes, Undersecretary Casculan, pwede niyo po bang ibahagi po sa amin sa kabatiran na rin po ng ating mga kababayan na curious din po kung ano po ba talaga itong posisyon na ibinagkaloob po sa inyo sa ilalim po ng Departamento po ng Kalusugan na Undersecretary? Well, Everly, Bombo Everly, good morning. Well, ang atin po is ma-assign po tayo sa operational management. Ako po ay magiging field implementer and coordinating team. Part po ko niyan. And kukunin ko po yan kay kay Doc Dumama who had been in charge of who is in charge of Visayas and Mindanao. Ito po ay operational management and titingnan po namin na mai-implement po lahat ng polisiya ng Department of Health, mga programa, mga kailangan gawin sa management at administration ng kanilang mga functions. Kasama po rito, under po namin, sa supervision po namin is ang regional directors ng DOH, ang mga hospitals at mga facilities na under po ng DOH. Kami lang po ay mga overseer at nagsusupervise. At kung anuman ang mga nagiging problema, tinutulungan po namin at nire-recommend po namin sa Secretary of DOH who is now being led by our OIC, Dr. Rosario Vergere. Okay. Undersecretary Cascola, bago po kayo na italaga dyan sa Department of Health, meron po kayong parang gusto pong ibang position sana na related po sa national security. Ano po sana itong position po na ito na gusto nyo pong maging position po sa ilalim po ng bagong administrasyon? Every ang application naman po natin ay sa national security. Any positions po yung aking ni-request doon. Kaso syempre, marami pa pong mga legendary pagdating po sa national security. So, ang atin lang po ay nag-aantay lang po tayo ng appointment po natin. Tayo po ay public servant. We wish to still serve the government and whatever it is, we will be there to at least give our best. Balik po sa atin Undersecretary Casculan. So, anong mensahe nyo doon sa mga kritiko nyo? Na nung una pa, pero medyo tumahimik yata ngayon nung una pa. Anong mensahe nyo po doon sa kanila? Yusek, go ahead. Alam mo, Elmar, ako ay nagpapasalamat po sa lahat ng mga bumabatikos. Lalo na po ang ating mga kritiko. Sanay na po tayo dyan. Ang atin lang ho is, ang pasasalamat po natin ay ang pagbibigay po nila ng mga kritiko nila. Kasi kung hindi mapapaganda ang trabaho po ng isang public servant. Ako po ay isang public servant. Ang pamilya po namin consists of 8 public servants that includes my mother and my father. Halos lahat po kami. Dalawa lang po ang nasa public, ang nasa private practice. Isang lawyer, isang nurse. Ang atin lang po ay sana ho ay mapagbigyan po tayo ng kahit konti panahon lang ho. Anyway po, kung sabi nga ho natin, hindi po natin makakayanan talaga, bibigay naman po tayo dahil hindi po natin talaga forte. Pero ang atin lang ho ay sana ang aking mga experience po sa management and administration, lalo na po ang aking pag-ikot halos sa buong bansa ay makakatulong po dahil kami po ay
nakikipag-cooperate, nakikipag-coordinate ko parati sa mga local government units hanggang pa sa pinakamababang unit po ng government, which is the barangay. Sa lahat po na bumabatikos, salamat at gagawin po namin ang lahat para makatulong po sa DOH. I'm just curious, if you may, Yusek Casculan, saan palang probinsya ng yung roots po? Roots? Kayo po? Province? Ang roots po namin, my father came po from Rosales, Pangasinan, and my mother is from Asingan, Pangasinan. Doon pala kayo. But we lived already, we grew up, at napanganak na po kami at lumaki po kami sa Baguio City. Alright, ang masasabi ko lang dito po, may the force be with you sa bago niyong misyon. Undersecretary Camilo Casculan sa Department of Health. Maraming salamat. Good luck po sa inyo, Yusek. Maraming pong salamat, Elnar and Everly. Tayo po ay isang public servant. Kahit saan mapunta tayo po ay tutulong sa gobyerno para sa kapakanan po ng ating bayan at sa mga tao. Maraming pong salamat. Marami pong salamat din po. Yan si DOH, ang bagong DOH Undersecretary Camilo Casculan, Western o kaya naman ay Visayas, lahat na. Visayas, mga lugar dyan, yan ang kanyang magiging trabaho, ang kanyang operational matter pagdating naman dyan sa Department of Health. Samantala, ang nakakabighani ang Grande Festival of Lights dyan sa Makati City na dinarayo. At nagtungo doon sa lugar kagabi si Bombong Marlene Padiernos. Mga kabombo at ka-Star Nation, andito tayo ngayon sa bahagi ng lungsod ng Makati upang personal na masaksihan at i-experience ang nagniningningan na Christmas lights and sound show. Ang muling pagbabalik ng Festival Lights dito sa Ayala Triangle Gardens. Kutitap, bumubusi-busilak, at tila kumakandirit o sumasayaw ng mga ilaw ang tampok dito sa Makati City ngayong papalapit ang Christmas season. Sa loob ng nakalipos sa 2 taon na virtual light show lang ang naitanghal dahil sa COVID-19 pandemic, ngayong taon ay muli itong dinagsaan ng mga turista. Christmas Lights Factory ang tema ng Festival of Lights ngayong taon na nakaproject sa canopy facade ng Philippine Exchange Plaza kung saan mapapanood ang pagtutulungan ni Santa Claus at Christmas elves na maibalik ang ilaw sa light show at saka ito sasabayan ng masasayang tugtuging pangpasko at nagniningning ang mga Christmas lights. Alam niyo ba? Aabot sa 1.6 million LED lights ang tampok dito sa Festival of Lights. At bukod pa riyan, lumevel up din ito sa 360 degrees immersive experience na conceptualized ni na Director David at lighting designer na si Suyan Ostero. Talagang nakakamangha at engganyong-engganyo ngayon ang mga turistang bumibisita rito. Mapabata, matanda, Pilipino o banyaga, na ang ilan pa ay nagmula sa malalayong lugar. Si Nanay Evelyn, excited at masaya raw sa muling pagbabalik ng sigla dito sa Ayala Triangle. Nakaugalian na raw kasi niya noon na dumiretso rito galit sa trabaho, bagay na natigil ng dahil sa pandemya. Excited at saka masayang-masaya ako kasi bumalik na uli itong Ayala Triangle. Kasi last time nung pumapasok pa ako, before pandemic, pumapasok pa ako, dito agad ako nagpupunta pagkagaling ko sa office. Kaya masaya na bumalik uli siya. Dati, lagi, oo. Ako parati ang nauuna pagka nag-open na ang Ayala Triangle. Since 2015 pa po yun. Ang magkakaibigan naman na sina Charm, Teresa at Shirley, pare-parehong amazed sa dancing lights dito sa Makati. Habang ang mag-anak naman na ito na naabutan namin, wala ring masabi kundi pagkamangha lamang sa ganda na dala ng mga ilaw na ito. Nakaka-amaze po yung mga ilaw. Kasi nung pandemic po kasi 'di ba, walang ganito. Ngayon na lang po ako nakita ng ganitong ilaw ulit.
Amazing po kasi nung masyadong matagal na nung nakadalaw ulit kami dito kasi dito ako nag-work dati. So achievement uli yung nakakalabas kami at nakakapag-enjoy ng ganito. Napaka-entertaining po, lalo na po ngayon kasi yung mga bata pwede na pong lumabas. So, para po siya para sa mga bata, ganun. And then for family po na gusto pong mag-enjoy na together po. Kasi ngayon, bago na po ngayon ulit, hindi na siya ganun dati na masyadong mahigpit, nakakabawi na po, parang ganun. So, entertaining at napakaganda po. Amazing ho. Ikaw naman, Gab! Kasi po nakaka-enjoy po yung mga ilaw, lalo na sa mga bata. Ang Festival of Lights ay nagsimula noong November 10 at magtatagal hanggang January 8, 2023. Araw-araw yan mula 6 p.m. hanggang 10 p.m. Sa papalapit din na holiday season ay magsisimula na ang iba't ibang activities dito tulad ng Christmas market mula December 2 hanggang December 31. Magbabalik na rin ang pagkasagawa ng simbang gabi mula December 15 hanggang December 23. At syempre, ang Christmas holiday concert na gaganapin naman sa December 20 hanggang December 22. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Isa pa sa 32 mga bansang makikipagtagisan ng galing sa 2022 FIFA World Cup sa Qatar ay ang bansang Wales. Sa lahat ng mga lalahok sa biggest sporting event, nakilala ang Wales National Football Team bilang 19th rank sa buong mundo. Alam niyo ba mga kabombo at ka-Star Nation, tinaguri ang third oldest football team in the world ang kanilang koponan na itinatag noon pang 1876 o nasa 146 na taon na ang nakalilipas. Ang best player ng Wales football team ay ang 33-year-old na si Gareth Frank Bale. Kinikilala ito bilang isa sa greatest wingers of his generation, one of the greatest Welsh players of all time, at bilang best British player of his generation. At ito pa, 2 pagkakataon nang nag-qualify sa FIFA World Cup ang Wales kung saan ang una ay taong 1958 at ngayong 2022. At yan ang ating FIFA World Cup trivia. Bombo Foreign Exchange Update. Patuloy pa rin sa paglakas ang halaga ng piso kontra dolyar. Sa report kagabi ng Bankers Association of the Philippines, ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas 57 pesos and 23 centavos. Sa iba pang currencies naman, sa ulat ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Hong Kong dollar ay katumbas sa bansa 7 pesos and 40 centavos. Singaporean dollar ay 40 pesos 0.06 centavos. Saudi Riyal ay 15 pesos and 46 centavos. Ang euro ay 59 pesos and 34 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease
and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, Ka-Star Nation, alam niyo ba na may tradisyon sa Ireland kung saan ipinagdiriwang nila ang tinatawag na Women's Little Christmas? Ito ay inoobserbahan tuwing January 6 kung saan sa mismong araw na ito ang lahat ng mga kababaihan ay binibigyan ng taunang day off para mag-rest at mag-enjoy, kung saan nagtitipon-tipon din ang mga ito para mag-celebrate ng kanilang sariling Pasko, habang ang mga kalalakihan naman ay naiiwan sa mga bahay. Sa ating Christmas countdown, 43 days to go bago ang araw ng Pasko. At yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 43 dias sa labirin antes ang adlaw sang Pasko. 43 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 4 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome madri sa pagkapangalagad sa Patunturan Bombo Hanay Big Time adlaw sang Sabado Pets 12 sa bulan na sang Nobyembre sa mga tiga 2022. Ikaduhang adlaw sang Sabado sa ika-11 nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mga nakaupo na nyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Updala kita sa San Nueva Media nga atak na sa mga aga. So dalawang sa inyo sa nga dalag ko ka mga balita lokal, mga balita national, mga balita sa luwasang pungsod sa mga balita sa batagan sa Ginampang, kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubiko nga magina sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Mag-follow pa kita karon sa pilaban ka mga barangay official sa dira sa may barang or diri sa may barangay Mandalagan. Kasunod kahapon sa pagbisita dira sa may Abkasa kay may raman sa nga report nga pila ka mga pumuluyo nga sufrer sa nga diarrhea. Kasunod man sa nga pagpamutang sa nga chlorine sa pila ka mga bubuon dira sa may Purok Luhod-Luhod.
Sa pasado alas 11 panikaron sa Udo, pwede magamit taliwat ang tubig sa mga bubon dira sa may Purok Luhod-Luhod. I-check ka tanikaron sa report ni Bombo Grace Lynn Lobaton. Land Transportation Franchising and Regulatory Board Regional 6 nagkompirmar nga madamo sa dugang pang mga motorized jeepney nga mag-operate diri sa Bacolod sa masunod nga tuig. Nagapangako man ang ining pila ka mga cooperatives nga magadugang sa mga unit sa motorized jeepney antes matapos ang subong nga tuig. Inakaroon sa report ni Bombo Carla Maya Defensor. Atensyon na sa mga motorista, mahimong magasaka ang presyo sa gasolina sa Martes ang aga. And posible naman ang maganubo ang presyo sa diesel, pero may raman sa posibilidad sunod sa mga oil sources, nga oil industry sources, nga wala sa changes sa presyo sa diesel. Sa Balitan National, President Bongbong Marcos nagaduso sa dugang pang mga cooperation sa Republic of Korea agot sa renewable energy sources. Kabay nagyapon din sa nagapadayon nga meeting kon pagsinapol sa mga miyembro sa Association of Southeast Asian Nations sa Cambodia. Presidente Marcos magabisita sa China sa unang mga inadlaw sa bulan sa Enero sa matsunod nga tuig suno sa palasyo sa Malacanang. President Bongbong Marcos magabisita man sa Estados Unidos at least twice sa 2023. Kasunod ba niliwat sa pagkitay nanday President Marcos kag US President Joe Biden. Sa iba na pang mga balitan nasyonal, bote mo ning isa man sa mga mainit subong ang gin-suspend ang Director General sa Bureau of Corrections sa Gerald Bantag ang nag-break na sang iyang silence. Siya ang naghaboy sa madamo man nga mga akusasyon bato sa kaya Department of Justice Secretary Boying Rimulya. Kagaginhangkatan niya ang teknikom sa Department of Justice nga magpanaog man sa pwesto. Silingan niya, hindi ka na mapatihan. Patingin mo sa nga bata na ulamid man sa illegal nga droga. O, amo na nga ginahingabot na gininyo ako. Amo na nga nakahaboy man sa nga question si Bantagaya kay President Marcos. Silingan niya, totoo ba ang pinifeed sa iyo? Sino ang naghatag sa imo sang impormasyon? Ang department or ang officer in charge sa bongga sa Bureau of Corrections nagpahayag nga ginaimbestigaran na niko ng mga report anggot sa mga pag-abuso nga nakometer ni Director General Gerald Bantag kay kadamo man sa mga ginbuyan nga pahayag si Bantag nga ginapintasan pila man gani ko ka mga priso man ang sinakita niya. Manasiling niya nga hindi ka madakpa na sa ikog mo ni madakpa na kagida sa baba. Sa iba na pang mga balita nasyonal, pungso na Pilipinas mag-import sa 25,000 katonelada sa isda bago da sining closed fishing season. Sa wakada mo man sa mga naglain-lain ng mga isda ang i-import sa ato niyang pungsod. Sa mga balita international, ang planong magpadalagan sa tuig 2024, iganunsar ni former US President Donald Trump sa masunod nga semana. Kasunod naman ini sang ginapatigayon nga midterm election sa Estados Unidos. However, top aide ni mismo ni Trump ang nagkonfirmar nga mahimo siya ang magpadalagan na liwat sa presidency. Sa ato na suning FIFA World Cup trivia, ato naman ang pagtukibon sa buong aga through Bombo Fons Espino, ang cute ang mascot
Dugang sining mga subong nga banwa ang official match ball sa FIFA World Cup. Amo ni ang bola nga pagagamiton sa hinampang sa Nobyembre 20 hasta na sa Desyembre 18. Mayara bala sa ginalain ang bola nga gingamit sa 2018 sang sa subong nga apat ka tuig nga nakaligad sa sining pagpatigayon sang FIFA World Cup 2022. Bantayan nyo na karon ang ining alarila nga bola nga igapalili nato na sa inyo. Sige, hayaban pa nga mga impormasyon kaga mga balita nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time 11 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Ginabantayan subong kunado maging sabat. Sang tiglikom sa Department of Justice, Secretary Jesus Crispin Boying Rimulya. Kaya naggalakat pa rin siya subong, nagatambong siya sa pagsinapol sa United Nations. Kahit isa man nga dana sa mga natutukan na maning investigasyon sa International Criminal Court sa War on Drugs sang previous administration. Ang sabat ni Rimulya mo ning ginabantayan ta sa nga pagbalik kay palawakal man nga dan. Palahambal man nga dan, hindi na siling nga meron sa mga kontrobersiya, hindi na siya mag-issue sang statement. Kasunod sang paghangkat sa iya, sang gin-suspend nga Director General o kan Chief sang Bureau of Corrections nga si Gerald Bantag. Nga Secretary Rimulya para og gana sa pwesto. Sa sining pagpasilabot niya, ginadoktoran ko ni Rimulya ang investigasyon angot sa pagbatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Ginpasakan na niya bisang kaso nga murder o kan pagpatay si Bantag. Kay siya ang isa sa mga ulami da balang yan sa ningang alan sa sining pagkapatay or pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Tayo siling nga dre sang gunman or bayara man una nga pahayagan ni si Justice Secretary Boying Rimulya. Siya na sakitan na di si Bantag kay gengkatuan ni Lapid ang ilang balay dito sa subdivision. Ngayon videohan man to ya sang isa sa niya morning balay ni Bantago para teka dako. Ang mga salakyan ganing mga nagahilera nga nagapark diriya sa gwa sang dalan o diri sa dalan sa gwa sang ilang balay, iya ni tanan pero teka na mo mga salakyan ni Bantag. Kagamo ni siya ang ginbansagan nga Cinderella man suno kay Department of Justice Secretary Boying Rimulya. Nga doon ang expose man ba ni Lapid, amo gininggin kaakig ni Bantag. Tinangita sila sang middleman, amo ni Abi ang nagpangita sang sining gunman nga nag-surrender naman sang tinalikdan pa ang mga sinimana. Ang ining middleman subong, patay naman pinatay man mismo tapnan ang iyang ilong kag iyang baba sa sulod man sa New Bilibid Prison. Sa adlaw man mismo nga nag-surrender ang ining gunman. This is the first time banwa nga naggagwa ka naghatag sang pahayag si Bantag sa iyang involvement kuno. Ginaalegar kay involvement niya sa sining kaso nga pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Sabong ginapasalamatan na to ng aton sa mga otoridad dati bisan pa daw why nilagyan luatan, why nilagyan pa buyan-buyanan ng investigation until such time nga nag-surrender ang ining gunman. Meron to siya sa mga pahayag, may mga gintuad to siya nga natagadri ang mismo pinuno man mismo sang Bureau of Corrections. Nga muni ang nagapadalagan sa Bureau sa New Bilibid Prison as our national penitentiary. Gasiling sang gunman, tinaakig ni si
Bantag kay ginhilabdan abay sang broadcaster ang iya personal nga kabuhi. Karon, nagsulod man niya si Secretary Boying Rimulya. Gin-suspend si Bantag and then ginlakip diri sa mga ginpasakaan sang kaso. Siling ganit diri ni Rimulya, nati atubanga ni Bantag bilang isa man niya ka lalaki ang ining nasambit nga away. It was the first time kahapon nga naghambal si Bantag pagkatapos nga ginpasakaan na sila sang kaso nga murder. Tayo sila ni Bantag, wag man ko yung kapanago. Wag ko kapanago, ari ko ganyo. In fact, karabos ang mga abogado nga nagabulig sa akon, nagkadto na sa Department of Justice para nga magkuha dito sa mga dokumento ka mga papeles nga maka-file ba nabi sila sang counter affidavit. Tiway magkita na diya mahimo ya kay ang kontrata nga naan Department of Justice Secretary. Tiari man ko why man ato yung atubangon din naton siling ni Bantag. Because ang Philippine National Police and the National Bureau of Investigation gin-file nila sang Lunes ang murder complaints against suspended Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag, kagiban pa may kangtanan sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Ti amoning isa sa mga file against sa middleman nga si June Villamor, a person deprived of liberty sa sulod ban mismo sa nga New Bilibid prison. Si Villamor nga ni pinatay naman ni siya. Hindi na ni maulamay na dere kay pinatay naman to siya on the day man mismo nga nag-surrender sa katapo sang kapulisan ining si gunman man mismo. So duhan na nagkalamatay subong si Lapid and then amuning ginalegar nga middleman nga ara sa sulod sang New Bilibid prison siya ni ang nagpangita sang sining matumba sa kay Lapid. Aside from Bantag, ang mga respondents diri sa complaint, Senior Superintendent Ricardo Zulbata, isa man co-official sang Bureau of Corrections. Si Denver Batong Bakal Mayores, Alvin Cornista Labra, Aldrin Micosa Galicia, kag si Alfie Peñaredonda, kay sila habaning mga nagpangita sang manugtumba sa broadcaster sa sugo man kuno ni Bantag. Habaning alegasyon sang mga nagpagwa sang ilang statement angot sa sining kiling kay Percy. Si Bantag kag si Zulbata habaning ginangadlan nila nga principal. Principal ang iba na diri, principals by indispensable cooperation. So, pilawan to gawa ka mga inadlaw, nga wala man ya nakapakita sa makatapos ng media si Bantag. However, na-challenge man siguro ng isa, kasunod ba na sining pahayagan ni Secretary Boying Rimulya nga daw siya gidya. Siya ginatumok diri. Siling diri sa abogado, it is found through the investigation that both Director General Gerald Bantag and Ricardo Zulbata, sila ang yara sa likod sang killing na day June Villamor kag si Percy Lapid. Actually, sa nauna ning report na ginpagwa sang New Bilibid Prison, si June Villamor nga ni daw ginatake bala sa tagipusoon. Nga nakita lang nila kuno yung inang bawian na siya sa kabuhi, way na nagaulag. However, nagpatigayon sa independent autopsy si forensic expert pathologist gani siya si Dr. Raquel Fortun, nagapakita nga gintapnan ng baba ni Villamor ilong kag paro hindi na siya makaginhawa. So sa sworn statements sa mga persons deprived of liberty, nagapakita suno diri sa kampo sang prosecution nga mayara sang klaro
kag direkta nga line of communication halin kay Bantag kag Zulueta padulong sa kay Mayores. Si Mayores sa muni ang nag-communicate sa kay Labra nga nag-coordinate man sa kay Galicia. Kag sila ang nag-execute sang killing ni Lapid sa ilang nga mga gang members. Kag sa mga contact sa mga miyembro sang gang sa sang New Bilibid Prison. Nga diri na nagresulta sa partisipasyon sang self-confessed gunman nga si Joel Escorial kag iyang nga mga accomplice. Actually, si Escorial nga nito tanawagan ni siya kuno ni John Villamor. Sila niya dalawon ka lang nabonto sa safe house ni Bantag. Siling ni Escorial, dala lang ako ng pamilya, basta 3 lang kami. Siling kuno ni Villamor, hindi, ikaw lang kuno isa. Siling ni Escorial, dumaribalaso to sila diaw. Dito lang ko magkasalig, bisan pangati sila na nagbayad sa akon. Nag-surrender siya sa Philippine National Police. May mga upod pa ni siya, Israel Di Makulangan, Edmond Di Makulangan, kakamuning alias Orly, nga ginfile naman sang kaso nga murder, dungan sila nga 3. Kaya siyempre nag-ako na niya si Escorial mo. Tisiling ni Escorial nagligad sa isa ka-interview, barawa, at doon na nga, kigin si Bantag, kigin na tandog siya ni Kwan, ni Percy Lapid. Karabot doon sa mga buyagyag man niya sang isa, at doon dito siguro na nasakitan siya. Ginplano ang ining pagtumba sa kay Lapid. Inaya sa akusasyon sa aligasyon sa testimonya sang sining naunan na nga mga nag-surrender nga mga suspetsado diri sa nasambit ang insidente. Tesiling nga ni Bantag, yung kinahangkat ko subong sa Justice Secretary Remulla. Paraog ka man sa pwesto. Ay hindi ka naman gani, mapatian, why ka ng kredibilidad? Ang ginahambal mo pala na gani, puro pala na gani mga kabutigan na ang bata mo, ha? Kabalo naman ka mo sa linibantag sa mga Pilipino, kabalo naman ka mo ang bata ni Remulla, drogistaman. Drogistaman, nadakpan to nagligad bilang nga may high-grade marijuana. Habo po itong isa sa mga question nagligad. Oktubre 10 sa nakpan ng bata ni Remulla nga nagbaton isang masobra 1 million pesos nga balor sang kush. High-grade marijuana. Igon na laging pagwang balita, Oktubre 13. Nga ang nadugayan pa sa nga 3 kaadlaw. Matatis yan pagwa. Sa Newbel sang National Bureau of Investigation kag sang Philippine Drug Enforcement Agency nga nadakpan nilang bata ni Remulla. Tesiling ni Secretary Remulla, ti ato bangga na da. Wa man ko nagkulang sa imo ka may buot ka naman, may kuana ka naman, may edad ka naman. Hindi ko na yung magpailabot sa iyo nga kaso. However, siya ang nagpanindugan, waya basihan ng mga panawagan nga siya mag-resign sa pwesto. Isubong sila ni Bantag, ay tumok mo ko ni Galia, parang naog ka man na sa pwesto. Sila actually mga threat na ganin sa akon. Subong kami sa rin kumakadto, meron sa mga nagasunod-sunod, wala akong kadaan na gwardya. Kaya siyempre suspendido na siya mo. Wala naman akong gwardya. Pero kung na din kung magkanto, may mga nagasunod-sunod nga mga long firearms nga dala nila. Ayo, so dyan, naiganin, sige, matiyan na to ng pahayag ni suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag. Oo, meron kaming group of lawyers. Ilaban, Igorot Lawyers for Bantag. Na pumunta na sa DOJ kanina, kinuha yung paperworks doon para sumagot kami. Definitely, mag-participate kami. Definitely, we will face like a man, sabi niya, di ba? We will face it like a man. Secretary of Justice, magagawa mo. Sila nga ang magkawagawan yan, di ba? Lahat naman yan eh. NBI, tauhan niya, under niya. Yung prosecution, under niya. Anong mangyayari? Anong outcome ang ini-expect mo pa? Na ako ay hindi mabigyan ng warrant, na hindi ma-file ng kaso? Definitely, pa-filean nila ako. Di ba? Lahat tao niya mag-step down dahil wala na siyang credibility.
Walang credibility, wala na siyang moral ascendancy na hawakan pa yung pagiging Secretary of Justice. Bakit? Yung anak niya, alam na ninyo yan, di ba? WPP, Witness Against Dilima, mga involved sa drugs, gusto niyang i-process, iparelease. Anong nangyayari? Kung ang director nito ay si Boeing, definitely, delikado ako. Kasi siya nga nag-amamando, siya ng judge dito. Nakita naman ninyo kung paano siya magbuka ng bunganga. Puro kasinungalingan. Amuning pahayag ni suspended the Bureau of Corrections sa Chief Gerald Bantag. Sa sining pagagwa ni Bantag sa katapos ng media, mayra siya sa mga nabuyan nga mga pahayag. Kada may pilaman gani ka mga priso, nga kapilan niya na gani ko nung sakiton. Sino may gani nagabato, yung kapila ko na gani. Natabi na sa siguro sa Bantag, no? Ito kapila ko naman na gani sakiton, naman gani gabato. Tesiling ni Bureau of Corrections Officer in Charge Gregorio Catapang Jr. Gina-imbestigaran na ang mga report sang ginaligar mga abuses nga na-committer ni Bantag sa mga personnel man mismo sang Bureau of Corrections kag sa mga inmates. May isang anomaly dyan, sabi, pinagsasasaksak ako. Di ko na sasabihin kung sino yun. Actually, may na unang report nga may pinalukpan gani Granada si Bantag sa sulod man mismo nagatelepon tipo ng mga kwan ang mga priso. Nung hindi siya sinaluduhan, may nagsalute. Why bila ko sulok-sulukan ni Bantag ng isa ka personal. Pero why man sila nagtiruhay. Pero man is Bantag, no? Kung hindi matuod, ini mga aligasyon, mga akusasyon pa man lang subong. Ngayon man yung ganito nagsalutong isa ka personnel na to, ginakastigo ni Bantag. Pero man siya kapintas man. Mayra man isang madamo pa ang mga bangkay sa mga persons deprived of liberty. Sabong nyara sa Eastern Funeral Services sa Muntinlupa City, why pa na-claim. It's either why na na-claim kay why naman niya planong ilang sa nga pamilya or why na kay balo ang ilang nga pamilya. Anong rason nga sila mga nagkalamatay? Ang budok-budok to lang nga nag-testify against sa kay Dilima, si JB Sebastian. Di ba ninyo napatay to siya? Nakibot ba lang to mga miyembro sa pamilya niya na COVID si Sebastian? Ando medyo tunga to sang COVID pandemic, to bala? Nag-testify siya against sa kay former Senator Leila de Lima. Nakibot ang pamilya o napatay na si Sebastian, cremate na yun. Damdaman niya to. I think last year lang to siya March. Oo, last year lang to. So nang mag-cremate, bala kay Sebastian, kita nyo ng pertegi dya kapinong abo na amo to. So, may isa ganit dari ka bangkay, yara na dito, halin pa sa December. From January 2022 to October 2022, napulo to 24 ka mga bangkay sang mga priso ang gindala sa funeral parlor kada bulan. Again, between 10 and 24 ka mga corpse bangkay sa mga persons deprived of liberty ginadala sa funeral parlor kada bulan. Amo ni kada muor sa mga nagkalamatay. It's either natural death, hindi sila madala sa balay bulolngan o may hospital man nadara sa sulod sang New Bilibid Prison o kung anong mga circumstansya nga sila mga nagkalamatay. It's either napatay sila yan naturally or pinatay. Sila lang na kay balo nadara. May dugang nga 7 kaiban pa nga dinala dito sa una nga semana sang subong nga bulan sang Nobyembre. Tekon lang taon na ton rin sa listahan kalabanan nga mga persons deprived of liberty nagkalamatay bangod sa acute myocardial infarction or heart attack. Amo ni natabo kay Villamor sos pag autopsy ni Dr. Fortun nagwa galing kuan na to siya
Gintap na blang iya nga baka ilong nga hindi baka ginawa mo nang natabo siya nga siya ang napatay. Pneumonia. At isininto medyo baton-baton pa rin. Cardiorespiratory arrest or sudden loss of breathing and heart function. Iban nga mga nagkalamatay ginaligar bangod man sa cardiovascular accident. Sometimes isa man ka inmate ang nagpanginmatay. Why na ganigin na butang dere kung paano siya nag-suicide. Sa subong kabugusan nga 166 ka mga cadavers ang unclaimed sa nasambit nga punerarya kadamo. It's otherwise na nakaibalo ang ilang sining nga mga pamilya nga sila mga nagkalamatay na o why man na-inform ang ilang sining nga pamilya kung ano man dira nga mga rason. So, amo na ganyang madugay na nga problema dira sa aton nga National Penitentiary. Nga sa tagsa nga magbisita kati kakay na alin sa mga kaprobinsyana na balang mga himata sini mga nagkalapriso. Kati kung masobra na sa 5 katuig ang imong nga sentensya, I think hasta na 5 years nga nakadira sa detention facility sang sa jail sa jail naton sa Bureau of Jail Management and Penology. Pero maglapaw ka na dira gina-remit ka ginasaylo sa aton nga National Penitentiary sa Muntinlupa. This is the New Bilibid Prisons. Dito na sila, tinig ka man ang bisitahan to sang imong nga miyembro sang pamilya. For example, ara sila sa Mindanao, dili sa Visayas, or sa iban pa nga parte sang Luzon kay di kalayo. Tiga salig-salig ka nga pamimihimata mo to, buhay pa, gali basi patay na bala. Tiya mo ni subong nga doon naglapuyo tanagid. Kung na kaysa may managani nga dumayara sa mga inang mga revelasyon mo ro. May baluan ng ganyan natin, ano may ginatago sa insangan ni man. So, may mga alegasyon managan sa kay Bantag, may mga alegasyon managan sa kay Rimulya. Actually, wala na gani katawag niya si Bantag kay Rimulya nga sekretary, panawag na sa pwesto, so linya, boyeng, resign ka na. Wala ka na sang moral ascendancy, wala ka na kredibilidad. Ang bata mo ganayo, nagligad ka pa tayo nag-resign. Kung sa bagay, isang ngalan sang delikadeza, dapat nagligad pa niya nag-resign sa Rimulya. However, tiyara man ang trust and confidence si President Bongbong Marcos sa iya mo. Tiyara ba siya gapo nagsubong sa pwesto? Ibunabantayan na talang ni kay nagpadulong pa sa lawas nga pungsod si Rimulya para nga magtambong to sa may meron sa nga pagsinapol ang UNHRC, United Nations Human Rights Council dito sa Geneva. Tinagtambong anay dito si Rimulya. Tibantayan natin yung mga sabat yan sa mga alegasyon ni Bantag kung na siya ang magbalik. 33 minutos na nagaligad sa takdang alas 8 sa aga. Pagbalikan nato na report na Bombo Gracelyn Labaton kag Bombo Carla May Defensor. Dirigid lamang sa Bombo Hanay Big Time. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon sa alas 9 saga. Pabalikan na sa aton sa nga pagpangalaga na diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Ang mga operators na nagligad ang mga nagtiligo babala, naghugpong sila kag nagatukod sang cooperative mayara sang daw undertaking inasiguro sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ngayara sa dalom sa Department of Transportation nga makaligad ang 6 kabulan nga sila ang ginatagan sang franchise parang makabiyahe sa mo nga ruta mayara sila sang certain percentage sang number or required number sang modernized jeepney sa mo nga loop o kung sa mo nga ruta nga dapat nila i-provide. For example, 25%. So, kung ang ilang unit sa mo nga ruta isa ka gatos, dapat mayroon na sang 25 units after 6 months. After 9 months, madugang na naman up to 75%. And after a year, pagsukat, dapat 100% na sang required number of units ang pa-deliver nila kag mo na ang makabiyahe. Sa sining na submit ang mga ruta nga gin-award sa ila sang Department of Transportation through the Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sa subong, haman isa man sa mga yamo sang mga pasahero nga kun ang ining mga traditional jeepney, for example, diri sa aton sa Bacolod, pauntaton na sila sa pagbiyahe since nga wala man sila rehistro kag wala man prangkisa kay wala man gin-renew. Do we have enough numbers sang modernized jeepney para sa amo na nga ruta? Or why pagid sang modernized jeepney nga nagabiyahe sa amo na nga ruta? For example, ang Banago, Libertad, duwa pa nagyapon subong, no? At least ang Bata, Mandalagan, Libertad, ara na, Fortune Town, ara naman, Alihis, ara naman, i-check tala pa ka doon sa South,
sa aton nga syudad pakadto punta Taytay sumag pahanukoy kumayara na dara. Kay banti ano bala ka preparado ang aton sa gobyerno sa pag-implementar sa modernization program nga hindi man mahulaan ang ini mga pasahero kung hindi nagid pagpanagutan ang traditional jeepney nga makabiyahe. Kay manti sa dialogo nagligad dira sa BCGC ang inatag nga ligwa sa ila is 2 ka semana mo. Di sa 2 ka semana nga na magkapamiyembro ka ho siguro sa co-op. Pero hindi pa man natanan nga mga ruta nga ni mayroon na gid sang modernized jeepney. Alangilan, Granada, way pa man na dira sa modernized jeepney. Mano mga pumuluyo dira masakay sila silhig kag maglupad. Pagado diri sa proper sang aton nga syudad kun wala modernized jeepney dira nga gin hatagan abe sang prangkisa nga dira na sila makabiyahe. Ano ang remedyo sa aton nga gobyerno para sa sinimang area nga way pagyapon modernized jeepney nga in case nga way na dira sa may mabiyahe nga traditional mayara sang sakyan ang mga pumuluyo. Kaya pwede man na namatag ligwang aton nga gobyerno. For example, sa sinimang nga ruta given pagiman ka mo daya sang modernized jeepney nga nagabiyahe. I-allow lang anay nato dira ang traditional jeepney nga pwede pa sila ya maka-cater sa mga pasahero. Pero tungon why abi? Along sakyan sa mga pasahero. Ti mayra man kuno dugang nga modernized jeepney nga mag-aabot diri. Kaya ti amo na dapat ang masunod dito sa undertaking ni nga ginpirmahan nila. At ti kamo ginawardan sa mo nga prangkisa para sa mo nga ruta. You need to comply sa numbers sang required units. Sa mo nga bulan, pagkasunod sa 3 naman ka bulan, may dugang naman nga maabot nga mga units. For example, makompleto ninyo ang isa ka 14 kaya mo ng required number of units nga dapat magabiyahe sa mo na yang ruta. Di pala mag-aabot naman diri sa ato sa syudad sa Bacolod. Antes matapos ang 2022 hasta na sa first year sa implementation sa modernization program. Bumukal may defensor sa report. Kamin. Yes, Bombarling, meron sa 1,099 ka mga modernized jeepney ang mag-operate diri sa syudad sa Bacolod sa April 2023, Bombo Arlene. So, sunod kay Attorney Salvador Altura, spokesperson sa LTFRB Region 6, Bombo Arlene. So, amoy ning ilya sini nga gina-target nga mayara sa 1,099 ka mga modernized jeep ang mag-operate diri. Galing Bombo Arlene, mayara sa 53. Bombo Arlene, ara naman no, nag-aabot naman ini sa subong ang mga modernized jeep kagang iban diri by next year nga mag-aabot Bombo Arlene. So 99 na akon 1,099 pero mayara sang 53 nga mga rota ang wala pa gid may naka-apply Bombo Arlene o kung wala pa wala pa ni na-award sa mga operators o kung sa mga co-op Bombo Arlene. So mayroon lang sang 1,046 no ang nakakuha na o kung mayara nagidya sang rota Bombo Arlene. So sa subong mayara sang 164 ka mga modernized jeep ang actual nga nagabiyahe by the end of December. Bombo Arlene. Pardon mo Carl, pila? 164 ang mga modernized jeep actual ini nga nagabiyahe diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Arlene. So mayara sa damo pagidya wala mo no? Yes, Bombo Arlene, madamo pagidya sang wala pagid nga mga rota no ang bala ang hindi pa modernized Bombo Arlene. Kaga 274 ang mag-aabot sining November. So maga-total ini sang 438 ka mga modernized unit nga magadalagan sandig sa undertaking nga gin-execute sang mga co-ops Bombo Arlene kag sa ila sini nga representation sa LTFRB nga baga pa-deliver pagid ini sila madamo pagid more than sa 50% ka required sa ila sini nga undertakings Bombo Arlene. So ginahulat so na lang 50% lang anay sa pag-end sang subong nga tuig or sa April na siya. Sa bilog na Bombo Arlene no. So pwede naman ini sila makadugang no sa 50% Malamang na siya mo, do staggered na malamang mo Carl. For example, di ba nagsugod sila October? Ano ganito?
Yes, so okay, Team March ni October. sila nag-undertaking Bomborlin sinila nga mga September no na miyara na sang nag-abot nga mga units diri sa syudad sang Bacolod, So Bomborlin. March sila nagpirma undertaking. Oo. After 6 months, dapat makadeliver at least 25%. Correct? Oo. Sang required number of units. So, ba na mga nagadalaga na diri sa bong? So, yes. from September, April, Oo. May, June, July, August, September. So, from September, after 3 months, may madugang naman dapat. So, that is November. Yes, so tisubong Bomborlin mera sang palabuto nga 274 ka mga units. So matotal ini 438. So amo ning ginahambal Bomborlin nga dapat mayara sang at the end sa end ng December mayara sang 500 ka mga units nga operate o kon biyahe no ang mga modernized unit, ang modernized jeep diri sa syudad sang Bacolod, Bomborlin. So Okay, initi pagka March dapat kompleto na gid or butang tabi Yes. Abril. So for example, Bata Libertad. Ang required dira sa ila isa ka gatos or 50 Momo Carl. Yes. Pagka Abril 50 na gid na dapat ka units nagabiyahe Bata Libertad. Yes, Bomborlin dapat amo na ang magabiyahe nga mga modernized jeep sa area sa Bata Libertad, Bomborlin. Ang pa-south sa Yabala, do why pagi kumay na kita, do wala pagi man, no? For example, po Taytay Central Market, no, Momo Carl? Yes, Wala pa Bomborlin, yan, no? no? Yes, do wala pagkikita sa may makita nga mga modernized nga ra sa area sang South, pero Bomborlin may ara sang 472 nga nagadalagan diri sa subong mga traditional ini nga restrado, no? Ari ini sila sa idalom sang co-op o ko nagahulat na lang gid ini sila sa mga units nila Bomborlin. So 472 nga nagahulat na. Okay. Yes. So meaning naka-form na sila sang co-op ang operator sa sina nagahulat sila nga i-deliver sang car company ang ilang nga units. Yes, so amo na lang amo ni Bomborlin no nga allowed ini sila nga magbiyahe kay ti ini sila mayara na sang franchise o ko na ka-renew na ini sila sa ila sini nga mga dokumento Bomborlin. So kita mo to nagligad ba lang nga mayara dakpan na yan. Siyempre kung kaya may rehistro ang imong salakyan and then mayara sang prangkisa mo yan na renew wala gid sang kakulbaan. Ang mga nagkontat man lang to amo to mga hindi rehistrado kag syempre wala prangkisa. Oo, yes, amo na sila ang mga nagluluntat Bomborlin. Ti kung taon naton Bomborlin nagligad Lunes no nga naguntat gid sa pagbiyahe ang mga iban nga mga tradisyonal nga mga salakyan, mga PUJ kay tungod nga kulang ang ila sini nga mga papeles. Ulan taon naton kulang gid sa Bomborlin no ang mga nagbiyahe kag madamo gid sa mga pasahero nga na stranded Bomborlin. So ini nga 1,099 nga ni Bomborlin wala pa ni mahibaluan kung madugangan ini siya no mag-abot ang Abril. Kung madugangan bala ini kay i-test pa ini nila o kung napagalan taon pa nila kung kinanglan pa bala magdugang o kung hindi Bomborlin. Pero kung kinanglan magdugang ma-request lang ang LGU sa syudad sa Bacolod sa LTFRB para magdugang sa sa kada ruta o kung sa units Bomborlin. So kaya so meaning Momo Carl sa Abril bali sa subong amo na ni mga gintalana sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga pwede makabiyahe diri. So total number of units nila is 1,099. Pero kung for example Abril na nakita ang ops do kakulang ini siya request lang si Bacolod. Yes, request lang gid. Okay. Amo lang gid na Bomborlin. So sa subong galing Bomborlin, mayara lang gid yang 1,046 ang sigurado no. O kung mayara sa mga ruta no, Bomborlin, mayara pa galing sang 53 ka mga unawarded. Kumbaga wala pa gid sang may nag-risk, wala sang may nag-ako, wala sang may kagto kag para magparehistro sa mga ruta. May rara pa sang 5 ka ruta nga wala pa sa mga takers Bomborlin. So ini nga mga ruta. Paano na lang na sila abi? Ano na sila ba mo Carl? Yes, ini nga mga ruta Bomborlin amo ang Paglaom Libertad Loop. Pulo ka mga units ang kinahanglan. Ang Alangilan na Burgos, pulo ka units ang kinanglan. Doña Juliana Central Market, 13 units ang kinanglan. Bredco Port,
to North Bus Terminal 10 units, kag si Gasco Government Center 10 units ang kinahanglan Bombo Arlene. So amo pa ni ang 5 ka mga rota. Nalakyab wala na pa takers. si Bradco. Duway manada sang ruta subong. So magabutang Madugang ini sila. Ate Oo, Mayo gid. butangan. Oo, that is good move for the LTFRB and the Bacolod Bumukal. Yes. Nga, may mga do kolorum na da siguro or lain ang ruta nila nga mga jeep nga magpanaog ka dira sa Bradco. Daw gina-recruit ka na nila bla, ginahaylo ka nila nga dito ka masakay. Pero dako nang imo ya bayad. Oo, nagapanglakton lang na sila ya, lindra sa Bradco, kadto dira sa Palangka Road, kadto sa may lapad na lang nga dalan nga iyagi dyan ni Bradco. Oo. Dason liko sa may San Juan, kadto sa may liko damanda sa may Santo Niño stop bala. Nga makadto na diri sa may police station 2, kadto na sila sa Ginaldo and 27th Street, liko na diri dampe sa may Lacson. Yes, kung kaysa sakto na. gani nagadirekta na sila from Palangka Road, kadto dira sa may lapad nga dalan, nambot ano na kay private man na siya mo. Kadto sa dalan sa Nuwan, direkta na sa Barago nga ni nga dalan bla. Sa Nuwan na siya no, ang lapad nga dalan. Kadto liko na dito sa Circumferential Road pa flyover. Kadto sa North Terminal. Di syempre kung manaog ka dira sa Lacson, for example, abi alinda sa plaza, pakadto sa Lagun, pakadto diri sa Aton bla. Pakadto sa may Mandalagan, hindi ka na yata sa kaya dira kay hindi ka na malabayan mo. Kay matiyang iya direkta na siya sa northbound terminal. Yes, sakto gid Bombo Arlene. So una Bombo Arlene, di lang ko sure no. Amo pa ni nga ton sini nga iga pa confirm gid Bombo Arlene. Kay do sa una may nagabiyahe do Banago siguro Bombo Arlene ang dira. Pero hindi na ila ruta. Oo, galing itungod nga nagbutang na terminal, doon nadula to Bombo Arlene. Doon nag-out of route na sila gani. Kay man magapakontrata lang na sila, do 40 na bilang bayad mo, pila naman 30? Alin sa may Bradco, pakadto sa may terminal. Oo, doble na Bombo Arlene. Kag kalabanan dira nga nagabiyahe is tricycle. Kag taxi no, amo na dira kalabanan gid nga nagabiyahe gid. Taxi da nga dan may managa metro Bombocar, dapat na masakyan na sila sa LTFRB. In fairness man sa mga taxi nindiyan taban na sila. Kaya tinagahulata sila dira. Pero sobra-sobra naman aya. Yes. Why na sila gagamit metro? Sa any terminal, for example, aling ka din sa Bacolod, tabok ka to sa Iloilo. Pag pungko mo na yung automatic na on ang meter. Pero dere yung kontratahon kapayasang taxi driver. Kung kaysa nga inaway pang pasahero ang driver, kag ini magkasugot pag abot to sa pasahero sa destinasyon. Amo gid gani kay hindi magbase sa metro, gusto sa driver ko kaysa hindi magbase. Ginapandar ang metro nila Bombocar. Oo, amo gani dapat required gid na iya Bombo Arlene nga igagamiton ang metro kay ang metro ginbutang ginaiya para sa mga taxi no. So 45 subong ang flag down rate as ang taxi. So dapat pagpungkos ang pasahero, amo man pag-on man sang metro, dapat kumbaga wala na lang sang kontratahanay, ara na lang gid sa metro. Illegal na siya mo, illegal ng kontratahanay bala. Yes. Sa taxi, kaya ti total why man gid sila ginpilit nga magulat sila dira sa Bradco. So dapat na metro ginagamiton kay man kung isa nang patupa na lang wala. Ibis nga 150 lang na tani bayaran mo pag kadto da nagimo ng 250 ni kan 200. Amo gid. Nagdako lagi Bombo Carl kung ka pangabudlay ang mga driver, ano nga pasahero ka pangabudlay man na sila mo. Sakto man gid Bombo Arlene no. So depende na lang na kung kaisa sa mga pasahero kung magadugang ini sila sang pamasahe Bombo Arlene no. Bisan pag gani nga mayara sa metro. Kaya na kung may ruta na dira. Yes, so from Bradco, hindi ka na mag-tricycle kadto sa SM. Yes, sakto gid Bombo Arlene. Kung kaysa mga toda dabla na plaza ka pero SM ka man na nakotob. Amo gid. Kung bugat tabi dala mo Bombocar kaya awan ka gid. Amo gid sakto gid Bombo Arlene kag isa pa kolorom. Amo man ning ginadakop sa aton sini katapos ang bitaw ang mga kolorom nga mga tricycle, ang mga e-bikes bala Bombo Arlene kung kaysa hindi man doon sila pwede gid mag-agi sa mga main roads gid ang ginakalabanan ni ginagyan sa mga PJ. Bradco, pwede sila to SM and then
Maligto Dudra lang na ito sa downtown area. Kaya Dudra lang kunara ka naman sa downtown, makasaylo ka naman mo, Bata or Mandalagan. Yes. Kung mapaterminal ka. So, hindi na siya mabudlay. Pwede man makabutang ruta from Bradco to terminal, pero direct ka na yan malabay sa Banago. Oo, na mo na ang Bombo Arlene, no? Sa nga ila sininga rota, no? Maging butang diri sa syudad sa Bacolod. So muna, ang 5 ka mga rota. Kung sa Lacson, kaya manaog, syempre hindi ka na magsakay, hindi ka na maglabay sa Lacson. Kung madirekta, kaya sa North Terminal, kaya mapan Northern Negros ka, amo na nasakyan mo. Yes. Sakto gid Bombo Arlene. So, sabi namin, amo pag na may another ruta, pag from Bradco and Lacson Street, bala Bombo Carl? So, mas okay tani, Bombo Arlene. Duwang pilian sang mga pasahero. Kaya balat mo kabudlay na balang may nalid ka to sa tabok. Kasi mga bugas sa mga sagi. Balay ka dala. Bit-bit. Kapoy do ang baga mo do mabilwa mo Carl. Amo gid sakto gid Bombo Arlene mo nang iba niya kakapilitan na lang gid nga mag-taxi. Hindi mo nang mabilwa. Amo gani Bombo Arlene. Do superlative na ginasang nga do manublang baga mo bla. Utod. Tamo ginatuod Bombo Arlene, no? Dumodamo gitatuod nga mga kauturan nga gikan sa tambok nga may muna ang ila sini nga mga dala. So kinanglan gid nila nga may masakyan gid sa gilayon kung kaisa gani Bombo Arlene yawan pa sang hulat kay wala pa kung kaisa sa lakyan nga o tricycle nga nagapadulong asulod mismo sa Bradco Port Bombo Arlene. Nagkakangay gyud naman mo balad mo ti highly urbanized city kita mo. Maabigan sa iba niya gani nga mga lugar may ragid sa nga jeep nga nagasulod sa Bradco sa ilang puerto sa ilang pier tinga ang diri sabi abi sa aton ita na mahimo. Ay importante gid na siya. Kapag panaog sang pasahero gabay nilang balalakton nila Bombocarl makasaylo sila dayon sa jeep. Makadirekta sa city proper. Sakto gid Bombo Arlene may ari gid diri tuod no isa ka highly urbanized city. Ang mabala man naton sa area sa Iloilo Bombo Arlene nga ang isa ka may ara sang PUJ gid mismo nga nagahulat sa port no. So pagpanaog mo bala sa Lapos may ara na ya balaya dayon nga jeep. Oo. Di pila lang plite, pulo lang Bombo Arlene ara ka na sa city proper. So kabay pa Bombo Arlene nga mera sa mga takers nga magkuha na sini nga rota para at least nga ma-providean sa modernized jeep na Bombo Arlene. Ano na itong alangilan? Pulo lang idugang sa ila, ang mabiyahe sa ilan. Diyo tayo man nakatama? Yes, sa Bombo Arlene na alangilan Burgos, 10 units no ang pagkakuhaon. Pero sa subong Bombo Arlene do mayara sa 12 no? Do nagligad pag interview naton, do 12 ka mga units ang mga traditional ang nagabiyahe sa subong sa alangilan Bombo Arlene. Di ka na mo sa mga nagadulog. Yawan na sila bantaya Bombo Carl. Kinaglan pag kinagdan sa langilan ng bakod gadya balang car company. Wala man niya bayasa sa saning Chinese yung chicken ang gani Bombo Let's. Pero kung gapataklad ka bala, okay lang na kung gapadulog kalin sa langilan ganiya kaway ka nag-accelerator na Bombo Carl. Yes. Preno ka na lang na. Pero kung gapataklad gadya bumulit, hindi ginaya ka kuanan ni magadugay ng subong gani Nganing mga do mapilok ning lawas. Bisan pa magpadulho gani Bombo Arlene kung mayara sang karga do siguro do kabudlay ka. Yes, ayawan na. So, amo lang niya lang taon tala ni Bombo Arlene kung may mga takers nga magkuha sina diri nga mga rota ay di sa subong wala pagidya sang may nagkuha nga rota. Ang alangilan ti sagwa na giman sila ya sang syudad. Basta pwede na maalaw ang subong na lang balang mga jeep padara. Kaya tibalan mo, tagdamo ang mga dala nila, Bombo Carl mo. Kaysa mga produkto, mga agricultural crops pa bala kaming from Alangilan, nga madulhog gadre, dapat ka ng bakod, nga maskin ibagtol mo balang halawasan niya, hindi na yan magupi. Bakod gid sakto gid to Bombo Arlene dapat mabakod gid nga kung pag-aislan magidila sa modernized Bombo Arlene dapat iga-design gid sa mabakod nga pwede masakyan o kung mabutangan sa mga bulante. Kay kalabanan gid nga daan Bombo Arlene nga halin sa babaw, halin sa Alangilan, kag Granada, da bulante gid Bombo Arlene. Paano na may karong may mga lubi sila nga dalabi padulhog. Amo gid sakto gid bugat na gid nga daan mga isda nga malangsa, hindi ka pwede ka dala. Pagluwas siguro may mga styro box ka blada.
Pwede dapat na. dapat gid da Bomborlin, dapat may mga musina kay ti aircon nga daan. At ti syempre kung isda na yan malansa ginaya Bomborlin, okay lang na iya kung pagsakay mo lakat gid sa gilayon na Bomborlin at kung da parking pa madugayan pa at siguro do mo ginang pinaka kung mabaho gid yang imo sini nga isda Bomborlin. Doon ambot ko sa ng pulo Kabay pa madugangan na babukar. So, matira binaton si Attorney Altura. Yes, Bomborlin pamatian naton pahiyagikan kay Attorney Salvador Altura. PTRP isang Bacolod nga na-aprobahan na. Ang number of authorized units sinada sa base LPTRP sa tanan nga mga ruta is 1,099. Okay. 1,099. So, Bunhambalon, at the end of 1 year from the time this LPTRP was implemented, starting last March, by March or by first day of April next year, 1,099 na supposedly ang ma-deliver kag madalang tandra. Okay. Ay, may 100% sang Pero bangod kay when we awarded these routes to the co-ops, kasi isa sa ilan nag-execute sang undertaking to the effect nga in the first 6 months they will deliver 25% of their awarded units. In the next 9 months they will deliver the another 25% of the awarded units, and by the end of the year or 12 months they will deliver the 100%. Okay. So ibutang naton nga sang March kami nag-award. So 6 months is subong na no? Oo. November. Supposedly 140 na is 261 units of the 1,099. Pero ibuhin kadra sa 1,099 ang 53 units nga wala pa ma-award. Yes. Nga bangod kay ning 53 units ga pertencer ni sa 5 karutada sa Bacolod nga wala ting takers. Yes. Wala ting interesado bla. So you deduct this 53 1,099, so mga 1,046 na lang siya. Yes. So ang 1,046 i-divide mo na sa 4 amo ng 25%. Okay. So ang actual nga biyahe na subong nga modernized is 164. Okay. Okay. With more coming within the next within the month of November, and by the end of December, based sa commitments ang aton mga co-ops nga, there will be another 274 coming up. So by the end of December, may 164 plus 274. By the end of December, gina-expectan natin ng 438 modernized units ang madalaganda sandig sa undertakings na gin-execute sang aton mga co-ops. Pero suno man sa ila representation di sa amon nga they could deliver actually more. Yes. More than the 50% nga required sa ila undertakings. May mga ginahulat na lang nila ang loan approval sang bangko kay wala man na sila control. So once ma-approve na ina kaglantawon nilang sitwasyon ba, they will deliver. Yes. So pero sini nga November attorney sure na gid nga may maabot diri nga unit. In fact, may mga schedule na nga mga launching dry. Well, hindi ko lang masigurado kung saan no? Pero may ginabutang dry nga by the end of December, ang computation naman kay 9 months, there will be 274 more. So may himo na siya nga 438, which is more or less 1/4 of the 1,046 pero malabot na siya galing ang conservative na ng aton mga co-ops hatag sang figure sa aton bangod kay siyempre wala man sila control sa kung saan aprubahan ang ila loans sa mga lending institutions. Although right din sila mag-loans once ara na. Okay. Ay stress ko lang yung Carla no. Ebalaan mo if we talk about modernized units nga gadalagan, basi ang tingkaron naton, basi amo lang na sila ang madalagan ra.
No? Yes. Iklarohon na to na luwas kini sa mga traditional unit, modernized units, may ara dalagan nga traditional units pero legal ang ila pagpadlagan kay na-consolidate na sila kag ilan isang mga co-ops nga what this. Okay. So nga subong nga 472 nga lawfully allowed to ply the roads. Yes. So idugang kay ini ang modernized jeepney nga gabiyahe. Nga idugang kay bala mo kami di sa office supposedly sina ang gina-expecta nila nga kung mag-deliver ka isa ka modernized unit, i-drop mo man ang equivalent number na traditional. Oo, pero why namon gin practice na bangod kay nakita nato nga kung obrahon nato na ginabuhin na nato ng madalagan nga mga salakyan nga legal sa dalan. Yes, so ginapasigil lang namon ang traditional upod sa modernized na iya man sang co-op. Attorney, kung magtungtong na March o kung first week sang April, ara na di ang 1,099 di attorney, no? Madugangan sa gid iniya haton sini nga mga modernized jeep. Ilang taon na to ng sitwasyon na kadla kay at the end of the day, it will be the LGU who will tell us nga ako lang gyapon. Yes. So, by that time, sobra naman ang kabulan nga gina-implementar ng LPTRP sa Bacolod. Maybe the city will re-evaluate their LPTRP and propose daw mga enhancement or mga modification or changes sa ilan number of units depende sa nag-arise na situation. So butang balon kung based sa old LPTRP 1,099 ni ang awarded units, pag makita sang Bacolod City nga okay sa kaya nga na-deliver ni tanan ng 1,099 may kakulangan gihapon na kinahanglanon, they can make a proposal sa DOTR pag isamon office nga idugangan ang mga units ngayon sa kung sa depende sa ruta gatinanglan sang additional units sakay pre LPTRP nga implementation na wala na ang consolidation kag tanandla ang mga franchise nga mga jeepney sa Bacolod 2,445 ni tanan. Oo. So ginabasihan ta sini numbers lang wala ta kabalo kung bala numbers na per our record by franchise. Yes. Pero wala kabalo kung actually gadalagan ni sila sa dalanon kay base iban nagaluko naman ang iban sini hindi na roadworthy. So amo na no, so we cannot say we are just relying on this 2,455 nga number. Okay. So kung magambal ka nga kinanglanon na mga 3,000 na maglagan wala ka na singkuhaan nga taga Bacolod na look. Bigyan ko na sila mangita from outside. Outside of Bacolod City. Based man may studies man na sila nga ginbasihan nga ang they came out with that number. 5 ka ruta nga daw kaduha na namon naging open for selection pero wala gid interesado makuha. So of these 5 routes may apat nga napulo ang units ang authorized. Tapos may arada nga isa nga 13 authorized units. So ano lang naton nga tani may tumar interest no. Kay part man na sang namon sa mga operators man dabla nga may mga nga co-op man sila pero wala ma-consolidate ang ila units. Yes, oo. So hindi nga wala na sila ma-awardan sa mga rationalized roads ginatawag naton nga arada sa LPTRP. Pero sa guidelines ng LTFRB, qualified na sila nga mag-apply for selection sa mga new routes. Ang mga new routes nga amon ning 5 nga wala sing takers. Okay, oo. So suggest ko na namon nga ila option kung gusto nila to continuously engage legally in the public transport business, da sila mga sulod sa 5 ni karuta. Okay. Siguro kasi sige pa man analisan nila kung bala viable na kung hindi. So kabay pattern niya. So until now wala sing mag-start sa internet. Okay. Ma'am Barlene, kung mabutanga sa maning mga ruta, I'm sure hindi man na
mamirdihan ang operator dira kay damo man dira mga pasahero bumukal Yes, sakto gid na Bombarlin ang mga rota nga wala pa sang takers. Makita man naton nga madamo gid sa mga pasahero kay ti barangay ang ginahalinan Bombarlin kagang sa may area sa Bradco Port. Madamo sa mga nagatabok nga gikan sa area sa Iloilo Bombarlin. Ang paglaom ganito? Paglaom Libertad to no? Or Central Bombarlin. Market? Sa Central Market Bombarlin lang gid. Ang paglaom bala? Yes, Paglaom dira naguro sa Mansilingan. Doña Juliana, Bombarlin to Central Market Loop, no? Amo ini siya ang okay, are. May paglaom. Paglaom. Yes, paglaom to Libertad. Akon paglaom Libertad Loop, Bombarlin. So, 10 units ang kinahanglanon. Pila? 5? 10. 10. Okay. Kahit subong Mansilingan na dira mo? Yes. Oo. Sa Mansilingan. Sakto gid. Oo, Mansilingan na dira Bombarlin. Kung lang taon man naton, malayo-layo na magituod Bombarlin, no? Ini ang malapit na ini siya sa area sa Murcia, Bombarlin. So Mansilingan ang nagakuha diri nga rota. Sige. Bobo Carl, kwanta na sa reaksyon pila ka mga tricycle drivers sa dira sa may Bradco next week. Pwede na ba nabing reaksyon nila kaya mo na ginaplano sa mga sang LTFRB ang sang ruta nga Bradco. Wala pa na natumod, no? Bradco to ganito? North Terminal? Yes, sa North Bus Terminal Bombarlin siguro sa may series ini Bombarlin. Okay. So wala pa man gid na tumod yun. Pero amo ni ang plano no nga magabutang sa rota Bradco Port to North Bus sa Terminal Bombarlin. Okay. Bobo Carl, thank you gid. Bombarlin na may nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensor. So, meron sila sa undertaking ang after 9 months, dapat makompleto ang 50% sining number of required units nga dapat mo na ayara dara nagabiyahe sa mo nga ruta. 21 minutos sa nakaligad sa Tangalasan Nueva Saga. I-check na ito na report ni Bombo Gracelyn Labaton kay samtang ara kahapon dira sa may Proclode Luho, Barangay Mandalagan ang mga barangay official sa the same time nurse sa Bacolod na nurse ang Bacolod City Health Office. Meron sila sa nabaton nga report nga may pilaman kuno ka mga pumuloyo. Sa Purok Abkasa nga nagabatyag man sa nga diarrhea, amo tingin padulungan nila pagkatapos nga nakapanghulog sa nga chlorine sa pila ka mga bubon dira sa may Purok Luhod-Luhod Barangay Mandalagan. Para makuha na sa nga sampol ako na bala mayara man sa mga bubon nga mayara sang bacteria nga mo ni nagadala sa nga cholera. So subject pa to for laboratory test. Tayo subong ginahulat pa ang result sa ning laboratory test sa mga water sample na ginakuha sa mga bubon dira sa Maya Purok Abkasa dira sa Barangay Mandalagan. Bombo Gracelyn Labaton sa report. Come in. Bombo Grace. Yes. Sige, go ahead. Bombarlin, ang sa status subong no sa Barangay Mandalagan, spesyalmente sa may luhod-luhod, danay kita na Purok Luhod-Luhod. Okay. Bali ma-resume or ma-open ang mga bubon nga ginpang seryohan o kung ginpang tabunan mga last 10 dapat last 9. No, kaso naghatag sila sang additional 30 minutes para sigurado gid bala, no. So ang panumdum sa gihapon naman nga hindi danay maggamit panigo kagapag panglimpyo sa mga hulugasan, no? So okay gid sa panglaba kag sa pagpamunyaga samtang sa Barangay Mandalagan sa may Abkasa. Yes, sa Purok Abkasa or sa Ipilipil Abkasa, Bombarlin, may ara tuod sang mga na LBM. But di kagapon kadtuan na sang aton sining barangay health office, no, especially ang barangay nurse bala nila si Ma'am Maria Vida Anteposto. Kagasubong na confirm nila nga may LBM ged, pero ang ining area kung sa diin may ara sang bubon, no,
ginpa-check pa nila, no? Wala pa kaabot sa ang result, no? Magagikan sa mayor's office, kay sa mayor's office na siya Bombo Arlene ginapasa or dira magagawa ang resulta, no, sang pag-test sa mga tubig sa Bubon, no? Nga may gina-suspensyohan bala, may ara sang cholera. So subong half day ang Barangay Manalagan according kay Barangay Kagawad Paul Anyeve Berlin. So kay subong daan ginalaungman man nga magwa ang resulta kay usually mga magpasa kabala subong adlaw pagka buwas ara naman ako mo. So open sala subong kag puli man karon kay ti hindi man mapabayaan kay every Saturday naga half day gina sila. So kay para nga kung may ara man gid sang kaso mahimuan dayon bala sang solusyon o kung makatake action sila, no, kay ti kabudlay magpareho sa Barangay Elhis nga may outbreak dito sang cholera. Okay. Kaya dari abi why giman niya sang taklobang bubon mo, no? Mayo na ganing giban nga mga bubon na gali dara sa may lodlohod kay at least do may isa pa katamburo nga nagalabaw balaya sa duta Bombo Grace. Iba niya halos do tupong na lang na siya mo. So kung do nagadanaw-danaw sa babaw kung isa po nagaulan na binadara o kung nagapanglaba nagabalik na to siya sa bubon. Oo. Ang tubig hindi ka makahambal balang amo gina siya ka tinlo kung Berlin, no, kay ti balik-balik na kakalabanan dito sa mga bubon wala pa mga semento or wala bala sang natawag nga panangga dangan ino balik ang tubig, no. So pero tanan man di ba may tamborong? Yes. Tanan man nga bubon di ba may tamborong ining bilog ba lang ang semento? Oo. Pero wala lang galing taklob kay subay na timba nila mo, no, kay wala sang jetmatic pump. Yes, so dapat ani amo na, no. Oo, kutob sa may bubon amo na dapat Bombo Arlene kay ang iban may ara na iya mo, no. Diri sa Bacolod tani tingwaan bala nga mag-upgrade man ining mga bubon kay ti dira man gakuha sa mga kinanglanon, no, mga tubig ang atong mga kotoran pero hindi man lang or hindi wala na inom. So kagapon wala kuno nila naubos Bombo Arlene pamutang ang chlorine sa 17 gid bala. So gin-prioritize ining 11 but kahulat update si Kagawad Anyeve sa barangay nurse kay kagapon may ginpatigayon sila nga misa para man kay Cap Baby pa rin mo. So medyo na shorten ang ila sini nga time patayon nila subong siguro. Okay. So may ba na at least na test lang dito sa may abkasa para panigurado bala kay kuan na kay isang lang ginadala-dala tanang ang LBM na Bombo Grace. Galing kay hindi lang siya ng normal nga diarrhea bala nga kung kay sabi ka salamat kita nga gina LBM kita ka dumadi ka detox ta bala. Yes. Pero niyo kabudlay na kung may bacteria nga nagadala sa cholera kay delikado gid. Sakto gid na Merlin do. May ara gid sang mga na LBM nga subong okay naman ko, no, kay ti nag-inuman sang bulong bati hindi na iya magpakampante, no, ang mga taga Barangay Mandalagan ginila i-verify ginila amo ni nga kaso kay ti hudline na, no, magbalatsyag ang iban nga mga katawhan. So sa pila ka mga purok kadira sa Barangay Mandalagan Bombo Arlene okay man ko, no, ang in-check nila ang purok active, no. So, may mga bati-bati pero negative man ko, no? Okay. Yeah, so Merlin pamatiyan ta si Kagawad Paul Anyeve. Ukla kami to kagapo na gano, nagdagdag kay sila ko pamanan ng 30 minutos alas 10 karon pwede na sa mabriyan. Oo, naubos na kita na. Ang wala pa update si Ma'am Bida kung nasa lang din natapos nila 11 to kabilog ang prioritize mo kayang iban mga gagmay man lang pero ang amon lang gid nga advice sila hindi lang gid pag-usaron paligo kag panghugas. Pwede lang gid flash ang basin kag sang pamun kag panglaba hindi pwede paligo kay makasip sila tubig kung magpaligo mo. Gani. Pero kung sini nga na-prioritize niyo kagapon ubos kini ya. Ning wala pag-update si Ma'am Bida sa akon kagapon abi mo ay alas 4 may misa sa may
Sa may ambot lang ko nag-attend sa misa. Sa may kapitan pa rin nyo, sa may Mountain View. Okay. May mas. Oo. Half day kami subong sa barangay. Kinpa-open ko tong barangay. Tinapat paano lang ko to, makadto ko to karon kay para kunin kaso nga may updates nga kaya ang naghahatag na bala sa result ng kolera na mayara nga positive. Syudad gina sa mayor's office na halin. Ulihin ang barangay. Oo, sa Abgasa, tabi Kagawad. Anong update dito? Ang Abgasa to LBM lang to kuno. Gapo nang nila may LBM to kuno daw 8 na to something. Hindi ko kuan kay si Ma'am Bida wala pa man to nagadto kay gintapos yan ay namon wait kami sang result sang test sang city kay test naman tong Abgasa. So wala man update kay iban to na daw nagkalaumpawa naman to wala man to kay hospital kay naman to nila kay life sa replacement lang tubig lang na mineral water. Usually pila ni kadlaw maabot ang result halin sa LGU. Ning kaysang atong sa nagliga at pagkabuas nagabot man dayon mo. Pero ining 8 ni or more or less 8 na test na gid sila. Ang ilang nga bomba ng source nila mong gintest. Ang source ng tubig among gintest. Pero ang dito LBM pa lang to wala man to positive sang kolera kay wala man update sang halin sa kay doktora pa rin nyo. Panla ning suli. Kaya nagatawag man na si doktora sa akong kung may update. Other than Abgasa, wala naman kamo may nabalitaan nga may kaso sang LBM or laing nga sa China. Wala man, wala tayo lupot sa inyo nga mga bata. Wala na tayo sa ila sa active yan. Nagadto kami ito kagapon kay Mara na sila kay kong karap yung nga tubigan. Purok active ng dalaga, nagadto ko ito kagapon. Siko pang mga bomba. Proactive. Purok active. Purok active. Progreso o mandalaga na. Tubangan, blas ang baliw peso na. Ito bla. Mayon ang tay-tay. So, wala na. Okay na. Wala to ya cases. Amo lang gining Abgasa. Pero i-monitor lang namo. Naman ang gusto ko i-update ang barangay. Anytime kung may ara to sila update makaingagaw patasubong sa City Health. Okay, Momo Grace. Yes, so, Marlene. mo na. Hulato nato na kay Basi Bande, ara naman na siya mo. Posible gid, no? Putunta niya. Kung mag-negative, pasalamat kita, Ma'am Berlin. Pero dapat ni siguro pirmi man ni butangan chlorine, no? Kasi syempre ang ang chlorine ni siya man masettle lang ni siya. Kay galing kay gin liquid naman siya mo. Ning gin buhos ng mainit nga tubig. Yes, mainit na siya nga tubig. Dissolve pagi sa mainit nga tubig. Okay. So dapat siguro masabi na butangan na chlorine, Bombo Grace. Kasi syempre atong ginbutangan na gamito na Manila mo. Hindi ba na siya permanente nga magatener baladera? Yes. At least siguro palibot napatay na. Yung mga 24 hours kung magbutang chlorine, 24 hours hindi magamit. At least makambal ka nga safe. Sige, kada barangay agad sa mga dapat meron sa mga nagakaigo dari mga tikang and monitoring gida sa quality sa nga tubig kung daw nagaduda sa bisan gid bakal pa ni sa water refilling station kay dulay ng sabor mayo gid pabukalan na lang Momo Grace. Yes, para 100% sure gid no kay tubig nga daan Merlin lain makaapekto sa lawas ng tao. Oda ko taman kag sa hindi nami gid maginom cold mo no. Yes. Kung makatambok siya. Kung gipabukalan nabi do may blado dali ka pala mabusog ano man kagi ka na. Oo. Tapos namin gid cold, especially kung mainit ang panahon. Subong ka na. Pero ka namin panahon na subong sa NGC, no? Kaya namin gid mo Merlin, masanag, wala sang galom diri, no? Kagtawhay ang flow sang traffic. Wala pa ni may nagalagaw na kay adlaw pa mo. Oo, tikaron kay Sabado, adlaw, buwas Domingo, madugok naman di ang mga utod sa gabi. Yes. Lapad gadaan nami ang ambience, no? So amo na siya. Sige, Momo Grace, thank you gid. Yes, Ma'am Berlin. Yan si Momo Grace din na ba ito nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo.
Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Gracelyn Nalabaton na sulatan natin nila ito ng resulta sa test or laboratory test sa water sample na ginakuha sa mga bubuan na dira sa Procabca sa Barangay Mandalagan. Pero kahapon, nabutangan na rin kalabanan ng mga bubuan na nabutangan na chlorine, kalabanan ng mga bubuan na dira sa may puro kaluhod-luhod. Kaya tidya sa siya, tenga bagusan nga barang mga bubuan na dira, ang nabutangan is 11. 34 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Ato nga diskubrehon, ato nga lilion ang dugang pang mga kagamitan nga pagagamiton sa 2022 FIFA World Cup ang patigayonon sa Qatar. Anong bola? Ano ni siya nga sa isang bola ang pagagamiton kay mantin na feature na naton ang mascot nga pagagamiton sa FIFA World Cup 2022 aboning layib subong ang official match ball. Ano ini siya, ano mga features sa sini kag paano ini siya napilian. Yari ang katon nga FIFA World Cup trivia with Bombo Fons Espino. Ato na tigayon nga madulong sa inyo ang isa sa tatlo ka mga simbolo sa nagailapit na nga 2022 FIFA World Cup sa pungsod Qatar. Ang cute nga mascot nga ringalan sa kay Layib. Subong naman nga daw ato nag-feature official basketball sa 2022 FIFA World Cup uko na ang pagagamiton nga bola sa inampang sa maabot nga Nobyembre 20 to Disyembre 18 tuig 2022 sa pungsod Qatar. Nabuloan nga sa tag sa katuig sa paghiwat sang FIFA World Cup kasanggit suguran ini sadtong tuig 1930 tubtob na sa karon nga tuig may yara na gid sang gina-manufacture nga pinasahi nga bola agud amo ang gamiton sa entire game sa World Cup. Kag sa sari nga tuig ang FIFA World Cup official match ball ang ginhingadlan Al Rela nga bola nga ginpakita ini for the first time sa publiko sa nakaligad nga Marso 30 sini nga tuig. Ang inspirasyon sang design kay itsura sang sini nga bola agid base sa kultura, arkitektura, iconic boats kag flag sang host Arab country nga Qatar. Sa Arabic ang tinaga nga Al Rela ang may buot silingon nga The Journey. Al Rela Ball was designed with sustainability as a priority. Rason kon nga amo ini ang pinakaunang official match ball nga ginhimo nga may water-based glows kag inks. Bangod kang ang hinampang sa karon sa FIFA World Cup, nagaamat-amat na, nagadasig, nagapagsik kag naga-spin up sa paglipas sa panahon ang manufacturer nga Adidas. Sang sini nga bola ang nag-enhance man sa ginaginhimo nga World Cup ball sa sila ang nag-usara sang pinasahi nga water-based nga glue kag ink. Sa madumduman nga ang pinakauna nga bola sa World Cup sa tuig 1930, may duha ka klase, ang Tianto kag T-model. Ginsundan sang Federali 102 ball sang tuig 1934, si Allen Ball sang 1938, Duplo T sang tuig 1950, Swiss World Champion sa 1954, ang Doga Yellow nga top star sa 1958, Crack Ball sang 1962, Challenge 4-star sang 1966, Telstar sa 1970, Telstar Dorlast sa 1974, ang bola nga si Tango sa 1978, Tango Espa sa 1982, Azteca sa 1986, Etrusco Unico sa tuig 1990, si Kestra sa 1994, Tricolor sa 1998, Icon sa 1999, Women World Cup, Fever Nova sa 2002, Team Gist kag Team Gist Berlin sa 2006, Habulani sa 2010, Speed Cell sang 2011 Women, Brazuca kag Brazica Final Rio sang 2014, tatlo ka klase sang bulang gingamit sa tuig 2015 Women, ang Connex 15 Final kag ang bola nga ginhingadlan Vancouver. Sang 2018 World Cup mayra sang duha ka mga bola, ang Telstar 18 kag Telstar Metsta Connex 19 kag Tricolor 19 sang 2019 Women, kag ang sa karon nga bola nga si Al Rela. Sana siling na nga ang sa karon nga tuig nga official match ball Al Rela sa pagtawag sa Arabic ay may buot silingon The Journey o kon The Excursion sa Ingles nga pulong. Ang yara sa karon nakahanda o kon ready na agud usaron kag idribulon sa mga teams nga magapa indis-indis. Kag mga kaboboy inyo nabatan nato sa nga 2022 FIFA World Cup Trivia. Ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Padamang salamat kay Bombo Fon sa Espino.
Dugang sa mga trivia niya naman na batian nagkaroon na sa bombohanay sa Udon. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 43 sa diya sa Banwa na Bilin, ada sa adlaw sang Pasko. 43 days to go before Christmas. Kolabo sa langotan nga tiyampo dari sa baga pangalagad sa Paratontoran Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udon. Delegate lamang sa matutod nga numero 1. Hope na kita sa Lunes sa Moman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas.
Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon sa pagsugod sa katong bag-ong nga sugiranon di sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Bisan ng panahon, nagaog yun sang kaakig kakasubo nga kinabatyag ko. Kagari ako diri sa lulubngan sa nga akong ginapakamahal. Si Lorena. Kaginabulong ko ang akong kahidlaw sa iya. Pagi sa pag-ako sa pansyo niya. Lorena, nga ginbayaan mo ako. Kinahiko kang mako kay ikaw. Kagkaroon nga wala ka na. Ano pang pulos para nga magpabilin pa ako diri nga buhi sa kalibutan. Nagpangako ka sa akon, hindi mo ako pagbayaan. Apang nga hinali mo na ako gintalikdan. Nga Lorena. Ang patalom ngayon sa akong bulsa. Kuwaon ko. Kagini. Paagi sa patalom ngayon Magahupod na kita, Lorena. Kag hindi na kita magbulagay pa. Hindi na kita mapabulag sa mga tao nga mga mapintas. Kag mga dalok sa aton kalipay. Apang pag-abot sa gusto nga panahon, liwat ako nga magabangon sa kululubngan. Kag paagi sa akong kinaalam, liwat man nga mabuhi. Kag magaupod kita. Magaupod kita tubtub sa katubtuban. Kag makalalagas ang tanan nga kabuhi sa mga mortal sa kalibutan nga ini. Apang kita, hindi. Kag sa aton pagbalik, magabayad ang tanan nga nagbalabag sa aton paghigugmaanay. Magabayad sila. Ganiari, ipataas ko ng punyal ngayon nga mong matapos ang akong kabuhi. Bah, katalom sang kilat nga ito. Kaya ang kasanag sini, nag-igogil sa akong punyal. Karon, itibsok ko na inis sa akong dughan. Hey!
Excited na ako nga makalambot sa balay ni Lola. Ako man. Gusto ko naman nga makabati sang iya mga istorya eh. Halin sa mga gagmay pa kita. Ginaistorya niya sa aton ina. Kag sulit-sulit na lang gani eh. Apang makalilinga man gihapon. Gagasta subong nga dalag ko na kita. Excited gihapon kita nga mamati. And I hope nga subong nga tigkalalag, may bago na siya nga isugid sa aton. Ba? Oy. Ba? May nag-text gili sa ako, no? Ay, madali lang gida. Kailan tawon ko ini. Ote, sino? Ay, si Kas Adidit. Nagahulat na sila kuno sa aton. Handa na nga aton mga dalalon sa patyo. Sige. Balusi siya nga ara na kita after 15 minutes. Wala na bala kita sa nalintad nga minatay naton para sindihan sang kandila kag halaran sa mga bulak? Do wala naman la? Ako na bo, mapauli na kita Kaysa luhan nato naging paluto ko nga Balensyana kag kalamay hati. Diri na lang kita mang lakton nga bahin sang patyo ho para nga madali kita nga makagwa sa mayor nga puwertahan. Ate sige la Total, hindi man kita magtalang. Kay kadamo man sang tao diri la. Kabisado na yan ni Lola ang pagwa pasulod diri sa patyo. Bisan pa gani ang mga lakturan eh. Siyempre, halin sang bata pa ako ang pakadto pakariko diri, no? Kag ang bahin lang nga ini ang wala ko gid matilawan nga agyan la. Halin sang mga bata pa kita. Ba? La? Hindi pala nga mo ining daan nga patyo? Oo. Anong tabo? Nga dawla na inagnakadtuan. Ang mga krus sa mga pansyo, no? Nagahilay na. Ang iban gani, daw nagkalabali na ho. Kagatagas na sa mga hilamon sa sulod. Kagamuman sa palibot. Nga wala sa may nagaduaw doon sa mga linubong nila, haw? Kay balo ka mo, mga apo. May istorya sa likod sina. Ha? Pag-abot naton karon sa balay, istoryahan ko kamo samta nagakaon kita. Sugiran ko kamo sang bahin sa paghigugmaanay sang duwa ka tinuga nga wala nahatagan sang katumanan. Sinong ngalan nila la? Si Lorena kag Alfonso. Anong sinimula? Naghikog si Lorena? Oo. Kag wala man nagdugay, nag-apa si Alfonso sa iya. Tungod ginutas man sining kabuhi, didto mismo sa pansyon ni Lorena. Ay hala? Ha? Oo. Nasapwa na lang wala na sang kabuhi ang lawas ni Alfonso nga nagahapaon sa pansyon ni Lorena. Kag masamay ang kapait sa iya nawong. Naghikog si Alfonso gamit ang patalong. Ginbuno niya ini sa iya dughan. My God! Ay, Ote, anong dason niya natabo la? Tungod mapinatihon sa mga disparatis ang mga pumuluyo diri sadto. Kag ginapatihan nila nga nagahatag sang bag-o nga kadimalasan sa mga tawo
ang nagasunod nga paghikog. Ginpakot-kot nila ang lulubngan ni Lorena. Kaginimuan sang bag-o nga lulubngan. Nga naghikog si Lorena la? Likom sila nga dua ni Alfonso. Nahibalaan ni Abonjo nga magulang ni Lorena ang plano nila nga mag-ilop. Eh, nga alaw, hindi ba gusto ang pamilya ni Lorena kay Alfonso? Supak sila sa relasyon sang duha. Nga aman la? Tungod, nabalitaan nila nga nagatuon kuno sang Mahika Negra. Ang iloy ni Alfonso nga napatay na. Kun amula, wala madayon ang ila pagpalagyo? Wala. Anong natabo pagkatapos la? Ginpapati ni Abonjo ang kabutigan si Lorena. Kung si Alfonso ang ginahulat mo dire, hindi na siya mag-abot, Lorena. Nung? Nakita ko ikaw nga nagagwa sa balay. Kag may dala ka nga bag. Gani nagsulod sa kaisipan ko nga sundon ka. Kag amoy na matudang ginbuhat ko. Likom si mo'y hibalo, ginsunod ko ikaw. Kag nakita ko nga nagalaba-laba ng liog mo sang hulat saya. Gani nagpalapit na ako sa imo. Magpauli ka na lang. Hindi na mag-abot si Alfonso. Hindi niya inamabuhat sa ako noong nagpangako siya. Nabuhat na niya, Lorena. Gani hindi ka na magpakabuang pagrat. Siguro, nakamarasmas na siya. Nga hindi niya kaya nga ipakigbato ang inyo paghigugma. Gani gin pa kamaayo na lang niya nga magpalayo. Hindi. Alfonso, nangagitalikdan mong imo pangako. Nga nagpakatalaw ka. Nga, Alfonso. Ano ba lang nagabo nga to? Daw dito naghalin sa kwarto ni Lorena? Mangusisa ako. Lorena! Lorena! Ano ba lang nagabo nga to? Lorena! Wala gid siya nagkasabat. Wala pagadaan dili sila ni nanay kay ni tatay. Ang maayo pa. Gubon ko na lang ang pertahan. Bulyahon ko ini. Parehos ini. Hay! Ara na. Nawasak ng pertahan. Be! Lorena! Hindi! Ara siya sa salog. Kag nagabura ang yababa. Lorena! Lorena! Himulsuhan ko siya. Oh, Diyos ko! Wala na ako sa may nabatsyagan nga nagapitik sa pulso niya. Patay ng manghod ko! Patay na si Lorena! Kuno mo, sa dinagila nga lulubngan, Lula? Dito gani sa Baryo Dolom. Ano kayo wala ka nag-upod sa amon kay ina mo? Amon ang nga wala mo makita. Natulugan ko abi mo. Pero la, hindi ba nga sila man nga duha ang naghikog? Di nga kadamo man sa mga pansyon dito haw. Madamo pa sa naghilikog pagkatapos nila. Gani didto man sila ginlubong. Pero nga wala sang may nagabisita sa ilalahaw. Tungod ang mga tao nga nagabisita sa ila didto, ginadapuan sang balatian nga hindi mapaathag. Do ginakaon kuno sang ulod ang unod. Kag tama kahapdi isang pilas nga naganinig sa lawas. Kani ginpakamaayo na lang sa mga nagamalasakit nga maghikog na lang.
para nga hindi na sila mabudlayan pa. Kay wala sang manugbulong nga nakapaayos sa ila. Ay hala, makaluluoy man Kag tungod ginapatihan sang tanan nga si Abunjo, among may kaymuan sang tanan. Didto na lang sila ginlubong sa mga partidos nila sa amo nga sementeryo. Magabiyan sa dagari nyo sa pagkumati ang magabatang umagsukong sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Monbo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradyo Monbo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi.
lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod.
Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimol sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ng ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga Radio Bongo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi
Diri sa atong palatuntunan, Once There Was a Love sa kasaysayan. Kaupod sang isa kahandom. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will. Madugay ko na nga wala ma-eksperyensyahan. Ang maagbayan, ang mauyatan sa kamot. Nagahuti ka na sa mga matamis na tinaga sa paghigugma. Ay, hinali ko naman nga nadumduman si Ken. Masamiin nga nagakatabo kung nag-aisahanon ako kasubong sini. Paano na ayan siya? May iba na ayhan nga nagapadang-iyas ang kasing-kasing niya. Do hindi ko gud siguro mabaton. Kung isa ka adlaw sina, mabalitaan ko na lang nga nakasalapo na siya sang iban nga higugmaon. Samtang nagadugo pa ang kasing-kasing ko. Morning, Tita Weng. Good morning, Daddy. Baby? Kiss anay, Tita, be? Boko na minombi. Kaya sa baby boy namon, ah. Tita Weng? Nag-promise ka pala sa akon. Ha? Nag-promise? Ano na? Nga malagaw kita eh. Ha? Bo, ikaw ha? Hindi ka gadya malipat nga tabatsoy ka, no? Isiling mo makaon da sang damo nga ice cream. Dason, baklan mo ko damo nga ang panganan. Ay, hoo, gali, no? At sige na, malagaw kita, ah. Ara. Ano ka? Silingon ko na si Mami. Ay nga bata, ini hoo. Ako pa yang nalipat. Nakapangako matuod ako sa iya. Bahala na. Basi kon magsunggod pa ini karong kung hindi ko pagtumano ng pangako ko sa iya. Diyos ko, Weng. Nadiri kita yung nagkadto sa mall nga iniman. Kamahal sa mga balaklon diri. Wala lang bala. Dali na Dito kita makadto ho. Pakauno nanay naton si Daddy. Mami, dito ang gusto ko. Uy, Weng. Nagatudlo siya dito sa second floor. Ako nang bahala Daddy, baby. Makaon anay kita ha. Kagdason, amo nang pagsaka naton dito. Okay? Promise Promise Bebe, apir anay kay tita be. Apir. Inaiya. O dali na. Kay ma-order anay kita sang paborito mo nga Chicken Joy.
Mami, ato nga kung tuyo. Anak, Gwen. Ote, kita mo na, Weng? Sala mo gini. Nagsiling na gid ako nga hindi naton siya pagdalon diri. Te, nagpamilit ka gid. Jerlyn, nag-enjoy ang bata mo, ho? Hamak mo, ha? Pila ka tuig na siya. Pero amo pa lang siya yung makatapak sa mall nga ini. Ay, makaluluoy man gani siya eh. Mas nga magwa siya nga makaluluoy karon kung wala ako sang ibakal sa itudlo niya nga panganan. Dali na. Mapauli na kita, Tadi. Tadi? Oh, hala! Wala na siya! Oh, Diyos ko! Weng, di na ba si Tadi man? Jerlyn! Ato siya gali ho! Din! Sa sulod sang palaligyaan sang mga toys! Ay, karika! Kagduan natin siya! Mami, amo na nga ako no. Oh, Diyos ko. Ang dako nga helikopter na ginatudlo niya mo. Mami, bay mo ni sa akon, Mami, ha? Bay mo ni, ha? Anak, kamahal sina. Baby Tadi? Ari lang ho. Ang car? Hindi ko na ya. May ara na ko na. Ari lang nga ako, no? Masaka ako, di bala? Ay, Diyos ko. Hala, may isa ka bulan nga arkilas ang apartment ang bilis sini. Mami, siling ko mo ning gusto ko, bro. Amo niya, Mami. Kami na lang ginatulog diri sa mga tao sa sugod mo. Ay, nabalipong ko. Tadi, anak. Dali na. Mapauli na kita. Hindi, kuya. Mabay, kuya, Toya. Alam mo ning gusto, kuya. Amo ning gusto ko, Mami. Amo ni. Tadi, anak. Ini ba ang gusto mo, Tadi? Uy, Dayton. Ano? Gusto mo ini? Oo, amo ning gusto ko. Di pa kita gusto mo, ha? Karika? Dalton. Tadi, kun... Di pa kita gusto mo, Tadi, baby? Ato pagi daw, na. Ato pagi daw. Okay. Sige. Dali ka. Baby, please. Gusto na. Maluwi ka kay Mami. Sige na. Dali ka. Dito kita. Dali ka. Oo, Tito Dayton. Jerlyn, pabayaan na lang natin Talagsama lang nag-abot ang swerte sa kabuhis ang bata. Oho, wala ka bala makakita? Daw baklo na ni Dalton ang bilog nga toy shop para kay Tadi mo. Weng, ako naman ang problema sini pagkatapos. Manikawid ang gatod mo. Kung wala mo lang ginhagad dari si Tadi, kung akig kaya sa akon, si Tadi sigurado nga nalipay. Tulo ka balang bata mo? Amo ko pa lang siya makita nga mo sinang kalipay niya. Pero sala gani ini. Nasalaan pa yung nga amay sang bata si Dalton. Buot silingon, kay nasalaan siya nga amay, ikaw gadyang mangin mami Yudi, mag-sweetheart sila nga duha. Tapungol, gusto mo? Nga abalay nga akig kagidyaman.
Nga nagainit ka diyang ulo mo. Nga hindi ka nalang magkalipay para kay Tadi. Basta. Sala mo gid niya. Sala mo gid. Oh, sa din pa gid, ha? Wala na, tito. Wala ka na sa minanamian? Wala na. Ka mga laway na. Dasun ka mga gagmay. Hindi ko na ya. Okay, ikaw mahibalo. Sige na, bayaran na lang natin initan na. Miss, paniho ganit sa niyo? Ato na. Ginabakintol na sang sales lady ang mga toys nga ginpanudlo ni Tadi, ho? Abi ko anay, siling mo. Bad boy si Dalton. Kabuot gid lang sa iya. Nag-usik gid siya bala sang tion kag kwarta para lang mapahalipay si Tadi. Kadang painto ka naman sa nakita mo. Ara ka naman imuya. Nagapadayaw lang na. Tugod madamo sang tao sa palibot. Siyempre, nagahakwat sang kaugalingon niya nga bangko. Kag siyempre, gusto lang niya nga maggamay pagid ako sa kaugalingon ko. Tugod hindi ko masarangan nga ihatag kay Tadi ang mga butang nga gusto niya. Gusto niya nga itampa sa nawong ko nga mahuyang ako nga sahi sang iloy. Hi, Jerlyn. Nagapraning ka lang imo ya. Nagahamba lang ko sang matuod, no? O, ara na sila ho. Nagapadulong na diri. Mami, damo ko toys, oh. Nagpasalamat ka naman kay Dalton, baby. Ay, oo, gali, no? Thank you, Dalton. You're welcome, baby. Ba? Intawag niya si Tadi nga baby. Kaganapulas pang ulo sini. Wala siya sang matarong na magtawag nga baby kay Tadi. Ay, anay ka. Dalton? Ano ba lang gusto mo nga itawag sa imo ni Tadi? Do kalain naman nga tawagong kaniya sa ngalan mo lang. Daw wala siya sang respeto sa mas magulang sa iya. Paminsaran ko pa. Pero sa subong, okay lang nga tawagon niya ako nga Dayton. Kayo ni kani pamatian eh. Ay, oo gali. Ha? O nga Nagsugtalay na gali kami ni Tadi nga magkaon na kita antes ka mo magpauli. Ha? Mami, gutom na ko. Pero anak, gutom na ko. Tadali na bala. baby, Juan, madali lang. Jerlyn, palihog. Wala lang sa personalan, ha? Guwa na din bata para ini kay Tadi. Mami, dali na. Gutom na ko. Sige na, dali na ka mo. Dito kita sa food court.
isiling lang kung pilang na gasto mo. Buwas, masugod na ako sa pagtrabaho kay lola mo. Kung makasweldo na ako, bayaran ko ikaw. Pero hulog-hulugan ko lang kada bulan. Madamo ako sa gastuhan eh. O nga, maging bakal bala ko para sa imo. Para kita ding tanan nga pamakal ko, kagula ka sang utang sa akon. Pero, Tapakyan ang pride mo, bisan subong lang. Ginapabudlayan mo lang kaugalingan mo eh. Kag tungod dira, pati ang bata, nagkakapaiktuhan. Kung tindugan mo gid man siguro nga may utang ka sa akon, basi kung wala ka na sa ibakal sang gata sa anak mo. O kung iban pa nga mga kinahanglanon mo para sa balay ninyo. Paminsaron mo na lang, nga regalo inatanan halin sa akon. Tapos, wala na sa sugilanon. Okay na. Kag inatanan, hindi para sa imo, kundi para sa bata. Dayton, idulong mo kami puli. At tadi anak, ma-jeep na lang kita. Masako si Dalton eh. Isa pa, palapit man lang ining mall sa aton. Isa lang kasakay. Idulong ko kamo, Tadi. Ara! Baby, man. Domingo man subong, kagide ako masako. Pero istorbo na kami sa imo. Pero nag-enjoy ka man, tugod naglagaw ka man gani. Well, paano naman ako mag-enjoy dire? Kaya wala man ako sang kaupod. I'm all by myself. Kabakatala ka. Nga wala kang galisang upod. Para nga hindi ka matak-an. Si Lola Asuncion bala, upda. Nakikita sa iya ka doktor. Kag wala man ako sa napinsaran nga mahimo nga opton ko. Kag natabuan man nga ari ka mo dire. So, kita na lang nga apat ang magkaupod. Sa dinggaling asawa mo. Wala ako sa asawa, Wing. Ha? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn nga iyaman gid pasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kaupod sang isa kahandom. Direksyon Marnie Mungkal. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradio Bombo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City. Amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox